Mo'y buhay, lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pasisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal, ang kisap ng wataw at mo'y tagumpay na nagniningil, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim, lupa ng araw ng waraming pagsinta, buhay ay langit sa ating ko, aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this
are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo, maayong adlaw sa inyo tanan nga nagapamati kag nagaupod sa akon adlaw-adlaw sa pagpamalandong sang pulong sang Dios. Aton himayaon kag dayawon ang aton Amay sa langit, sa paghatag naman sining bag-o nga adlaw agud sa gihapon kita makaalagad sa iya paagi sa aton isikatawo, sa aton pagigugma kag pagtuo sa mga grasya nga ginatigana sa karon nga adlaw kag sa tanan nga tinion sa aton kabuhi. Ako amo ang manluluwas sang banwa siling sang Ginoo. Kung magpanawag sila sa akon sa ila kalisdanan, pamatian ko sila kag ako mangin ila Ginoo sa gihapon. Mga muyo kita. O Dios nga amon Amay, imo gintingob ang bug-os mo nga kasuguan sa pagigugma sa imo kag sa amon isig katawo. Itugot nga matuman namon ini nga mga sugo, agud madangat namon ang kabuhi nga dayon. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sa Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas kapitulo 9, versikulo 7 tubtob 9. Si Herodes nga pangulo nakabati sinitanan nga nahanabo. Naligban siya bangod may nagasiling nga nabanhaw si Juan. Ang iban nga nagasiling nagpakita si Elias kag ang iban nga nagasiling nga nabanhaw ang isa sa mga propeta sang una. Nagsiling si Herodes, Ginpapugutan ko si Juan, pero sino balay na nga tao? Nga ako nabatian ini nga mga butang nga hanungod sa iya. kag nagtinguha siya nga makita si Jesus. Sa aton santos nga ebanghelyo, naglibog ang ulo ni Herodes, sa iya madamo nga nabatian na hanungod kay Jesus, kagluyag siya magpakikita sa iya, agud mahatagan sing klaro nga sabat ang iya ginapalibugan. Yara ang iya interes nga makita si Jesus, apang indi sa motibasyon sa pagpamati sang kamatuoran na hanungod sa iya. Sa bagay nga iya ginpapatay si Juan Bautista sa paghambal sini sang kamatuoran. Kasubok lang ini nga ginpatay man niya ang tingog sang iya mismo konsensya, kag padayon nga nagpabilin sa kadulom sang iya kabuhi. Ayhan mahambal naton nga ining natabo ka Herodes, pagkatapos niya ipapatay si Juan, isa ka pamatuod nga siya mayara man sang konsensya. Kag siya gintublag sang iya konsensya. Kahibalugid siya nga sala ang iya ginhimo kay Juan,
kag napilitan na lang siya sa iya anay desisyon, bangod nakapromesa na siya sa bata ni Herodias nga si Salome, nga iya igahatag ang ulo ni Juan. Amo nga gintublag na siya sang iya konsensya, lamang nga nakakabalaka siya sa mga nabatian na hanungod kay Jesus, kag luyag niya nga pamatud-an nga indi siya si Juan. Mga utod kagabyan, ang nabatian naton hanungod kay Herodes, aton man eksperyensya bilang mga tawo. Ginapukaw man kita sa aton konsensya kung may mahimo kita nga indi maayo sa mata sang Dios, sa aton kaugalingon kag sa aton isikatawo. Nagabatsyag kita sang ginatawag nga remorse of conscience kung may sala kita. Kag ini isa ka grasya. Dako nga grasya ini nga ginbutang sang aton Ginoo sa aton human nature, bangod ang aton konsensya ginakabig nga still small voice of God sa aton tagipusoon. Ang aton konsensya amo ang nagahambal sa aton kung ano ang insakto naton nga dapat buhaton sa mga okasyon nga kita dapat magpili sa mga moral choices naton sa aton kabuhi. Amo gani nga ginahambal sa masami kung kita may ginapilian nga mga butang. Sunda ang imo konsensya. Apang hindi kita magpabilin lang sa sini nga statement, ang pagsunod sa konsensya. Bangod, kinahanglan man nga formed ang aton conscience kung kita maghimo sang nagakadapat nga choices sa mga sitwasyon sa aton kabuhi. Amo nga ang pamangkot, paano bala naton ma-form ang aton mga konsensya? Mga utod, ma-form naton ang aton mga konsensya paagi sa pagpangamuyo, pagbasa sang Biblia, pagtuon sa mga pagtulunan sang Simbahang Katolika, kag maayo nga panimuot. Imposible ang pagpili sang nagakaangay nga choices sa aton kabuhi kung wala nagasinanto suno sa kabubuton sang Ginoo kag kaayuhan sa aton kaugalingon kag isigkatawo ang resulta sang aton mga pagpili. Amo nga dapat mangayo gid kita permi sa Ginoo sang grasya nga magpabilin sa iya presensya kagiyahan kita sang iya mga ehemplo kag pagpanudlo nga aton mabasa ilabi na gid sa ebanghelyo agud aton siya sundon sa iya pagbinatasan. Kag nagakaangay man nga hibaluon naton ang matudlo sang aton simbahan nga amuman ang giya naton sa insakto nga desisyon kag ilabi sa tanan gamiton naton ang bugay sang aton kaalam sa pagpili sa malain kag maayo kag kun kaisa sa tunga sang duwa ka maayo nga butang. Mga utod kagabyan, kabay nga buksan nato ng aton mga kaugalingon sa kapawa nga ginapahayag sang aton konsensya. Kag indi kita magpatiga o kon magpabungol-bungol o kon magpabulag-bulag tungod amo ini ang ginapaabot sang Dios sa aton. Ang Dios ang kamatuuran, aton siya nga pamatian. Kung magkarigani ang Dios sa aton paagi sa iya pulong o kon paagi sa mga tao sa palibot o kon ayhan paagi sa aton mga abyan, ukon indi naton kilala, ukon ayhan paagi man sa isa ka sirkumstansya nga nagapabutyag ang aton Ginoo, aton bala ini balibaran o pabayaan lang, ukon aton siya sundon. Si Jesus nagatanay sa aton mga tagipusoon, aton bala ini sabton suno sa tingog sang aton konsensya, ukon mangin kasubong ang aton sabat sa panimuot ni Herodes. Aton pangayoon ang grasya sang Dios sa pagsabat suno sa iya kabubuton nga aton sundon nga may kaisog kag kabakod ang aton konsensya nga may katarungan kag pagtuo sa kamatuoran. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran, kagkabuhi,
magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sang mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin.
Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa Bombo Radyo Philippines Standard Time. 27 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Aga Pilipinas, maayong aga Western Visayas, syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa atoriya nga palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong Webes kita sa karon nga adlaw. Banwa, no, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. No, Webes kita sa karon nga adlaw banwa. Petsa 22 kita sa bulan sang Setyembre tuig 2022. Bombo Harold sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo para sa aton nga Bombo Radio Christmas Countdown. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. It's 94 days to go. 94 days to go na lang iya mga kabinan kag Christmas na. Muna kadasig mga inadlawta, no? 94 días na lang. Before Christmas! Ayos, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So anong mga regapanguna nga mga tupiko, no? Nga aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga agadri sa aton iya nga palatuntunan sa Bombo Reports First Edition. Pila iya ka mga regapanguna nga mga balita ang aton iya nga diskusyonan. Sige, sa mga regapanguna nga mga balita lokal, subong iya nga aga, chikeron nato, no? Presyohanay naman kita sang kalamay. Kay after pilaman ka simana or binula na nga kataas, gidya sang presyo sang kalamay. Subong, nagnubo na bala ini sa aton iya nga merkado. Ay di sa pila ka mga lugar, driya sa aton sa pungsod Pilipinas, may mga pagnubo na sa presyo sang kalamay. Chikeron naton ini karon ha, dugay-dugay, no? Sa upod iya sa Patrol Live sa aton iya nga merkado driya sa may syudad sa Bacolod.
Subong man sa aton nga mga kauturan kag sa aton man iya nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita, no, ti ang sangguniang panlunsod sang syudad sang Bacolod for how many years, no, sa subong nga set naman iya sang City Council, may mga revisions sila nga ginapatigayon sa ila sini iya nga internal rules. Kag subong man sa aton iya nga mga kauturan, dugang pa nga mga balita lokal nga aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga gadriman sa aton nga palatuntunan, hibaloon man aton, no, subong kundi kahapon, speaking sa sangguniang panlunsod na nag-preside sa session si Councilor Thady Saison, siyang acting vice mayor, kay manti si Vice Mayor Alcide Familiaran, siya naman niya ang acting mayor kasunod sang pagbiyahe sang alkalde sang syudad sa Bacolod nga si Mayor Albi Benitez sa Amerika. Kabahin sa delikasyon sang aton iya nga presidente. Sa dugang pa nga mga balita, no, sa mga balita pungsud noon nga aton iya nga tutukan driman sa aton iyang palatuntunan pauti sa plenary bala sa sesyon sang mga katapo iya mga kabiran sang Senado, no, mga senador ti mainit-init to nanungod bala sa sugar mess importation. Ang discussion sa tunga nanday mga argumento to hindi magitamaan kalawig pero nag-recess or nag-untat gidi ang session kay man sa tunga na day Senators Risa Ontiveros kag Senator Francis Tolentino, kag subong man sa aton iya nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita. Ngaton man iya nga tutukan sa subong iya nga aga sa pilaman ka mga regapanguna nga mga balita ang Russia yati parayon man gapon ang ang aggression dito sa Ukraine, although sa ginapatigayon subong General Assembly sa United Nations, pila ka mga world leaders ginakondenar kag ginabatikos ganin ang Russia sa ila sininga speech sa United Nations, ti dapat lang no, kag subong man. Syempre sa mga kauturan naton, duha katulog na lang ato nang pagpatigayon niya sang grand draw sa enhanced swerte sa palengke promo naton. Grand draw na this coming Saturday. That's why duha na linggid iya katulog. Pero pwede pa kamo makahingagaw sa paghulog sang inyo sining mga entries. Kay the more entries you send, the bigger chances of winning. So sa aton nga mga kabombo, no, sining nagahilapit nga grand draw sang enhanced swerte sa palengke 2022. So paspasin nyo dira ha ang paghimo sang inyo sining mga entries kag maghingagaw kamuhulog antes iya ang deadline. Kaya nga debaluan naton 6.5 million pesos nga cash siyahan in total prices ang ginapanagtag naton diri nationwide. Sa mga kauturan naton, tumal na gidya kapo sa magpasakop, no? Ibutang sa sulod sang puti nga sobre. Nibala naton sa mga wala pa gidya, subong pa lang abi makarealize nga ay maggrandyo. So, mapasakop ko be. Kaya ba naton yung mga kauturan niya, sako na sa hinulugay sa mga entries, no? So, again, ibutang nyo sa sulod sang puti nga sobre, ang nabakal nga proof of purchase, isulat sa gwa sang sobre, ang inyo sila nga pangalan, edad, address, contact number, perma, week number nga intrahan, no? So pwede nyo na dira since mag-grand draw na kita sa Saturday, no? Again, duha katulog na lang. Ibutang nyo dira sa intrahan nyo week, pwede week 1 to 7. Any lang dira sa mga weeks, no? Nga pwede nyo ibutang week 1 to 7. So hindi ka magsulat sang grand draw, ha? Hindi lang pagsulat yung sobre sang grand draw. So pili ka lang week 1 to 7 kag ang pangalan sang proof of purchase nga ginlakip. Okay? So, ibutang man ang promo title, Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2022 ng Star FM at Bombo Radio, kag i-address sa Bombo Radio. Ihulog ang inyo nga mga entries sa istasyon sang Bombo Radio o kung sa mga ginpamutang nga mga drop boxes malapit sa inyo sining nga lugar. Gani,
magpamakal na kag mag-usar o kung maggamit sa mga masunod nga mga produkto, agod kamong makatipon sang madamo nga mga proofs of purchase, agod mag-enjoy sang mga papremyo, no, nga iha ka panghatag naton sa Grand Draw. Okay? So, naibaluan ta tuman lang gid niya hapos sa magpasakop, no? Dibla sa mga kauturan naton hapos nang gid katamaw magpasakop kay kabahin sa mga proofs of purchase, no, nga pwede ka mag-entra subong iya nga promo. Naibaluan naton ti syempre subong, dibla, kinanglan padayon di kita mangin mahinlo sa aton iya nga lawas, no? Ang ginagamit nga habon ti manami gid ni ang Lifebuoy. Kay man ang Lifebuoy now in the Philippines. Isa ka empty box sa bisan ano lang nga variant. Kag subong man, no, sa mga kauturan naton, baw sa mga mister sa subong sa kakapoy, kung kisado ka nami mag maka-relax ka balati misterya inom sang San Miguel Pale Pilsen, magpulo primate, no, kay sarap laging kasama. Isa ka crown o kung takop sa bisan ano nga size sang 320 ml o kung 1,000 ml. Yara man ang R. Floretti Pawn Shop and Jewelry. Ang ginakabig nga Your Diamond and Pearl House. Isa ka coupon sang tagsa kapag bakal sang 100 pesos nga balor sang alahas sa relo o kon anuman nga pawned item, isa na ka-entry. No? And amo na mga kabayan sa aton nga proof of purchase kay subong debla kinanglan tayo just supplement para nga hindi kita pag masakit, no? Ti ano ina nga supplement said panyawan. Basta said marketing, tatak magaling, no? Isa ka empty blister pad, banig, sang said panyawan, plus with luyang dilaw, plus mangosteen, plus makabuhay capsule, or said panyawan with garlic, plus banaba, plus makabuhay food supplement capsule, isa ka na ka-entry. Kay man sa Grand Draw, sa mga kauturan naton, kay sa aton iyang mga kabombo, ang mga papremyo nga nagahulat para sa Grand Draw. Limpak nga kasiyahan ay panghatag kay 20,000 pesos para sa aton nga first prize. Second prize naton is 10,000 pesos. Ang aton nga third prize is 5,000 pesos plus consolation winners ang tag 2,000. Kada isa gikan sa 24 ka mga key cities nga may Bombo Radio kag Star FM stations na. So, again, September 24, ang aton nga Grand Draw, duha ka tulog na lang. Na? Kay sa enhanced swerte sa palengke sa Bombo Radio kag Star FM, over 6.5 million pesos sa kasyahan total worth of prizes, ginapanagtag nationwide, gani sa liwat. Hulog na tipo na vlog sa mga entries mo kag maghulog kag ang take note of this ang tanan nga mga non-winning entries sumarin week 1 tubtob week 7 sa studio kag palengke draws ang qualified para iya sa Grand Draw. Ay, okay? Ayos na kita dira sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo. Sige, subong iya nga aga. Kamustahon naton, no, ang aton iya nga sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Bacolod. Chikero naton. Una, nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Carla May Defensor. Kamustahon ta presyo naman subong sang kalamay, ano? Subong iya nga aga. Matapos nga syempre aware na gidya ang tanan, may mga resignation na sa SRA, ginabusla ng mga iban ang mga board of sang sugar board. And kamusta na subong, no? Ano naging man niyang presyo kaysa tuod lang tinatukiban, damo pa man niya stock sang kalamay. May alibyo man gid, just like sa iban iyang mga lugar, may pagnubo sa pihak nga linya. Si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning! Mm-hmm. Yes, Bombo Ann, good morning. Mm-hmm.
Bombo store, Carla. no, diri sa sige, go ahead. Libertad Public Market, Bomboan. Medyo daw tulo-tulo lang aton sini nga sigita sa isa ka communication kay daw naga problema ang aton sini nga Viber diri subong aga Bomboan. So subong live kita diri sa isa ka store diri sa Libertad Public Man. Karon ako mag-update so sang o kung sang kalamay subong aga Bomboan. No, subong makita ko diri ano lang gid plain lang gid ako na brown sugar lang gid ang akon sini nga makita subong nga aga Bomboan. Wala ko sa may nakitaan nga mga refined sugar, pero sa isa ka store may nakitaan mo ko nga isa ka refined sugar ako refined sugar, pero diri Bomboan subong ang ila sini nga ginabaligya diri is a brown sugar lang gid Bomboan. So sir, good morning, live kita subong sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Carla ni kay si Bomboan. Sino gyud pangalan naton sir? Marvin. Okay, si Sir Okay. Ano kayo pangalan sa store? Naka-communication. Sige. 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 Yes, so Marvin Kanga and Confusion make big Bomboan. So sir, kamusta siya na ibig sa social? Mahal. Tigil ito. Bombo Carla. Bomboan. Sige. Medyo gahinay. Sige, go ahead again. Go ahead. Sino lang ang bulan? Oh. Sa kada sako, tagpila? 3, no? Ang hambal ni sir, hindi balanon. Bomboan, so di na kita ka-transfer sa isa. Bombo Harold. Sige. I-fix ta ha, Bombo Carla. Dali lang, kid. Sige. Go ahead, Abby, Bombo Carla. Bombo Carla. Bomboan. Ara na. Okay, sige. Go ahead. Yes, Bomboan. Sa akin si Sir Marvin Aliwat, Bomboan, no? Medyo nagka-problema sa to communication. So, subong nagpila ang kaliliwat, sir? Ang kilo sa nga kalamay? 72. 22. So, ano na siya nga kalamay, sir? Wash sugar. Amo ni susubong ang sa likod na aton. So, ano lang ang available ni diri nga sugar? Amo lang inasa. Nga wala ka mo, sir, refined. Mahal, Abi. Mga pila ang presyo sa nga refined kaysa sa wash sugar? 4,900 ang lukan. Ang sako? Ang sako. Ang kilo niya? 72. 72? 100. 100. Nagsasala na si sir. 100. Wa kadako gigali Bomboan, no? Mga 28 pesos gid ang saka o kun ang labaw sa refined sugar sa washed sugar Bomboan. So sa mas pabado kagi ka mo baligya. Why? Kagi ka mo kagi baligya. Amo lagi ni Amo lang sa bakal man. Ano mas bakal? Wash sugar ako ng refined. Wash Good. Okay, Bomboan, sa subong, wala pa gid sang pagnubo sang kalamay. Wala. Mahal gid sa Japon. So, pila ang ila nga again, Bombo Carla? Pila dira ang ila? 72 wash na per siya. kilo. Wash na siya. Bomboan. Wash sugar na. Di ang ila nga refined. Ang refined sugar, wala sila subong Bomboan. Pero 100 ang per kilo Bomboan. Kag sa 4,000 pesos ang sako sang wash sugar, sang refined sugar Bomboan. Ti wala gid dyan nagnubo, Bombo Carla, sa ila? So far sa pag gid nagnubo. Wala pa. Din sila gakuha sang supply. So ang inyo nga 3,350. 3,350. Okay, so medyo babulabahado. Din ka mo gakuha sang sir? Sang kalamay? Midtown. Di na siya yun. Pwede, sir? Tupad sang video. Ano nga barangay na sa Kapal? Lopez Haina Street. Lopez Haina Street. Okay. So sa Lopez Haina Street lang gid Bomboan, ang
ang ginakwaan nila, pero ano na siya, imported na siya. Wala kami ideya. Pero hindi nyo man ma-distinguish kung imported na siya o local. Hindi din. Okay. So, Bomboan, dari lang man sila sa syudad sang Bacolod, nagabakal, sang sugar Bomboan, kag gina-check man nila kung wala man ini sila idea kung imported bala ini o kung hindi Bomboan. Oo, kay may information bala kita Bombo Carla nga sa mga malls mayroon na gani isang 70 ang refined. Pero sa market Bombo Carla, why gid ang movement? Halin sang tinalikdan nga tong kasagsagan lang last month no nga kataas ang presyo sang kalamay kag ligad pagid nga bulan hasta subong gid siya. Yes, Bombo, wala gid sa movement ang presyo sang kalamay sa mga markets. Wala gid bisan pa sa previous nga mga binulan, wala gid movement. Wala. Sang o gani sa kay sir no, pila na sila ka tuig bligya kalamay? Pila na ka mga tuig di ka baligya kalamay? Dugay na. So sang o lang niya nag 100 ang presyo nila Bombo Carla? 5 years. San o lang nagsaka gid ang presyo sa kalamay? Mga 6 ka nakakabulan. Grabe, okay. Since February, no? February, March, dira Bomboan, Yes, saka So, na subong? ang kalamay. Yes, Bomboan. Hasta subong, ti kamusta man ang bumalakal nila dira Bombo Carla? So, kamusta ang nagabakal diri? Okay lang. Okay lang man. Gabi na kalaman sila. Wala gid sa gyapon ni mo. Well, Kinanglanon kinlanan gid nila. Pero tagpila ang 1/4. Ano na 1/4 na? Oo. Tagpila. 18. 18. So, kalabanan nga ginabakal, 1/4 to tunga. tunga. Tunga sa Oh. kilo. Amo ginang kalabanan. So, amo nang rason kung madamo kamo yung sang putos nga 1/4. Oh. Ti Bombo, anti ang iban diri ti tag 1/4 na lang kay ti 20 pesos mo. Madumauna pa 20 pesos ang kalamay Bomboan kaysa sa bugas. Amo na ang gina-expect man sang tanan no, galing kiti nagauna gid sa gihapon na taas ang kalamay Bomboan kag magnubo pa ang bugas Bomboan. Ay, do wait good news sa kalamay how? Do Yes. budlay gid? Amo gid yan ni Bomboan no. Pero basi Bomboan no by September. Pero ga-expect November. Ga-expectar man kamo nga magnubo ang presyo sa Oh. kay paratis na mo pag yun mabakal no. Oh. Ti Bomboan sa subong Bomboan ti wala pa gid no bisan sa babaw na okay na nga naaprubahan na nga magnubo pero diri sa gyapon sa idalom Bomboan do ka budlay pag i-adjust no. So kabay pa nga magnubo amo gini permi ang aton sini ginapangabay nga magnubo ang kalamay kiti amo ni nga dadlaw naton ni ginagamit ang bugas kag ang syempre Bomboan ang tubig man kag kuryente no. Amo gining aton sini nga ginapangabay nga magnubo Bomboan. Oo. Si Sir humibigya da gani nga mga do ka mga importante sa mga itlog, tagpilayang itlog kay nagmahal man na Bombo Carla do gid alibyo. Ang itlog kamusta? Okay. Sige. Go ahead. Ano ang hambalya ko Bombo Carla? Signal. Okay. Pwede kita na isusag. Paanan kita Bomboan no. Oo. Sige. Go Pwede ahead. to dalay sir. Dali lang. Dali bomb. Paan nagabaligya man inisin na bimado kita? Sige. Go ahead, Bombo Carla. Live subong si Bombo Carla May Defensor sa Libertad Public Market, no? Tiway gid chance, ha? Amo na tong ka init sang discussion sa tunga ni Senator Risa Ontiveros kag ano ni gani? Senator Francis Tolentino na hanungod sa
sugar importation mess kagatanan. Duay gid sa Why kita SRA nagilis na ta kwan administrator. No, ang mga anong imuon taniman? Ano imuon sang gobyerno siniman? Good AM Bomboan, manubo na ang presyo sang karamay kung magbarato man ang buno. Correct ba ang abuno subong hindi tuod maagwanta? No? Hindi maagwanta ang presyo sang abuno ang urea na, no? Nga amo ginagamit, no? Ang ining abuno, no? 2,500, 2,450, grabe. Kung amo na lang ginahambal, kung ikaw mangunguma subong mausdang ka na lang. Oh, grabing baka-baka mo, no? Insakto ni si Sir, grabing baka-baka mo. Tapos pagwa, subong ang presyo, 13, 14 per kilo. Sus, mausdang ka. Why gid ah. No? Tiyan mo man niyo sa kalamay niyo. Di bla? Sinongga manggaranon sini, not the, especially kung mga gulugagmay na kamudra yang mga planter sang tubo. Sinong nagaginansya diri? Ting mga traders, no? Ang gatago sang kalamay sa bodega. Bombo Carla, please go ahead. Yes, Bomboan, balik kita. Medyo ginaton sila nga signal dari Bomboan. So, muni Bomboan, no? Ang baligya dari, itlog, kalamay, may ugaman dari Bomboan. So, kamusta naton presyo na isang itlog? So, kamusta subong sir ang presyo sang itlog? Pero mahal, kaya nagamahal ang bubod sang manok balang. Oo, pero pila ang isa ka tray? Depende sa sizing. Anong pinakabarato? 195. Ano subong? Kung sa una, Bombo, Bombo, no? Ano ni gani? Ang large na nga presyohan ay subong ang small, 195 na per tray. Grabe. 200. 200? Ang small? Ay, hindi magwanta. Ang ano na? Oo, small. 200. Ang medium? Medium. 210? 210. Okay, ang nakita ko din, 240 ang tray. Amo na siya ang large. Hindi pa? Yes, large. Large na. Bawa. 240 Bomboan. Do makibot magkita Bomboan. Di pila bilog sinasang itlog. Pila ang isa ka tray, Bombo Carla, gambal ka pa. Ang isa ka tray, pila na ganik bilog, 24? Pila gani ang isa ka tray? Pila ka bilog? 30? 30 Bomboan. Parte, no? Maski, ay, duway, nagkikita may mahimo. Inaya sa Libertad, mga presyohan na, ya? Kungwa na sa Libertad, magkanto na sa barangay market. Taas pagid na. Yeah, sa mo gani Bomboan, no? Ang Libertad pala na nga presyo, ang small 200, medium 210, ang large is 240. Wala na naiya subong. Wala na subong sang nubo sa 200 sa itlog nga kada tray. Sang una, may ara pa na 170, 75. Oh. Bali XL. Ari ang large. Ari ang large. Ang large na pila, ma'am? 225. Okay. Iya zoom? Okay. Ang pinakanubo is 195. Ano na, sa pullet. Ano na tawag? Pullets. Pullets, Bombo. Pullets. 180 base, 180 ang pullets mo. Oo. Okay. 180 ang pullets. 180 ang pullets. So makabakal ka pa Bomboan sa nga 200 200 Bomboan. Okay. Nga itlog tray. 180 ang pinakanubo Bomboan. May 180 pa, no? Grabe. So, ano na lang niya Bombo Carla man do, ay gidya, linsang tinalikdan niya halin. Habal gani ni Sir, 6 months ago, amo na niya nga gasaka niyang presyo sang kalamay, no? Sa shin na gid na iyang kilo sang refined 6 months ago? Yes, Bomboan, no?
May asinda? Wala, iwon ta na lang. Ang bako Bombo Carla, may asinda. Dami na siplatan kung ang gaputi. Asina? Harina, Bomboan. Ah, harina. Pilang harina, subong? Mahal gyapon? $50 ang per kilo, Bomboan, no, sang Flour? Go ahead. Bombo Carla? Bomboan. Yes. 50 per kilo sa harina. Nung harina Mahal ng na. balas, Mahal na siya, Bombo Carla. Bombo Carla? So, tag 50 ang per kilo sang isang harina. And then, sa itlog ko rin, Bomboan, ang isa ka tray, 650 pesos ang isa. Kag 195 ang isa ka tray, Bomboan. And then, ang 675 na itlog, ang individual ako ng presyo sang isa ka itlog, 675 pesos, 6 pesos and 75 centavos, 202 ang per tray. So, ang sa harina, Bomboan, 50 ang kilo. And then, tagpilang sa ako, ma'am, sa harina? 1,050. Grabe, no? Yung 1,050. Umagimo kanido ang mga ang ila nga nga pwede ka kahimo cake, tinapay, mga muna no. Ay kompleto na sila. So pero ang harina nga ni sang san-o pa ni nga amuning presyo yan nagsaka, di ba la? Ma'am, nagsaka man ang presyo sa harina. Ma'am, nagsaka. So, ilang bulan nagsaka sila ng 25 o 60 kada sample. Lagi daw before, san una. Kasi nilang nga bulan. 30 pesos ang saka nila. 30 pesos. Ako, gali, Bomboan. Bombo Carla. Bulan ang tayo saka na. Amo lang din, ma'am, harina. Kag kalamay nyo baligya. So, Okay, sige. Grabe no, te, kita nyo to sa mga kauturan naton. Do, nablanghay, do manghuy-huy ka na lang pa ko. That's why, hindi ka mo mag-wonder nga ang ginabakal nyo subong nga pandesal. Actually, mga taga-gabaligya, pandesal. For example, kaya do amo ni, may flour, may harina sila, no? May kalamay sila nga ginagamit. Or gabaligya cake, hindi ka mo mag-wonder nga mahal gidya. Or paggamayan, no? Kay ang amo na lang ginambal sa mga taga-pandesal. Kung gabaligya sila 2 or 5 ka pieces nga pandesal, gamintain na sila sa ila presyo. Pero, sus, gamitoy. Di, syempre, hindi mo na sila mabasol. Kaya nano ni, di nga, kamahal-mahal, gidya, Bombo Carla. Sa saan kuno nagsaka ang harina? so, sinilang yun na Bomboan, no? Mga 2 months na nga nagsaka ang harina. Ang kalamay, 6 months na. Ang harina, 2 months. Bomboan, no? Sukod, siguro sa August, kasi dito ginagsukod, Bomboan, no? Ang As to how much? As to how much ang ginsaka sang harina sa per kilo? Sa per kilo, ma'am, pila ang ginsaka sang harina? 90 pesos. 30 pesos kada sako. Mga doon nakagulan. Piso lang, pero sa saksi na ako, Bomboan, dako gid ang ginsaka, Bomboan, no, sa harina. Okay, so basta mo na, no? Sinaka. Itlog, ganis ang saan ni nagsugod saka ni? Ang itlog, ma'am, sa saan nagsugod saka? Tungod sa, pagtaas ko balas ang gasolina, ang titiya, ang pamasahe, bali nagtaas. Tapos ang bukod sa sige. Di Bomboan na wala ka nakatod, pero nag-sige saka ang presyohan ay at iban 5 pesos o 50 pesos. Kasi timos ang saka sang presyohan. Sang nagsugod na nga taas ay blang presyo sang gasolina, bla Bombo Carla, no? So amo man na, that's why amo man ang kalamay na white akay balo pila nagali siya 6 nagali bulan nga gasaka ang presyo sang kalamay. Anyway, Bombo Carla, salamat gid. Yes, Bomboan, nagkikan diri inisip Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Isang of all na kawan sa Bacolod, basta radyo.
Salamat kid sa kay Bombo Carla May, Defensor. Live sa Libertad Public Market sa Subong Iangaga. Tikita nyo sa mga kauturan natin. That's why we kept no, padayon kita nga naga-checkar ni sang presyo ni sang ining kalamay, mga nagapanguna, tabla nga balaklon nga kinahanglano naton gidya sa matag adlaw-adlaw nga tanan or ang itlog, no? Ano pa? Ining mga harina ni because amo ng mga kabahin sang ingredients maghimo ka tinapay or cake or nano pa dati. Kita mo, no? Taas gidya sa gihapon. Kay ginahambal, may mga pag-stable na, nubo na, why? Makadto ka sa merkado, mga kauturan ta, mahal gyapon yang ginabakal. Tinano na lang ning pagkahimtang ang aton sini, no? Padayon lang gid nga magapanghakroy. Amo na blang ginahambal yang nga ano bala? Nga pigado ka. Ati. To ka pigado na lang gid no? Subong gani, gahina na gid ang peso kontra sa dolyar. Matapos nga nag-record sang ginatawag nga panibag-o nga record low. Kaysa data, halin iya mga kabiran sa Bankers Association of the Philippines. Naglabuot pa sa 58 pesos ang trading sang dolyar kumpara sa nagligad nga Martes nga 57 pesos and 48 centavos. Syempre, ang ining paghina yasang peso, ano naman ang ganihimo nga paghulat sa mga merkado sa bug-o sa world market ni siya nga kalibutan sa himuon niya announcement sang US Federal Reserve sa panibag-o nga interest rate hike amo ning ginahambal. Syempre nag-worry naman rin mga analyst no? Kita tanan pwede siya nga ginahambal nga makabawi ang Philippine peso sa fourth quarter sang tuig kay ginalauman nga magabuhos ang mga remittances sa mga overseas Filipinos kay debla in fairness that is why nga ginakabig ta na nga mga modern day heroes kaway dira sa mga utod naton nga mga OFWs no nga nagapadala no dako nga bulig na para sa ekonomiya sang pungsod Pilipinas sa karon naglabot na sa 13% ang pag-depreciate sang peso. Pero hindi man siya ang worst performer sa Asia. Pero grabe nga pagsarurot. Ang Federal Reserve sang Amerika ginalauman nga ang pag-announce sang panibagong nga interest rate agud nga syempre ang maka cope up naman ang aribla grabing inflation no. Samtang ang Bangko Sentral ng Pilipinas magapatigayon sang ilang monetary policy setting meeting subong adlaw Webes. Amo na. Do halos na lang gidya sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo apektado gid kita, no? Apektado gid kita ya. Halin sa aton nga mga nagapanguna nga mga balaklon, no? Amo na blang ginahambal nga tidibla gay ginapush ka ni isang tinalikdan tinaga-raid man to ganing SRA tanan sa mga warehouses bala. Una lang man to subong to. Why man ang gani? Ano man? Tapos, although ginahambal, may epekto gidya ng pagtaas ang gatong. Although subong kamat-amat naman siya yan nubo. Pero kung tanawon mong sitwasyon naton, hindi gidya mo. Puwerteng inflation, no? Puwerte ang pagtaas sa mga nagapanguna nga mga balaklon. Ang gobyerno dapat mahimuon gid siniya, no? Hindi man niya pwede nga amulang ni bala. Siyempre, kung ang imo nga gusto ya, makabulig ka gidya sa tao. Number one, although again, hindi ta makontrolar ang world market, pero diri sa aton sa local, kung kita nato na nga, may nagapamintahan naman lang sa diraya nga, patason ang presyo. Dapat ma-intervene gidya ang gobyerno. Istorya, gisi lang na iya nga nagbratong presyo sang klamay. Correct. Istorya, gisi.
Nga chikaron mo sa local market, wala. Makon mo shin ang kilo sang refined sugar. Mataway, check ta tubig kay ba sinagnubo na ang kalamay ito. Amo, gyapon, no? Why na ya kores-kores na yung mga sugilano na ya. Pero kung i-check mo to sa aktual, wala no? Sa ato niya nga mga kauturan kay sa ato niya nga mga kabombo, amo gyapon, taas gyapon, hindi mo man mabasol ning nagabligya ni sa merkado. Kay ang ginakwaan nila mga supplier mo na yung mahal. Di mga supplier din niya halinhaw, din niya, no? Di nga mga bodega. Kay kung halin yang ipagaling ni sa mga nagatanom sang tubo, di brato man nagaling, hindi man na shadow gidya nga ang kita nila. Dira na naton sa nagahupot bala sa mga bodeganan. Kay ang bomboya ever since, no? Nagapanawagan kita niya sa aton gobyerno, sa SRA. Bukse ang mga budiga. Kay wala na hindi na matuod ga shortage kita sang supply. Di bala mo na isa sa ginatudlo kung short ka sa supply. Di September na ho, nakagaling naman actually. Damo na nakapagaling, August pa lang. No? Amat-amat na. Tiyara gyapon, mahal gyapon ang presyo sang kalamay. Mas mambal nga short nga supply, amo ni wala supply, amo nang mahal. Grabe gidya nga paghampang blasang presyo. Butlay gidya no. So sino yang apektado ti kitaya Although may mga tao yang nga practice naman gid nila yang hindi na magkalamay sa panimalay bala. Pero ti mga ingredients ni siya sa gihapon sa mga ginakaon naton, ginabakal naton ikanon naton sa aton nga para sa lawas tati mahal white na gagamit pero ti magbakal kita sa mga balaklon niya nga ma-ingredient niya sang kalamay or kinanglanon sang kalamay mahal gyapon. Diba nga balaway na soft drinks balaw okay lang na iya. Ang bagay nila no hindi man na makapayos lawas ta. Debla so amo na kay grabe gidya subong hindi ta gidya maintindihan subong damo na nakapagaling no hindi kita ya magpapati from the very beginning nga ginambal shortage kita sa supply sang kalamay wala no naton may nagahampang gid nga mga traders nga mga negosyante ni nga mga dalagko. That's why gani maski ano kadamo sang kalamay diri sa Pilipinas may import gid kita ya nga sa import ya may mga hamahamanay pa mo tod na nga mo dumaano gid kita na sang importation nga na kay damo man ta diya supply sang kalamay di Playas Negros damo na nagatanom ug nagapagaling tubo ho. Ay puwerte no sige mapos kita iya mga kabiran for a while pagbalik sa aton iya nga palatuntunan dugang pagid nga mga tupiko aton iya nga diskusyonan dahil kita standby. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers
ministers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salug separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sa Sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Kag padayon ninyo nga kaupod subong iya nga aga Bombo an Sindol Sorilia. Sa mga kauturan naton diraha nga ti dapat aga pa ni magbalata, aga pa magbulog tao, bugtaw na, bango na. Karasig lang nga daan sa ato niya nga mga inoras, 11 minutos na ang nagkaligad sa oras nga 5 sa aga. Basi mawili tada sang tulog or basi mawili kita dira iya sang bulubarikutot, no? Sa dapat aga pa kita iya nga magbalata, aga pa man kita iya nga magbulog tao. Kung may mga obligasyon kita aga pa or may mga obligasyon kita iya mga kabiran temprano pa. Na, hambal ganin nila. Early bird catches the worm. Diba? Oh. So, ano pang grasya kung nung imo nga saluron kung adlaw ka nagamata? No? Mga katigulangan tapapahambalo, no? Ano nga grasya ang imo sa nga saluron kung adlaw ka nagamata? Siyempre, kung aga ka pa yagamata, yati, damo ka pa mahikutar sa panimalay mo, sa kung may trabaho ka, no? So, amo na. That's why very, very important gid na sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Okay, sige, no? So, sa mga tagpalamatiin naton, no? Di lang bagid bala. Chikeron tabala anay ang dugang pa nga mga balita, no? Sa subong iya nga aga, madulong sang patrol kay sa pihak nga linya si Bombo Cherry Grace Santilian. Bombo Cheng, sa dugang nga report, please go ahead. Yes, Bomboan, duwa ka aksidente ang natabo kahapon o sang gabi. Nakaangkon sang pilas ang driver sang motorsiklo matapos mag-counterflow kag makabunggo sa SUV sa dalanon sang circumferential sa atubang sang NGC sa barangay Villamonte sa syudad sang Bacolod. Ginaaligar nga nag-counterflow kun ini ang driver sa motorsiklo halin sa naamihan pakadto sa nabagnatan nga bahin sang dalan sang circumferential. Wala man nakapangaman ang driver sang SUV bala nga malikawan ang nasambit nga motorsiklo kay yara ini sa iya nga lane nga sa iya nga dalan nga nagresulta sa pagbunggoanay nila nga sang motorsiklo Bomboan. Nakaangkon sang seryoso nga pila sa ulo kaguya ang driver sang motorsiklo. Ti siya yagi dyan perde kay nakamotor siya kontra niya SUV dako-dako. Yes, Bomboan, no? Kadako ginaya sang impact. So napilasan gid sa iya ulo kaguya. Ano oras ni natabo Bombo Cheng? Mga 11 guro sang kagabi, Bomboan. 11 PM gabi na. Yes, Bomboan. No? So, pero ti kamusta siya subong ang driver? Yara sa subong sa hospital, Bomboan, gapabulong. Again, sinong pangalan? Ang pangalan sa driver si Jonald Novera, 38 anyos.
taga Victorias. Taga Victorias, ha? Tapos, ang sa SUV, Ang driver sa SUV, si Giovanni Pangcublia, 38 anyos, Bomboan. Okay. Sige. So, iniya ko nag-counterflow ka, ti mo na iyayasala. Yes, Bomboan, no? Kaya syempre, ng kabala ng agaw kalinya or dalan sa dalanon. Oo, nangagaw ka sa insaktong dalan, why man sa information nga nakatughong ni siya sang agwa de patalanta. Butang balon, makahulubog nga ilim nun? So, Bomboan, amo pa na ang aton nga hibaloon, no? Kung may influence of alcohol ini ang driver. Okay. Samtang Bomboan, driver naman sang motorsiklo patay matapos malapakan sang 10-wheeler truck sa Banwa sang Morsha. Patay ang 21 anyos nga driver sa motorsiklo matapos malapakan sa 10-wheeler truck. Suno sa nakuha naton nga impormasyon, Bomboan, ma-overtake kuno tani ini nga driver sa motorsiklo sa duwa ka truck nga nagaguyuday bala ka kargado sang tubo, apang naalang-alang siya kay nakapark nga sa lakyan sa unahan, rason nga hindi makabalik sa inya linya. Amugid ng delikado. Din siya nag-overtake, wala too sa base sa sala pa nga pag-overtake? Yes, Bomboan, no? Kay sala iya pag-overtake, kay ma-overtake sa tani, kaso naalang-alang siya bala, Bomboan, kay may nakapark. So which means, dapat mag-overtake ka sa wala ka. Ti siya yan nagpatuo, nga nagpakilid siya di blas kilid, ti hindi gidna, dapat? Yes, Bomboan, no? Hindi gidna dapat, kay syempre alang-alangon kadaya, Bomboan, kay wala kalikuan. Ti dayon. Why ka kay balo kung ang ginovertical mo gulpi na yakaron pumahigay ko na nung pagkahimtang da, ikaw sa buli, ikaw gajaya perti, ikaw gajaya ang sala. So tapos dugangan pa may nakapark pa to sa higadalan, no? Sinuning pangalan sang BNTO no anyos nga ni? So Bomboan, ang 21 anyos ginpangalanan nga si Andre Ditching. Taga Banwa man lang ni sa Bomboan, taga Morsha man lang ni siya Bomboan. Sus na no maniman ti waay gid nang anong gid na siya? Dead on the spot? Dead on arrival ini siya Bomboan. Okay, anong oras ni natabo? Mga kahapon Bomboan, mga alas 4 goro Bomboan, dira-dira. Alas 4 sa hapon. Base na sa report Bombocheng? Yes, Bomboan. Oo, sige. So alas 4 gid siya natabo. Dira, Bomboan, mga 3 to 4 goro, Bomboan, ang aksidente na tabo. Oo, alas 3, tubtob alas 4, base sa report. No? Yes, Bomboan. Oo. So, pues pwede nga pasado siya, basta between 3 to 4 p.m. ni siya natabo, ahay. So, hindi pa man gani dulom. Yes, gani, Bomboan, no? So, makuhaan ta pa na sa duga nga impormasyon ang mga kapulisan naton sa Morsha. Sus na no man niya nga amo niya, we have to be very careful, especially amo gini nagaka-involve ni bala mga motorsiklo bala, no? Bombocheng ti may enkwentro mo daya karon truck na grabe pagid kay nalapakan gid siya ya. Yes, Bomboan, nalapakan gid ang sa dughan niya bala ayon, Bomboan. Kay ma-overtake siya, tapos ang gin-overtakean niya, grabe no, nag-ano siya man, hindi ko di ko bala ma-picture out, grabe gid siya, so dughan niya gid, hasta ang motor yan na nalapakan man. Yes, Bomboan, amo gid na nga magahalong gid kita bala sa dalanon, Bomboan, especially kung wala man lang ta bala may ginadalian, Bomboan. I-secure tagid ang aton nga kaugalingon kay syempre hindi ta mapaktan ang aksidente sa dalanon daan. Grabe no. So amo na bla sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo tuod na we have to be very careful. Kuis gamamangkot aning oras kay disgrasya kuis ang kalabanan bla bomboching tagabi no kay iba niya nagasalig pareho ni ho kaagahon masalig ka wala ka sugata no. Away kakbalugol pila may may nagahara-hara nga sugata mo or sa likod mo gulpi lang lumusot mo amo gid nang kadelikado. Yes, Bomboan, sakto gid kay kung mo bala kahalong sa dalanon kung ang kapareho mo nga driver wala gahalong ati balda gid, Bomboan. Sige. Bombocheng, antes ka mag-extra, kamusta subong way man gatalithi kagabi may pag-ulan pa kita no. Kamusta ang kalangitan ta para may ideya mga kauturan ta magwa subong adlaw?
So far, Bomboan, matawhay man ang kalangitan naton pero may ara man pagkagulugal umon bala Bomboan sa kalangitan. So mas better nga madala na lang payong ang magwa sa ilang mga panimalay kay para ma-sure man Bomboan ang ilang safety sa ulan. Oo. So damo naman no, gabiyahe naton yung mga kauturan. Yes, Bomboan, damo naman may gabiyahe pero tawhay Japon ang dalanan Bomboan pero may makita gitaya nga aga pabala Bomboan gakadto na sa ilang mga ulubrahan. All right, sige. Bombo Cheng, salamat gid. Yes, Bomboan, balita gikan sa patrol. Ako si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Salamat sa kay Bombo Cherry Grace Santillan, no, sa dugang nga report. Amo ni sa mga kauturan naton, sa mga motorista, no. Kinanglan i-remind tagid perme ang aton iya nga kaugalingon nga we have to be very, very careful. Nga, ti ang kabuhi taya. Amo ginaiya perme ang kabuhi taniya isa lang, no. So, amo na bilang ginahambal. Cookies, there are times nga ikaw nagahalong ka pero ang gasugata mo hado ka haras-haras, no. May mga amo sina nga mga instansya sa dalanon, no. So ano lang gid, careful lang gid especially kun gabi, kun kaagahon, hindi gidya magpahuyab bala sa dalan. Way kakabalo especially sa mga intersections, gulpi lang may malusot, no, baw pahilayo lang. Amo na bla? So, pahilayo lang sa mga kabudlay katama madisgrasya. Kita mo ning natabo bala no sining sa motor nga nalapakan ang driver gidjas dughan. Ti sugata mo 10-wheeler or ma-overtake ka ginasundan mo. 10-wheeler truck gaguyuray sila yang duha. Ma-overtake ka sa wrong pa. Sa sala pa nga way, no? So, debla. So that is why amo na gani gina-remind ang aton nga mga kauturan, very, very important gid niya, no, ang ano gidya nang kinanglan alerto ka, hindi ka magharas-haras, hindi ka maski gadali ka, no, careful lang kay again kabuhi mo ya hindi mo na iya mapabalik, no, amo lang gid na iya. No, kay especially blang from time to time kang ilo bala kag ka anuman kabudlay man ang may disgrasya, involve amuni, may mga binungguanay, especially kung naka-inom na sa makahulubog nga ilimnon, baw hindi kita mag-drive. Kay laina na iya ang aton niya nga kumbaga ang paminsaron mo laina gidya feeling mo hinay ka pa, pero gali gahuyab ka na. Gali ga puwerte na sa pagkadasig sang imo iya nga pagmaneho or imo sini iya nga pag-drive, no? So amo lang gid na gina-remind ta ang aton nga mga kauturan kag aton iya nga mga kabombo. Okay? Sige. So Bombo Harold, diri kita bla sa amo ning ginatawag nga subong controversial kag ahay. Damo naga-sympathize, no? Kay ano bala, kilala nyo si ano, di ba halos man kita tanan, kilala ta si Vong Navarro. Abi gani naton sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo. Di ba na report na gani nin dugay na na report nato sang tinalikdan nga ti okay naman lang waay na. Tapos gulpi lang subong mayara siya gali sang warrant of arrest. Grabe ning aktor nga si Vong Navarro bla. Involved sila sa ang inibalang controversial nga dumduman niya to during that time sang naghalalabok to ang mata ni Vong Navarro kag that time pila naka years ago saputi sa tong controversial mga si Denise Cornejo nagkadto to siya bala sa kondo debla nga tigin pa kadto to siya. In fact, nakita to sa CCTV camera, may dala pa siya gani nga pagkaon. That's why iban, gasimpatize ni si aktor kay waay nagapati, nga ginambal himo-himo sugilano ni Denise Cornejo kag na-involve sa to si Cedric Lee nga mo ning gintudlo ni Vong Navarro during that time nga sa puti no? Grabe tong ang itsura ni Vong Navarro to, grabing hubag sa iya sininga kalawasan.
Giniisa-isa nyo ginto saysay kung ginano siya, ginsipa siya, ginpulihan siya, tanan. Kag nagpakilala to sa iya, gulpi lang pagsulod nila ni Denise Cornejo sa iya nga condo unit. Gulpi lang, dugay-dugay nagwa si Cedric Lee. Oh. Kag amo na tong natabo sa aktor. Tapos, di ba ginfilean siya sang kaso kay kaduha ko no natabo, gin-rape ining si Denise Cornejo. So because to sa mga ebidensya nga, gin-rape kay mo iya nga, ang atido okay man ang pagbaton mo, amo na gindalaan ka pa tinapay, tanan. Oh. So, nga ginahambal, ginakwestiyon siya kung mayo ka nga babae, nga i-allow mo ni siya nga magsulod sa imo sini nga condo unit, amo na. Ginasta nga, gina-check, ginaano pang background niya. Although, no, may iya man niya nga version. Debla? May iya man niya nga version si Denise Cornejo nga nagahilibiyon siya, amo ni, nga ginatindugan niya, nga mayara siya sang nga ginrape gid siya yaya abi, no? Sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo. Grabe ni subong. So amuning ginatutukan kiti yara na gina-question gani nila nga yara kuno subong si Vong Navarro sa custody sang NBI. Oh. Asta nga ang asawa ni Vong Navarro nga si Tanya Bautista. Grabe, ginpakigbahin niya ni kung anong ila na agyan. Grabe man, no? Kay na, why nila ginlauman, niya ginbaliskad gid sila yasang kaso, matapos, nga kaso, matapos, imagine, 8 years. 8 na katuig. No? 8 years, ha? Sa aton yung mga kauturan, kay sa aton niya nga mga kabombo. Grabe, no? Go up the nine ni sila gani sa iyang asawa, 14 years na. Tapos, gulpi lang may gumawa naman niya sa una, artista man. Yung bal niya, finally, kuno, man to siya kay nabiktima man siya kuno ni Vong Navarro. Pero, madamo, sang aton iya nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo, ang hindi iya nga magpati. That's why nga, sa subong sa social media, grabe ang pagsimpatay sa aktor. Hambal ni sa iyang asawa, kay in fairness ni sa iyang asawa, halin sa natabo ni 8 years ago, yara na siya, boyfriend, girlfriend pa sila lang during that time. Pero why man niya na tublag tong ilang relasyon. No? So, subong nagakabalaka sila sa kalawasan sang iya sining asawa, kung halin sa NBI, padulong na gidya sa Taguig City Jail. Kaya kung madumduman naton, voluntary niya nga nagsungka ang aktor mo. Matapos ang pagpagwa sang iya sining warrant of arrest, bangod iya sa kaso nga rape nga, amo ni gani, ang nag-file sinisang kaso sa iya, si Denise Cornejo, 2014 pa lang na siya. Grabe, why gidya ginaluman ang publiko? Siyempre, nakibot ning mag-asawa, nakibot si Vong Navarro. No? So, sa aton iya nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo, grabe man yung natabo kay Vong Navarro. Imagine, gulpi lang bumaliskad after 8 years. Amon ni nga grabing pagsaputi sa iya, ginano ni siya, no? Tapos, subong nabaliskad. Siya may warrant of arrest sa kaso nga rape. Ay, hindi kagid kapakot, no? Sa kalibutan, amo nang ginambal nila pa weather lang gid siya. No? Imo pa ni subong, pero sunod. Bantayan mo. Ang sikreto lang man sa kalibutan, imo lang kakaayuhan, no? Amo lang gid na daya. Maski ano pa, no? Ang matabo kung sa insyakto kaya yati. Insyakto kagid. Pareho ni kay Vong Navarro, ang natabo ni sa iya. If innocent siya, especially sa panulok sang kadamaan,
eventually subong grabe, no? Ang iyang pag-suffer ti emotionally tanan, makon mo yang artista kaya saya limelight, tapos gulpi lang mapreso ka. No? Grabe. So amuning natabo sa aktor nga si Vong Navarro. Why gid sila dinomdahom, why gid maglaom, although damo ni nagapangamuyo saya makaupdanan niya nga mga di ba kay miyembro siya sang ning Street Boys. So di ba popular kayo ang kanta nga Tutoy Bibo, di ba? Insakto. Yan tapos may noontime show. He is very, very popular man sa aton. Niway gid siya magdahom-dahom kag maglaom nga amo ni ang matabo sa iya. No, ahay. Sige lang. Amo na lang ginhambal gani. Dali lang gid. Yari na aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Sa kinota na ang aton nga mga sister stations, ang Bombo Radio Bacolod, Rojas, kag Kalibo. Una kita, welcome and good morning, Bacolod. Welcome, kid, kag maayong aga sa imo, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, sa mga balita namon driya sa may syudad sa Bacolod, kisubugos nga probinsya sa Negros Occidental. Aga pabalagin pa-checker namon man ang merkado namon liwat dribla sa may syudad sa Bacolod. Nga sa paglaom bala Bombo Lindsay nga ti dibla ginahambal manubo ng presyo sang kalamay, magnubo-nubo na ni kumpara sa nagligad nga bulan. So samon driya, why gyapon gyapon ang kilo Bombo Lindsay sang refined sugar 6 months na niya. No, matapos ng mga controversial sa SRA, tanan do may intervention naman ginahimo ganing gobyerno, pero sa gihapon kung checkeron mo sa market, still taas-taas gidya. 100 pesos ang isa ka kilo sang refined sugar, ang wash sugar 72 pesos amo gyapon ang amon ring tray sang itlog Bombo Lindsay. So 25, 30 pesos ang ginsaka gid na iya sang isa ka tray, no? Why gid jaya bala pagnubo sang presyo hasta ang harina, no, tanan. So amo gid niya ang sitwasyon, no, sa amon iyang lokal nga merkado driya sa may syudad sa Bacolod. Kag subong man sa dugang panamon dring balita ti kahapon, session man sa makatapos ang sangguniang panunsod sa syudad sa Bacolod, ti naibaluan bangod nga nangin kabahin ni sa delegasyon si Mayor Albi Benitez ni President Bongbong Marcos pakadto dito sa Amerika. So automatic kay since out of the country siya ang vice mayor, si Vice Mayor Elcid Familiaran na nangin acting mayor, and ang amon driyang ang number 1 councilor nga si Councilor Taddy Saison, siya naman ang nag-preside sa session kahapon bilang acting vice mayor. Kag speaking liwat sa session, balik na ang sang nagligad naman bala. Kay ti lain naman nga set sang city council kabalo ka Bombo Lindsay tagsak may pagbag-o amo na. Ti mayara na kami na diri subong nga ginapa-implement nga nagdaog maning or na tigayon man nga maaprubahan ang ginpropose, although malawig-lawig nga discussion, may deliberation sa sulod sang session hall. May ginatawag kami diri nga ordinance day nga amula na bla kun sa sina nga adlaw sang Miyerkules ordinances na nang i-take up, so duha sa isa ka bulan, although gin-oppose ni sang minority, magambal kita minority, amo ni sila sanday councilors Ang, Renisito Novero, Israel Salanga, no, Cindy Rojas, ay apat, no, sila nabili niya sa City Council nga kabahin niya sang Grupo Progreso sa kagrupo ni siya ni Anay Bla, Mayor Bing Lunardia, at tiging question nila, pero since nga pito yadriya sa pihak, ti daog gidya ang majority. Hindi gambal sila kapon, ti ano ya ang diferensya sa kunsubong ni nga internal rules sa sangguniyang panlunsod. Pero sa votation, pierde sila. So amo ni so far mga balita na Montreal sa may syudad sa Bacolod kay Sabugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bombo An, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Morning man, Bombo Lindsay, mayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Sa mundring mga balita sa syudad sa Rojas,
kagabugos nga probinsya sang Capiz ang congressman diri sa 1st District nga si Congressman Emmanuel Tawi Billones nagpahayag nga isa ni siya no sa nagpabor nga i-postpone ang barangay kag SK elections sa December 2023. Kay man sunod diri sa iya kag sa iya man nga mga kaupdanan nga mga kongresista nga nakikita nila no nga mas maayo nga ipaiway na lang next year ang pagpinili ay para sa barangay kag SK elections. Kaya ginapananaw nila nga magbago ang administrasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag ginalantaw diri posible sa administrasyon ni Marcos kung paano mga paayo padalagan ang barangay level na intindihan man ni Billones nga siya nga paglibot sunod diri sa iya sa mga kabarangayan sa Capiz nga nababatihan na gid mas ami nga luyang sa mga tao nga madayon ang eleksyon kung kani sa December 2022. Pero sa ilas kamera na aprobahan no sa 264 nga nagpabor mo lang diri ang wala nagpabor kag tatlo ang abstain na matapos nga tinapapasar sa ikatatlo kag katapusan nga pagbasa ining House Bill number 4673 o konang postponement sa barangay kag SK elections. Sa kangwag gani sini ang amon nga COMELEC Capiz nagpanindugan nga hasta nga waay layi waay na pa permahan na baing tulong ining ginapapasar nga resolusyon sa Kamara kag dito sa piyak sang Senado hindi sila nga mag-untat sa preparasyon sige gihapon sila sa ilang pagsunod sa calendar of events sa COMELEC sa pagkamatuod no ila sa karon na ginanhan nagapadayon sila sa ilang preparation sa paghitso no sang nagakaigo man dira nga mga materyales para sa eleksyon sa December 2022. Pero sunod diri sa kay Attorney Will Arsenio ang Provincial Election Supervisor diri sa Capiz nga nabatian niya ning mga istoryaho nga ang rason ginaligar nga ang rason sa sining postpone sa ato ng gobyerno sa barangay kag election kay plano nila diri sa mga kongresista nga dulaon ang SK hindi may ara man sa gyapon sang representante ng mga kabataan pero sa iba na ya organisasyon hindi na ya bilang SK Federation pero mulang na nagagusto ng istorya mo nang ginaligar plano ya sa mga kongresista rason na ginapostpone ini sa makapila na kabases ining barangay kag SK election. Kag sa bahin ng sa amon diri nga Department of Education sa piyaka bahin na aminado diri ang amon nga Department of Education Capiz ang Capiz Schools Division Superintendent si Dr. Miguel Mac Apusin nga may learning losses ang amon diri nga pagtulunan sa Capiz sa mga kabataan sa sining duha ka tuig nga wala man sang face-to-face classes. So sa karon nga may aral sang face-to-face classes ang amon diri nga mga blutuan sa Capiz nagapatigayon sang school intervention program. Kung sa diin gani na tukiban diri nga ining mga grade 3 learner ang mga grade 3 ang hindi pa pila sa ila hindi ka balo magbasa gid, hindi ka balo magsulat, hindi ka balo mag-isip nga hindi bala tupo sa ilang level or sa ilang grade. Di dapat kung grade 3 ka na, kabalo ka na gid magbasa. Diretso na dang imo nga pagbasa, pag-isip, pagsulat. Pero since gani nga duha man ka tuig nga wala isang face-to-face classes, ining mga grade 3 nga ini ang labing apektado. Ginahimo, bangod sini nga or sa sining intervention program ginhimo sa DepEd Capiz may mga ginapatuman dira nga assessment ang mga manunudlo o ginahibalo nila ako na sino ang mga kabataan nga kinahanglan gid nga tutukan na para nga makasabayan bala sa mga classmate man niya agud tanan makabalo na magbasa magsulat mag-isip sa ilang nga grade antes sila magpadulong man sa next nga grade. At sa mga police report, may isa dali naman ka-persona, actually hindi inibag, kaman sa nagligad to, may naigo man diri sang kilat sa Vanuatu sang Pontevedra ang isa ka babayi.
So kahapon naman, sa naglain-lain naman siyempre sa may banwasang pilar sa Barangay Balugo, na igo man sang kilato ining PWD nga mangingisda nga si Williard Bachillera. 45 anyos, kagresidente sa nasambitan nga lugar, ginapahayag nga naghimos na siya kung tani sa iya sakayan, halin siya sa pagpanagat, Haiti, naglain ng tiyempo, nagpangilat, naigo siya sa kilat, dead on the spot, ay na siya gani na padalat pa sa ospital. Pagkakamin so far, mga balita, diri sa among syudad nga sa Rojas, Kabugos sa probinsya sa Capiz. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomborita, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome on, good morning, Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas, ang amon man nga managapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo, kag bugos man nga probinsya sang Aklan. Una diri bukas si Aklan 2nd District Board Member JT Hada in kaso gid man nga magpatigayon sang legislative inquiry ang asang ang panalawigan angot sa inibala nga pagpasaka sang Aklan Electric Cooperative o Konakelco sang ilang nga power rate nga kapin sa 1 peso and 55 centavos. Ati damo ti abi yang sang nagasiling apektado gid sila kag even ang mga maintok nga negosyante nga mayara sang mga sari-sari store diri sa amon dismayado gid sang ini nga pagpatuman sa gulpiada bala nga pagpasaka sang power rate sang amon nga Akelco nga way malanggani sang information dissemination nga natabo o kon at least notice of advisory as early tani antes asang pagpatuman sang ini nga pagpasaka sang ilang nga power rate. Ay gina-question man to sang iban nga amon nga SP member ang ilang computation sang ilang rate kag kung paalin nga natabo nga amo gid ni kataas ang ilang pasaka. Samtang nagapadayon man diri nga ginaduso sang isa ka board member diri sa amon nga maimbestigahan man kag mag-eksplikara ang amon nga Akelco sa inibala nga asod-asod nga brownout nga na-experiensyahan diri sa amon sa probinsya sang Aklan. Itani ini nga pagpasaka maghahatag na sang lugar. Agod nga way na kami diri ma-experiensyahan nga Christmas light temprano pa nga patay sinde. Sang ini nga amon nga iwag kagapon lang gid way gid nagpalibak ini nga Akelco kay kahapon lang gid asod-asod na naman nga power interruption ang amon nga na eksperyensyahan. Samtang dugang man nga balita diri sa amon for the first time after 2 years ginbuksan na sa publiko ini nga swimming pool dito sa may bahin sang amon nga Aklan Training Center. Matapos man ang 2 ka tuig nga sarado kay man inigyapon sa pandemya, ginpatigayon kagapon ang reopening kag blessing sa pagbukas sang swimming pool dito sa may bahin sang Aklan Training Center kagapon nina. So magapadayon pa sigon ang pag-improva sa may bahin sang Aklan Training Center para ini maging isa ka lugar para sa mga Aklanon kag mga turista. Samtang kagina gin-checkar man sa amon nga patrol daw nagnami ang amon nga dalanon diri sa banwasang Kalibo in preparation bala sa ini nga ginagabig nga Mother of All Philippine Festival, ang Kalibo Senior Santo Niño Ati-Atian Festival. Kay man nag-install to sila sang pila ka mga solar light sa tunga sang dalanon diri sa amon sa may bahin sang banwasang Kalibo, particular sa may bahin sang amon nga Magsaysay Park. Kay siling to sang amon mayor sa iban nga syudad may amo gid man ini kag particular sa Metro Manila. So at least magadugang ini sang attraction para sa mga turista kag even foreign tourists nga magbisita sa amon nga banwasang Kalibo kag inline preparation man gyapon nina sang ini nga Kalibo Ati-Atian Festival kag opening salvo October 8 na Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Amo lang ini so far ang amon nga managapanguna nga balita diri
sa banwa sang Kalibo kag Bugosman nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombolensi. Madamo nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita ti arestado sa patigayon nga entrapment operations ang Criminal Investigation and Detection Group. Ang isa dari ka Iloy kagang isa ka paltera matapos na tinadakpan sa akto nga ginabaligya ang lapsag nga nagaedad sang 5 pa lang ka adlaw sa balor nga 25,000 pesos. Temako nyo na pati baligyan na isang lapsag ginahimo na nga subong sa nga iban diri nga mga tawo diri sa amon. Samtang sa iban pa namon nga mga balita ginkwestiyon diri subong ni Iloilo City Councilor Plaridel Nava ang ining pagpangayo sang probinsya sang Iloilo sa Iloilo City Government sang 10,000 doses sang Pfizer vaccines. Tisunod diri sa opposition councilor kaladlawan panumdomon nga ti ang probinsya pas ng Iloilo mangayo sa syudad sang bakuna bangod nga ti indi hamak nga dako ganing income sang probinsya ipaanggid ya sa syudad sang Iloilo. Samtang sa iban panamon dari nga mga balita tiging kakibot dari sa mga konsumidor o kung sa mga pumuluyo dari sa syudad sang Iloilo nga ti kahapon aga pa lang madamo na yasang nakibot, madamo na yasang nagreklamo nga gulpyada lang nagtaas ang ilang bill, ang ilang electricity rate subong nga bulan sang Setyembre. Pagkahapon gulpi lang nagpagwa sa announcement ang More Electric and Power Corporation nga nagtaas ginman gali ang electricity rate. Nadugangan pagid sang 3 pesos and 34 centavos per kilowatt hour ang suktanay diri sa amon sang kuryente. So sa 9 pesos and 14 centavos per kilowatt hour sang August, nangin 12 pesos and 48 centavos na per kilowatt hour ang electricity rate sang More Electric and Power Corporation subong nga bulan sang Setyembre. Huy abaga naman ni sa mga pumuluyo dari sa amon mangin sa business sector. Dugangan pagid Bombo Radio Western Visayas sa sining paghina sang value sang Philippine peso. Kay ti sa sulod lamang sang isa ka adlaw humalin sang Setyembre 20 nga 57 pesos and 48 centavos ang balor sang isa ka US dollar. Pagka September 21, gulpyada lang ya, nag 58 pesos ang balor sang isa ka US dollar. Tiini karon magluwas sa pagsaka dari sang electricity rate namon. Ti-embrace ta naman ang ining pagnubo na naman or paghina sang balor sang Philippine peso kontra sa US dollar. Di kasakit no nga amo niya nagakatabo sa Pilipinas subong ang pigado mas nagapigado nagiti base balabong Radio Western Visayas sarurot na lang ni ekonomiya sa pungsod ko na dalayon nga maghina ang value sa Philippine peso bomboan. Ay, amo na blang ginambal Bombolensi kung pigado ka, mapigado ka na gid, dumamusdo ka na gid, that's why aga pa bigani namon. Amo na check ta tong klamay ginambal manubo ang kalamay. Tanan nga nagapanguna nga mga balaklon sa tutuod lang Bombolensi taas gidya, grabe ang inflation. That's why nga maski diin lang yan subong gasinaka gid ti nano ni man pamatian ta na lang ni do tulok-tulokon ta na lang ni nano ning pagkahimtang anong himuon na diya sang gobyerno naton dapat may intervention gini nga ginatawag Bombolensi. Insakto gid dapat nga ti magsulod na ding gobyerno ka mangitas ng solusyon kung paano ini mapunggan ang ining dalayon nga pagsaka sang presyohanay sang mga pagkaon especially sa agricultural products. Kaya ang baga ni sang iban lapit na lang mag-senior citizen kunong value sa Philippine peso. Ti para sa iba namian niya nga ti 58 pesos na ang baylo sang US dollar. Pero iniya dako na ning epekto sa ekonomiya naton. Tila umanta naman nga mataas na naman ang presyo sang mga imported agricultural products kay ting ginabayad ta dari in dollars nga daan Bomborita. Amo gini na ang mangin epekto Bombo Radio Western Visayas kung sige nga tinaas no sang balor sang Philippine peso. Amo na galing ang kanila Bombolensi gina tiyaw-tiyawan na nila sa single mo ka namin alam mamana sang apam Bombolensi.
Amugid, amo na nakalabanan kung kaisa ginapangita sang iban nga makapamana na sila sang kano o kun kana. Di niya kinahanglan sang systematic long-term economic recovery plan. Ang gobyerno naton kinahanglan tas ang assets kinahanglan naton nga i-strengthen pagid ang pag-promote sang local products. Kay bangod sa sining paghina sang Philippine peso, dako ni posibilidad nga ti magresulta naman ini sa mas mataas nga presyo sang mga balaklon kag mangina sa aton niya nga inflation. Idawdamo na niya nga ang magutman subong diri sa Pilipinas mag-amo sining sitwasyon ta Bombo April. Tama ka gidira Bombolensi kay man ang iban matuod tama ka nagkasadya sini ang may mga OFWs bala nga pamilya kag sila yang ginasaligan pero ang epekto bala diri sa gihapon sa aton sa pungsod Pilipinas kay man ginapadala man diri ang ilang nga kwarta kag ibakal man sang produkto ti imaw man lang man gihapon Bombolensi kag of course kung amo gid man tuod sini tani mas mapabaskog ang aton nga mga locally produced nga mga produkto para inilalang taya magsalig sa mga imported products, Bombolensi. Amo gid iti dapat may plano na ning gobyerno naton nga ma-stabilize ang Philippine peso. Dapat nga ti may support level na ni kung sa diin may ara na kung tani isang mapamaagi ang gobyerno nga suportahan ang Philippine peso. Kay maka-implement man mangina mga economic team sang Marcos administration agud mapungga ng ining impact kag dalayon nga pagsaka sa presyohanay sang mga balaklon. Sige lang alang na ginang ako. Okay, sige. Why naman kita iya mga kabira may nabilin nga tiyempo, no? Standby na sa pangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Mangin kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zaldi for the second kay saluwat para sa aton iya nga Bombo Radio Christmas Countdown. Christmas in the air, you can feel it everywhere. It's 94 days to go before Christmas. 94 dias na lang mga kabiran kag Pasko na sa gihapon. Ako ang inyong alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Mga ka-Bombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates.
Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata.
Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amugid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19. Standard time in punto las 6 ang takna sa aga. Maing aga syudad sang Bacolod, kapagusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos sa kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bago. Mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Webes Petsa 22 sa bulan sang Setyembre tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, pila na lamang kaadlaw na bilin sa aton sila Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Mayara na lamang kita sang 94 dias, 94 days to go before Christmas. Mga kabombo, inakita sa aton sining mga headlines sa mga balita sa top story of the day. President Bongbong Marcos nakigsapol kay US President Joe Biden sa sidelines ng UN General Assembly sa New York. Balita lokal, internal rules and regulations sa Bacolod City Council aprobado na sang mga konsehal. Consultancy agreement sa tunga sa Bacolod City Government kag apat ka individual ginendorso na sa City Council. Samtang katubuhan sa syudad Santa Lisay nasunog, ginhalinan sa kalayo, ginatupod pa karon sa mga otoridad. Balita National, COMELEC nagpasalig nga may bastante nga panahon agod nga ma-print kag ma-deliver ang mga balota para sa barangay and SK elections. Gindulang nga pondo sa Commission on Higher Education ginapabalik sa mga mamaligha. Balita naman international, US President Joe Biden nagakusa sa Russia sang irresponsible nuclear threats kag paglapas sa UN Charter. Sa balita espesyal, pinakamalabang nga immersed tunnel sa bilog nga kalibutan tukuron sa tung-anan sang Denmark kag Germany. Balita naman sa negosyo, presyo sang Noche Buena products nagsaka na kadungan sa pagsulod sang Burr months. Sa balita sa inampang, Pinoy ring icon Manny Pacquiao magabalik na sa ring batok sa French boxing superstar. Balita naman sa entertainment, actress Heart Evangelista ginreport ka nagbiya na sa balay nila sang bana na si Cheese Escudero.
Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takna alas 6 aga mga kabombo. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang mga balita. Upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro the second. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa aton sining top story of the day. Natala na nga makikita si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kay US President Joe Biden bilang sidelines sa 77th United Nations General Assembly o kunang UNGA sa New York. Sa statement ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles, ang momentous event mangin oportunidad para sa duha ka mga lideres agod nga madiskusyonan ang 76 ka mabinungahon nga tuig sang Philippine-US Alliance sabay sa mutual cooperation, two-way trade, direct investments kay iban pa nga mga issues nga ginatubang sang kalibutan. Sa New York Stock Exchange o kunang NYSE Forum sa Martes, oras sa Pilipinas, gipaig ni Presidente Marcos nga hindi sini makita ang future sa Pilipinas nga wala sa ang long-time ally nga Estados Unidos bilang partner. Madumduman nga si Presidente Marcos na nagbiya sa pungsod sang Domingo para sa working visit sa Estados Unidos nga natalana nga magabalik diri sa Pilipinas sa maabot nga Setyembre 24. Samtang mga kabombo mo yato aton sining top story of the day. Lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal. Matapos ang malawig nga deliberasyon, ginaprubahan sa saunayang palusod sang Bacolod ang pag-amend sa internal rules and regulations sa City Council para sa tuig 2022 tubtob tuig 2025 nga ginduso ni Councilor Al Victor Espino. Sunod sa kay Espino sa ilalim sa amendment ang una kay katatlo nga Miyerkules sang bulan o sa din may ginapadigayon nga session ng mangin Ordinance Day o kon pagimon prioridad kag talakayon ang mga ordinansa sa syudad. Samtang sa ikaduwa kay kaapat nga semana wala naman sa talakayon nga ordinansa sa sesyon, magluwas lamang kun urgent. Hindi naman sakop sa Ordinance Day ang mga ginaduso nga ordinansa nga yara pa lamang sa first reading. Sa session, 7 ang pabor sa proposed amendment nga gilakipanan day Councilors Al Victor Espino, Simple Distrito, Vladimir Gonzales, Jason Villarosa, Pausi, Celia Flor, kag Calao Pentevella. Nagpamatok naman sa Councilors Emang Renesito Novero, Israel Salanga, kag Cindy Rojas. Wala nakatambong sa sesyon sa Councilors Lady Glass Palen kag Councilors Aisha Joy Villaflor. Magunyara sila sa official trip. Samtang si Councilor Thaddy Saison ang nagserbe mga presiding officer matapos ginapoint bilang acting vice mayor. Bangod sa majority ang pabor sa proposed amendment, ini ang ginaprubahan sa konseho kahapon nga adlaw. Ang aton lang nga we will give priority to ordinances during those times. Mahiwat kita sang ginatawag ng Ordinance Day. If you notice sa aton nga agenda under urgent matters or part 8 sang aton nga agenda, ang ordinances are usually reserved at the end of the discussions. No? But on Ordinance Day, i-prioritize na sila. Ang kabay sa pagpag ni Bacolod City Councilor Al Victor Espino. Samtang gin-re-endorse ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez sa sangguniang panlunsod ang consultancy agreement sa tunga sa Bacolod City Government kag 4 ka mga individual kun sa din 3 ang empleyado sang probinsya matapos siniyang wala ginaprubahan sang City Council sa tilikdan nga session. Sa idalom sang proposal si Attorney Rayfrando Diaz ang mga consultant for administrative matters and systems review, si Attorney Valerie Ann Juliero bilang consultant for health insurance and healthcare, kag Dr. Mary Ann Maestral bilang consultant for health and hospital concerns, kag si Miss Lucille Helvolia bilang consultant for special projects and economic affairs. Si Diaz ang sakaron ang nagaserbe bilang provincial administrator. Si Juliero naman ang anay regional vice president sang Philippine Health Insurance Corporation 6. Si Maestral ang chief of hospital sang Teresita Lopez Alandono Provincial Hospital, kag si Helvolia ang sa Economic Enterprise Development Department o EEDD. Suno kay Diaz sila magahulat lamang bangod wala pa
matalakay sa session kahapon ang re-endorsement sang consultancy proposal sung diri iningyara sa idalam sang prerogative ni Governor Eugenio Jose Bong Lacson kag Mayor Albi Benitez kag nakahibalo ang alkalde sang iyang ginahimo gani sila ang magahulat lamang nagalaw man ini nga mag-ugyo ng ilang mga allies sa luyag ni Benitez. Una nang ginatag ni Diaz nga consultancy services lamang ang ilang nga igahatag kun kag hindi sila ang direkta nga magapamuno o kon magagiho. Sunod diri ang ilang nga serbisyo ang pro bono kag wala sang sweldo nagikan sa city government. Mayor Albi will take care of it. Why man kaso? Let's just be patient. He knows what he's doing and I hope ang allies na mabulid man sa gusto sa ating mayor. I think ang possibility rests upon the wisdom of Governor Bong and Mayor Albi. Ang kabayan sa pagpayag ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz. Samtang sa dugang nga balita lokal, halos tunga sa hektarya nga katubuhan ang nalitan sa nagluntad nga sunog sa sitio Kabungahan, Hacienda Gloria sa may Barangay Concepcion, Talisay City. Sunod kay Fire Officer 2 Raysan Roldan sa Talisay Fire Station, ang katubuhan ang ginaparigyan sa mag-asawa nga sanday Romeo kag Karina Encontro. Santo sa investigasyon sa Bureau of Fire Protection o kung BFP Talisay City, wala na kontrolar ang pagpangutod sa kampo o kung pagpanutod sa mga kampo nga natapos na tapas matapos nga naghuyop ang mabaskong nga hangin kaya nagtabok sa piyak nga kampo kung sa din wala pa natapas ang tubo. Tunga sa hektarya naging kalitan sa sugarcane plantation nga nagdangan sa balor 2,000 ka pesos. Kaya gintapas nila ang ila nga tubos tupad man. Bali sila man ang owner sa piyak. Huwag nila na control kahit ang hangin nagdapya di sa piyak. Ang mga flying embers nagtabok sa ila man nga kampo. Mayana nila nga limpyuhan. Kaya usually ang mga small planters ginasunog na nila mo. Ang damage siya ang ila to nga sugarcane plantation sa tupad sina. Ang ila man niya ginsunugan. Ang kalaparon niya mga tunga sa hektarya. Ang kabayan sa pagpag ni Fire Officer 2 Raysan Roldan sa Talisay City Fire Station. Kag sa aton nakatapusan nga balita lokal, arestado ang isa ka lalaki sa bypass operation nga ginpatigayon sa San Carlos City Police Station. Ginkilalang suspetsado nga si June Mark Colombrino, 34 anyos, residente sa barangay 6, San Carlos City. Nakuhaan sang 54 ka heat seal transparent plastic sachet ang suspetsado ako ng isang suspected shabu. Ang suspetsado nga may kabugusan nga 14.8 grams kag nagabalor sang 100,640 pesos. Sa karon ng suspetsadong yara na sa kustodiya sa San Carlos City Police Station kay natala na nga pasakan sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kunang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Philippine Standard Time, 11 minutos na. Nakalipas sa taklalas 6 sa mga kabombo. Kagabuyan to mga kaundan sa ato nagapanguna nga mga balita lokal. Kalakip na aton sining top story of the day. Samtang sa mga detalye naman sa ato nagapanguna nga balita national, international. Kay ban pa nga madalalag ko, mainit-init pa nga mga balita aton panumbalikan. Pagkatapos, gilamang sini. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon
pakon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa siling nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve Standard time 17 minutos na. Nakalipas na takla las 6 sa mga kabombo, kagkaroon lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapangunang nga balita national. Gimpahayag sa Commission on Elections sa COMELEC nga sila ang may nagakaigo pa nga oras para sa pagprint kag pag-deliver sang balota para sa tuig 2022 nga na-schedule nga barangay kag sangguniang kabataan elections sa BSKE apisar sa mga panawagan sang postponement sini. Sunod sa kay COMELEC spokesperson attorney John Rex Laudianco ang iga-reschedule sang poll body ang pagprint sang balota sa masunod nga semana. Adugang pa ang National Printing Office ukon ang NPO ang nag-offer sa pagprint sa dugang nga security feature sa mga balota nga wala sang bayad. Sunod sa kay Laudianco, plano na kuntani nila nga padgayunon ang printing sa balota para sa barangay and SK elections apang ginhingadlan kag ginhingala nila sini nga idugon sa masunod nga semana bangod nga may panibago nga development sa negosasyon sa bahin sang
sang National Printing Office. Ini ang libre nga pagbutang naman sa dugang security feature ang ascending serial number agud nga mangin mas secure ang mga balota. Adugang pasinigin offer man sa National Printing Office ang ilang warehouse kag warehousing services para sa mga balota nga magabuhin sa kagastuhanan. So bayan sang COMELEC bangod hindi na nila kinahanglan pa nga magrenta sa panibagong warehouse. Ginapagkamaayo pasininga ini ang mangin government to government o kon agency to agency procurement bangod national government agency ang sabahin sa National Printing Office. Sunod sa kay Laudianco ang National Printing Office ang nagpreparar man sa 3 ka printing machines nga makaimprenta sa masobra 1 milyon ka mga balota kada adlaw. Bukod sini ang 91.2 million o kung 92 million nga mga balota nga kinahanglanon para sa barangay and SK elections sarang nga matapos sa sulod lamang sang 30 kadlaw. Samtang luyag sang pila ka mga mamalidha nga mabalik ang masobra 10 billion pesos nga gindula sa 2023 proposed budget para sa state universities and colleges sa kon SUCs, madunduman nga santo sa pagpakita sang akon ginpakita nga National Expenditure Program kon NEP, 93.325 billion pesos lamang ang ginpahanugutan sa Department of Budget and Management kon DBM nga budget para sa SUC sa masunod nga tuig. Mas manubo kon ipaanggid sa 104.177 billion pesos nga budget subong nga tuig, kalabanan sa mga SUC sa makabaton lamang sa capital outlays nga 25 million pesos each, na ibaluan nga may special provisions sa budget sang sektor nga nagapahanugot sa mga ini nga magkolekta sang tuition kag iban pa ginakinahanglan nga school charges santo sa Republic Act number 8292 nga hindi makasupak sa provisions sang Republic Act 9 number 10931 o kanang Universal Access to Quality Tertiary Education Act. Ang mga fees ang magapabilin nga iga-deposit sa SUC sa otorisado nga mga depository bank nakapagkit man diri nga tanan nga income nga maganar sa operasyon sa mga ospital o kon medical centers sa idalam sang SUC sa paggagamiton lamang para sa maintenance kag iban pang mga operating expenses kag capital outlay requirements sang mga ospital. Samtang ginpaagi sa protesta kaiban pa nga mga programa ang pagdumdum sa ika-50 katuig nga anibersaryo sang Martial Law Declaration kahapon. Gindumdum ang pagpirma ni late President Ferdinand Marcos Sr. sa batas militar sa tong Setyembre 21, 1972. Karon ngang batas ini nga si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nagapamuno naman sa pungsod. Nagdagsa ang mga aktivista sa Mendiola, Manila, dala ang mga placards nga nagapahig sang Never Again to Martial Law. Payag sa maining nga padayon nga kadumduman ang hitabo sa martial law kang nagapabilin nga ginapawagan ang hustisya. Sunod sa kay Lakas, Secretary General Attorney Aaron Pedrosa, hindi na mapana sa maragtas kag hindi mahimo nga makalipatan lamang ang hitabo o sa din ang madulom nga martial law ang magabalik-balik lamang sa panghuna-una sang tao labi na gid sa mga nangin biktima ka mga pamilya sini. Adugang pa sini nga dapat nga ang mayara sa gobyerno o kung may mga pwesto amo ang manguna agon nga hindi mapanas ang madulom kag mala trahedya nga chapter sa kasaysayan sa aton sini nga pungsod. Sunod sa kay Pedrosa, dismayado ang maini nga makaligas sa 50 katuig wala gyapon sang hustisya para sa mga biktima sa martial law. Nagapati ini nga wala gyapon sa hustisya bangod mismo ang nakapungko sa pwesto ang ginsukuan na ang ilang sini nga obligasyon nga siguraduhon nga magapanabat ang mga Marcoses. Kag sa ato ng katapusan nga balita national, ginhangkat sang Executive Vice President sang bayan muna ang publiko nga may naaktibo kag agresibo sa pagpakigbato sa disinformation nga may tinutuyo nga mapana sa nangin brutal nga record sang diktador kag former President Ferdinand Marcos Sr. sang gindeklarar ang martial law 50 katuig na ang nakaligad. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Attorney Carlos Isagani Zarate, ang komemorasyon sa ika-50 katuig nga implementasyon sang martial law kahapon ang nagapakita lamang nga hindi na mapana sa maragtas ang pungsod kag sa memorya sa mga nangin biktima ang makasilidhi nga hitabo kung sa diin matapos ang 50 katuig nagapanawagan si gihapon sang hustisya ang
linibo ka mga biktima. Suno kay Zarate sa idalom sang martial law, linibo ka mga human rights victims ang gin-torture kag nagkaladula. Suno diri Setyembre 21, ang petsa kung sa diin ginpermahan ni Marcos Sr. ang layi nga nagapatuman sang martial law apang Setyembre 23 niya ini opisyal nga gindeklarar. Ang deklarasyon sang martial law suno siya ang nagsil sang pagkadiktador sang anay presidente bangod pagkatapos ini iya nang ginkontrolar ang executive branch, judiciary kag ginpasera ang kongreso. Suno pa sa iya ginabanta nga $10 billion ang plundered wealth o kung ginkawat nga pondo ni Marcos Sr. apang tubtub sa karon, $5 billion na lamang ang na-recover. Suno kay Zarate, importante ang komemorasyon sang martial law. Ilabi na sa karon nga nagbalik sa Malacanang ang pamilya Marcos, kag luyag ni President Bongbong Marcos nga tabunan ang mga brutalidad sang iya nga amay kag i-rehabilitate ang iya nga pangalan. Hindi na ini siya mabura sa aton nga kasaysayan nga sang aton nga banlo kag sa mga memory man sang mga Filipino people, especially the struggling people na naging biktima ng martial law, because even after 50 years ginapangita pagyapon naton bumbukon sang hustisya sang mga thousands for example nga naging biktima sa pagpatay. Ang kaban sa pagpahayag ni Bayan Muna Executive Vice President Attorney Carlos Isagani Zarate. Philippine Standard Time, 25 minutos na. Ang nakalipas sa taklalas 6 sa mga kabombo, kag amoyad to ang mga kaundan sa ato nagapangunang nga Balita National. Kag karon litor kita sa Balita International. Una kita sa United Nations sukon sa UN sa New York. Ginakusalan ni US President Joe Biden ang pungsod Russia sa pagbayla sang core tenets sang membership sa United Nations o kon UN pinaagi sa pag-invade sini sa Ukraine kag ginpanindugan ng Moscow ang nagapagwa sang irresponsable nga mga pamahog sa paggamit sang nuclear weapons. Sa speech sa United Nations General Assembly o kon ang UNGA sa New York, si President Biden ginpamatmatan sini si Russian President Vladimir Putin bago sa pag-umpisa sang unprovoked nga giyera kung sa din kapin 40 ka mga UN members ang nagabulig sa Ukraine sa pagpakigbato pinaagi sa funding kag mga armas. Sunod sa kay President Biden, isa ka permanent member sa United Nations Security Council ang nag-invade sa iya kaingod lamang nga pungsod kag nagtuyo nga panason ang sovereign state sa mapa. Adugang pasini nga wala sang koy-anan nga ginbaylar ang pungsod Russia kag ang core tenets sang United Nations chapter. Madumduman nga sang Miyerkules si President Putin ang nagmando sa Russian mobilization kag pagpakigbato sa Ukraine ang nagpagwa man sang gamay nga pagpandam sa paggamit sang nuclear weapons. Ini ang gitawag naman sa North Atlantic Treaty Organization o ng NATO nga daso kag desperado nga tikang bangod sa nakitaan nga naghilapit nga kalutusan sang pungsod Russia. Pahig naman sa White House nga ginaseryoso nila ang pagpamahog ni President Putin. Apang sunod sa kay President Biden, wala sa magadaog sa bahin sa nuclear war, gani ini ang hindi dapat gamiton sa pagpakigbato. Russia has shamelessly violated the core tenets of the United Nations Charter. No more important than the clear prohibition against countries taking the territory of their neighbor by force. Again, just today, President Putin has made overt nuclear threats against Europe and a reckless disregard for the responsibilities of the non-proliferation regime. Now, Russia is calling up more soldiers to join the fight, and the Kremlin is organizing a sham referenda to try to annex parts of Ukraine, an extremely significant violation of the UN Charter. Ang kawain sa pagpamulong-pulong ni US President Joe Biden. Samtang kadto na kita sa aton nga balita, espesyal, ginabantayan sa karon ang pag-construct o kon paghuman sa Fehmarn Belt
tunnel nga magaangot sa duha ka pungsod. Ang pungsod Denmark kag Germany kapin 40 metro sa idalam sang Baltic Sea. Ang pinakamalabang nga tunnel sa bugos nga kalibutan ang natalana nga buksan sa tuig 2029. Ginplanuhan sang masobra isa ka dekadang proyekto nga Fehmarn Belt Tunnel apang sang tuig 2020 lamang ini nasuguran sa pagkonstruct matapos ang pagtukod sang temporaryo nga harbor nga mangin factory sang 89 ka mga massive concrete nga pagagamiton sa paghuman sang tunnel suno kay Henrik Vincentsen CEO sang Fehmarn A/S, ang state-owned Danish company nga in charge sa proyekto, ginaekspektar ang first production line sa katapusan sang tuig o kung sa una nga mga binulan sa masunod nga tuig. Ini may kalbaon nga 18 kilometros nga ginkilala nga isa sa mga pinakadako nga infrastructure project sa Europe. Masobra 7 billion euros ang natalanan nga budget. Mas dako kunay paanggid sa 50 kilometros nga tunnel sa idalam sang English Channel nga nagaangot sa England kag France nga natapos adtong 1993 nga may kapin $13.6 million nga budget. Apisan nga mas malaba ang Channel Tunnel kumpara sa Fehmarn Belt, apang ginhimo ini gamit lamang ang boring machine samtang ginggamitan sang submerged pre-belt tunnel section ang Fehmarn Belt. Ang tunnel ang igatukod ang magalabay sa Fehmarn Belt ang malipot nga alagyan sa tunga sang German island kag Fehmarn kag Danish island kag Lolland. Ini ang gindisenyo bilang alternatibo sa ferry service sa tunga sang Rodby kag Puttgarden nga nagadala sang minilyon nga mga pasahero kada tuig. Ang biyahe sa karon gamit ang barko ang nagadugay sang 45 minutos samtang makabiyahe lamang sa sulod sang 7 ka minutos kung gamit ang train kag napulo ka minutos naman gamit ang salakyan. Ang tunnel ang ginhatagan sang opisyal nga pangalan nga Fehmarn Belt Fixed Link, ang mga pinakamalabang nga kombinasyon sang road kag rail tunnel sa bugos nga kalibutan. Mayara ini sang duha ka 2-lane highways nga nagaseparar sa service passage kag duha ka electrified railway tracks. Samtang mga kabombo, lito na kita sa aton sa balita sa negosyo. Atensyon sa mga budget officer. Sang panimalay, subong nga bare months na. Ginahandaan naman ang Noche Buena sa daw sang Pasko. Kag pagsugata sang bagong tuig, apang naumpisa naman sa pagsaka ang presyo sa mga produkto nga pang Noche Buena. Iyari ang report upod sa kay Bongbong Macy o Famen. Nagumpisa na sa pagsaka ang presyo sa mga produktong pang Noche Buena 3 ka bulan antes ang Pasko. Suno sa Department of Trade and Industry, madamo na sa mabaligyan na nagpasaka sa 5 pesos to 50 pesos ang presyo sa mga Noche Buena product. Lakip diri ang pagsaka sa balor sang all-purpose cream sa 8 pesos to 18 pesos, pasta sa 5 pesos to 8 pesos, cheese sa 6 pesos to 15 pesos, mayonnaise sa 25 pesos to 56 pesos, kag ham sa 25 pesos to 45 pesos. Pahayag ni Trade Undersecretary Ruth Castelo, bangod nga hindi kontrolado, makitaan nga wala sila gasunod sa suggested retail price, kag may kasarang man nga magpataas ang presyo ang mga manufacturers kaangay sa pagsaka sa raw materials kag production nila. Gani ginainganyo sa DTI ang mga consumers nga magbakal na sang timprano sa posibilidad nga magsaka pagid ang presyo. Dugang pa nila may ara sang hirit nga taas presyo ang pila ka mga manufacturers sang basic goods nga wala pa naaksyonan sang DTI. Para sa foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 57 pesos and 42 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 31 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 40 pesos and 72 centavos. Ang Saudi Arabia Riyal may baylo nga 15 pesos and 26 centavos. Ang euro may baylo nga 57 pesos and 25 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron stations. Ang unleaded ang nagabalor sa 68 pesos and 5 centavos. Ang premium ang nagabalor sa 68 pesos and 80 centavos to 69 pesos. Ang diesel ang nagabalor sa 74 pesos and 8 centavos to 74 pesos and 37 centavos. Para sa balita sa negosyo, ini si Bongbong Macy o Famen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, aton nga ginapinsar nga magapahuway na gid si Pinoy ring icon Manny Pacquiao sa pagboxing. Apang subong,
Ginabantayan naman ang pagbalik sa ring sang former senator kag 8th Division World Champion. Yari ang dugang nga detalye kaupod si Bombo Pons Espino. Kinabantayan sa karon ang pabalik sa ring sang former senator kay 8th Division World Champion nga si Manny Pacquiao. Ang 43 anyos sa Filipino boxing champion ang mag-atubang sa French superstar nga si Javier Sayani sa sulod sa ring kung saan ang kontrata ang ginpermahan nagligan nga semana sa balay sang anay senador sa Makati City. Suno kay Sayani, personal sini nga ginegotiate ang anay senador kag matapos sa pila ka bulan nga pag-istoryahanay ang hampang ang paniguron sa masunod nga tuig. Ginaligar nga matabo ang pagtubangay sang duha para sa 8 ka non-sanctioned round gamit ang 8-ounce gloves sa Pebrero 2023 sa King Fahd Stadium sa Riyadh. Pahayag ni Sayani, exhibition man o kon hindi ang matabo ng hampang, ginpaandaman sini si Pacquiao nga magpreparar bangod. Hatagan niya ini sang isa ka matuod ng hampang. Samtang gilayon nga nagsabat si Pacquiao nga dapat man nga magpreparar ang kasumpong. Ang 31 anyos nga si Sayani ang nang-inspire mate ni Pacquiao sang siya ang nagpreparar sa welterweight match batok kay Keith Thurman sa tuong 2019. Si Sayani ang may ara sang 5-year multi-million promotional deal kay Saudi Prince Al Walid bin Talal kung sa din siya ang unbeaten lightweight contender nga may record nga 18 wins, no losses kag 11 ka knockouts. Ginakabig naman ni Sayani ang hampang nga isa karako nga break para sa iya kung sa din siya ang matagan sang tsansa nga mapakita ang iya talento bilang future world champion. Sa palabuton nga December 10, ang opisyal nga ginanonsyar ang exhibition match ni Pacquiao batok kay Korean YouTuber DKU sa sulod sang 6 ka round nga matabo sa Seoul, South Korea. Samtang gila naman nga nagsugot si Pacquiao nga tubangon si Sayani sang ginpresentar sa iya ang kontrata sang iya long-time trainer nga si Nonoy Neri. Amuyad to ang mabalita sa patag sang hinampang. Ini si Bombo Pons Espino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Samtang mga kabombo, litur kita sa aton sininga showbiz chika. Wala gyapon nakapagwa sa statement sa The Heart Evangelista. Kagbala sininga si Cheese Escudero. Angon sa nagwa nga report nga sila ang bulagay na. Wala naman ginasuksok sa aktres sa sininga wedding ring. Sa karon, may nagwa nga report na nagalina si Heart sa balay nila sang senador. May chika, upod sa kay Bombo Jairi de los Reyes. May mga nagagwa nga istorya nga nagbiya na si Heart Evangelista sa balay nila sang bana sini nga si Senator Cheese Escudero sa tunga sa mga spekulasyon nga sila ang bulagay na. Sa YouTube vlog sang columnist nga si Christy Fermin, ginpahayag sini nga nagali na si Heart sa balay nila ni Senator Cheese kag ini ang nagatiner sa isa ka kondo. Suno kay Fermin, naghimo pa sang tour si Evangelista sa iya bagong nga kondo nga ginpakita sini sa iya nga latest vlog nga ginupload sa YouTube sang Setyembre 10. Nagapati si Fermin nga bangod diri nagapuyo ang fashion icon, ginapatimaan sini sa publiko nga siya ang nagbiya na sa balay nila sang senador. Ginaaligar man sini nga ang Italyano nga naling kay Evangelista matapos nakitaan nga kaupod sini sa iya mga trips abroad ang isa ka miyembro sang LGBTQ. Nagsugod ang mga spekulasyon nga bulagay na sanda Evangelista kag Escudero sa nanotisyar sa mga fans nga ginukas ang aktres ang Escudero nga apelyido nagikan sa iya Instagram profile name. Sini nga bulan ginako man ni Heart nga siya ang may ginaagyan nga personal struggles kag nakitaan ini nga nagahibi sa isa ka photo shoot sang Setyembre 7 kung sa diin siya ang nagpabutyag nga luyag sini magtukod sang balay sa Paris. Sa karon wala pa nakapagawa sang statement ang couple tuhoy sa nagalapta nga breakup rumors. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtang sa dalaga naman sa aton sininga panahon sa pinakaulihi nga weather update. Aton ay balubo naman nagikan sa Bombo Weather Center. Sa liwat, upod sa kay Bombo Jairi de los Reyes. Bombo Jazz, alas 3 kay nasang kaagahon ang low pressure area ang nasiplatan sa 1,265 km east sa Central Luzon. Southwest monsoon ang ginalauman nga makapekto sa Central kag Southern Luzon. Samtang isa naman ka tropical depression ang nasiplatan sa gwa sa Philippine Area of Responsibility sa kalayoon nga 1,775 km east-northeast sa extreme northern Luzon. Ini ang may kabaskugon sang hangin nga nagadangat sa 45
km per hour, kag pagmadlos nga tubtob 55 km per hour, kag nagahulag padulong sa northwestward nga direksyon sa kada sigon nga 25 km per hour. Ang Metro Manila kag nabilin nga bahin sang pungsod ang makaeksperyensya sa magulugal-umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob dala sang southwest monsoon kag localized thunderstorms. Ang Western Visayas ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa makasarangan nga paguyop sang hangin padulong sa nabagat na nakatungdan tubtob sa nakatungdan. Ang baybayon ang mangin makanay tubtob sa makasarangan ang pagbalod. Samtang sa antad sang temperatura, ang Bacolod City 24 to 32 degrees Celsius, 91% ang tsansa sang pagulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 2.9 km per hour kag may overcast clouds. Ang Metro Manila 25 to 29 degrees Celsius, 75% ang tsansa sang pagulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 0 km per hour kag partly cloudy. Ang Vigan 24 to 30 degrees Celsius, 65% ang tsansa sang pagulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 1.6 km per hour kag may overcast clouds. Ang Cebu 24 to 33 degrees Celsius, 78% ang tsansa sang pagulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 1 km per hour kag moderate rain. Samtang ang General Santos 24 to 34 degrees Celsius, 88% ang tsansa sang pagulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 0.7 km per hour kag may overcast clouds. Ang adlaw ang nagbutlak alas 5:37 subong nga aga kag magatunod alas 5:45 karon sa kapunanon. Para sa weather update, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Philippine Standard Time, 39 minutos na. Nakalipas sa takna ng alas 6 aga mga kabombo, kag amoyad to. Ang amon si pagdulong sa inyo sa mga dalalagko, mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Kag subong adlaw, Webes, petsa 22 na kita sa bulan sa Setyembre 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, sa aton sining Christmas Countdown, Bombo Radyo Philippines Christmas Countdown. How many days to go before Christmas? Mayara na lamang kita sang 94 ka daw. 94 days to go before Christmas. Kag by the way, standby na kamo sa masunod nga programa. Ang Bombo Report 2nd edition, upod naman sa kay Bombo Erlene Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, ang ginpadala sa aton maukon nga tagpalamati, ang aton siningan news analysis, pagkabasaw ni Bombo Daniel Lecciones, ini ang may tigulo, Noche Buena. Pang Noche Buena nga kinanglan, presyo ang nagsaka naman. Setyembre pa lang gani nga bulan, sa pag-abot sang Disyembre, kita ang madalman. DTI ini ang ginpanumdum para sa gusto magpamalaklon. Amo gani nga dapat ang pagpamalaklon tempranuhon pa. Magadubli ang presyo sini sa tion sang Pasko. Kasubo panumdumon nga kuntani kita sa karon ang makatipon-tipon. Nagbalik na abi sa normal ang pagginawi naton sang ang COVID-19 iya kalutusan ang naangkon. Lain gid man abi ang realidad batok sa ekspektasyon. Kay kita nagalaom magabarato na ang mga balaklon. Kay ginpasalig man gani kita sadto nga 20 pesos kada kilo sang bugas aton maangkon. Pero bangod nga kita ang mga Pilipino may pamaagi. Sa kapurauton malutsa naton ini. Sa gyapon Noche Buena ang pwede pasadyahon, paiguon ang kwarta sa pagpamalaklon. Ang ini nga pangunahuna ang pananawan ang ginpadala ni Nona Alison sang Barangay Handumanan, Bacolod City. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history?
Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sa Sang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagapangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Webes Pet sa 22 sa bulan na sang Setyembre sa mga tig 2022. Ikaapat ang adlaw sang Webes sa ikasyam nga bulan sa mga year 2022. Subong nga aga mga nakaupod ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Upta na kita asala sa 7 ang takna subong aga sa udulong sa inyo sa dugang nga mga balita lokal. Mga nabalhaga sa aton mga police station sa diri sa maya syudad sa Bacolod, kalagipan na sa maya probinsya sa Negros Occidental. Arestado ang 3 ka mga alleged drug personalities dira sa maya syudad sa Silay pagkatapos nga naaktuhan na mismo sa aton nga mga otoridad nga nagapatigayon sa patasasyon. Samtang pilason man ang isa ka tricycle driver dira sa Northern City pagkatapos ginabono sa iyaman mismo nga kaupod gamit ang bulang sang manok. Mga detalye sini yara sa piya kalinya, Bombo Cherry Grace Antilian. Sa report, kamin. Yes, Bombo Orlin, tricycle driver pilason matapos inigin buno sang iya kaupdanan man nga tricycle driver sa Barangay Ilopez, syudad sang Silay. Ang biktima ginkilala nga si Noli Dusaban, 47 anyos. Ang suspetsado ginkilala naman nga si Randy Obaldo, 46 anyos. Suno kay Police Master Sergeant Leo Ramos, mayara sang argumento o kon wala sang pag-insindihanay. Ang duwa sa samtang inigamiting para sa ilang nga asosasyon. Bali nagkuha ini ang suspetsado sang G5 kag gaff o kon bulang kag ang biktima nagkuha man sang steel baton. Giunahan ini sang biktima Bombo Erlin lampos o kon igo sa liog bala ang suspetsado. Amoy na nagbalos man ang suspetsado kag gibuno ini niya ang biktima sa palad, dughan kag wala nga ilok. Sa karon ara ang biktima sa ospital nga nagapaayo kag ang suspetsado naman Bombo Erlin nagboluntaryo nga nagsungka sa kapulisan sa Silay City Police Station. Okay, ang bulang nga nagabayo na pero delikado man na Bombo Che. Yes, Bombo Erlin, no, kay matalom ina iya nga bagay. Oo. Ti mga mo nga mga sugilanon, pwede man na maistoryahan di ba sang matawhay? Yes, Bombo Erlin, no, nagpadala-dala gid sila sang kainit sang ilang nga ulo. Samtang Bombo Erlin sa pareho man nga barangay sa syudad sang Silay, 3 ka suspetsado dakop nga gapat session na ang suspetsado ginkilala sanday Junel Sarmiento, 26 anyos, Luigi Chua, 24 anyos, kag Rigel Juanisa, babayi ini si Rigel Bombo Erlin. Na-kumpiskar sa ila is isa ka small elongated heat shield nga mayara sang suspected shabu, 3 ka disposable lighter, isa ka improvised tutor, kag isa ka cellphone, kag 104 pesos cash. Sa karon yara sila sa kustodiya sang Silay City Police Station para sa proper disposition. Ayo ginaya ko na nagapatrolya mga otoridad kaya ko na kaysa mga balabayanan sila balang amo nga mga balay. Wagi jaya sang kahadlok no. Basi bukas bala Bombo Che. Yes, Bombo Erlin, no, kay naaktuhan gid sila samtang patrol ang mga kapulisan naton sa Silay. Kaya ko na sabi, why man nga siling nadakpan lang nila through bypass operation, bati nang maaktuhan na nila bala, matimingan lang nga paglabay, mera galidran ng mga nagasuyop. Yes, Bombo Erlin, no, nang nagasuyop gid sila, 3 gid sila Bombo Erlin, nagupuray. Oo. Kumusta ng lagun subong? Madamo na di tawo Bombo Erlin, may mga ga-jogging, may mga ga-zumba aga pa. Oo. Medyo kwanabi mo no, do gagom-gom aton kawaan subong. Yes, Bombo Erlin, gagom-gom ka. So ang iban gapabalhas aga pa para samtang wala pa balaga talithi o kon kaulan Bombo Erlin, gingrab na nila ang opportunity. Dara sa tubang mo da sa tabok, pwede ka da ka inomada sang butong. Yes, Bombo Erlin, pagkatapos mo jogging or zumba, matsaktuhan gini ang butong para sa imo.
Oo. Tingiba niyo. Pero kung weekend, medyo dabo-dabo giman nagawadara. Iba na biyati temprano pag iman sila yung kabugtaw mo. Yes, Bomborlin, no? Subong gani, Wibes nga adlaw, damo na Bomborlin daw. Ka-unusual bala Bomborlin, kay syempre weekdays, dason damo tawo ya. Oo. Sige, Bamuche, thank you, Gid. Yes, Bombo Erlin, report para sa pagpangalagad sa second edition ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo. Maraming salamat kay Bombo Cherry Grace Santillan. Amo nga to na sa mga otoridad basta mapisan lang kag may ragida sa police visibility or pagpatrolya, may ragida sa mga madakpan para din sa mga maaktuhanan nila bala nga nagpatasasyon just like sini nga natabo dira sa may syudad sang Silay. Pada kaisa hindi man yung mga alleged drug personalities nga ni madakpan through anti-drug operation o kon buy-bust operation. Matangiban na timingan lang nila pag libot dira sa mga kalye, sa mga sitio or purok nga mayara sa mga nagatubangay, nagsuyo pa sa nga illegal nga droga. 1 minuto ba naman nabilin antes ang alas sa siyata sa aga. Standby kamo magasulod na dugay-dugay ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Kunang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri. Magandang umaga, Pilipinas. Sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition, Setyembre 22, 2022 sa Christmas Countdown. 94 days to go bago naman ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita. Ang one-on-one meeting ni na Pangulong Bongbong Marcos Jr. at US President Joe Biden inaabangan sa New York. Samantala naman, Vice President Sara Duterte Carpio, personal ding tutungo ng Japan para dumalo next week sa state funeral kay dating Japanese Prime Minister Shinzo Abe. Ang Chinese government naman tutulong na sa Pilipinas sa pagsupil ng krimen na may kinalaman sa operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Samantala pa rin ang gobyerno naman kinalampag sa Senado para sa mas mahigpit na proteksyon sa mga overseas Filipino workers. Kasunod na rin ang pinakabagong karumal-dumal na pagpatay sa Pinaya domestic helper doon naman sa Saudi Arabia. At sa international news naman, paglusob ng Russia sa Ukraine naging sentro ng talumpati ni Biden sa United Nations General Assembly. At sa iba pang mga international news naman, Ukrainian President Zelensky binigyan ng standing ovation sa UN General Assembly kaninang madaling araw kahit nagsalita sa magitan lamang ng video o virtual speech. Sa sports news naman, ang Phoenix Suns owner nagpasya na ibenta ang kupunan matapos na suspindihin dahil sa isyu ng pambabastos sa mga babaeng empleyado. At sa tinabang business news, may follow-up tayo doon pa rin sa tinatawag na epekto ng hakbang ng Amerika sa muling pagtataas sa interest rates, lalo na sa pagbulusok naman ng halaga ng piso laban sa dolyar. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita.
Mga kabombo, Kastar Nation, patuloy na inaabangan ngayong araw ang posibleng maganap na pagpupulong ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at US President Joe Biden sa sidelines sa nagpapatuloy na 77th United Nations General Assembly doon naman sa New York sa Estados Unidos. Sinasabing ang bilateral meeting ni Marcos at Biden ay kasabay din ng gagawing reception ni Biden sa mga heads of state na dumadalo ngayon sa United Nations General Assembly. Kagabi nga ay pagkakataon naman na magtalumpati ni Presidente Biden sa United Nations. Una na ring iniulat ni Press Secretary Trexie Cruz Angeles ang magaganap na pagpupulong ni Pangulong Marcos at Biden ay magiging makasaysayan at kauna-unahan. Inaasahan daw na matatalakay ng dalawang world leaders ang pagpapatatag pa ng relasyon ng Pilipinas at ng Amerika na nasa ika-76 na taon na ng kooperasyon, pagpapayabong pa ng kalakalan, pamumuhunan sa ating bansa at iba pang issue na kinakaharap naman ng buong mundo. Kung malala, sina Marcos at Biden ay una na rin nagkausap sa magitan pa lamang ng telepono noong nakalipas na buwan ng Mayo matapos na manalo sa presidential elections ang presidente ng Pilipinas. Posible rin naman na malaman kung formal nga bang iimbitahan ang Pangulong Marcos ni US President Joe Biden para bumisita naman sa White House. Samantala nitong nakalipas din naman na araw matapos ang talumpati ng Pangulong Marcos sa plenary session ng United Nations, nakapulong din niya si France President Emmanuel Macron, ganyan din si UN Secretary General Antonio Guterres. Samantala, kinumpirma naman ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte na nakatakda siyang lumipad sa susunod na linggo patungong Japan upang dumalo ng personal sa state funeral ni dating Japanese Prime Minister Shinzo Abe na nakatakda riyan sa Setyembre 27. Ginawa nga ni Duterte ang kumpirmasyon sa pulong niya kay Japanese Ambassador Kazuhiko Koshikawa. Sa isang statement, sinabi ng pangalawang Pangulo na dadalhin din niya at ipapaabot sa Japanese government ang mga sulat na condolences mula sa kanyang ama na si dating President Rodrigo Duterte. Gayon din ang mensahe ng pakikiramay mula kay President Bongbong Marcos Jr. Kung maalala nga, si Abe noong Prime Minister pa ay bumisita pa ng personal sa dating Pangulo sa kanilang bahay doon sa Davao City. Ang tinaguriang longest serving Prime Minister ng Japan ay napatay sa asasinasyon sa edad na 67 anyos noong nakalipas na buwan. Samantala, ipinaabot naman ni Vice President Sara sa Japanese government ang todong pasasalamat ng Pilipinas dahil sa pagiging top partner sa pagpapaunlad sa bansa, pagbuhos ng mga investment lalo na noong taong 2002 hanggang 2021 at bilang top contributor sa Build program ng dating Duterte administration. Samantala naman sa ibang balita, tiniyak pa rin ng Department of Agriculture na mayroong sapat na supply ng bigas ang Pilipinas hanggang sa katapusan ng taon o sa pagpasok na ng holiday season sa buwan ng Disyembre. Kanil ring binabantayan itong paggalaw pa ng presyo ng bigas at karne lalo na at inasahang tataas ang nasabing demand sa nabanggit na mga produkto ngayong holiday season. Aminado rin naman ang Department of Agriculture na mayroong epekto pa rin sa mga presyo ng imported rice at naranasang tagtuyot ng China. Mayroon din niya silang mga programa para matiyak na hindi magkakaroon ng oversupply ng mga bigas naman sa bansa. Bago tayo magpatuloy, kasama natin live nationwide worldwide, isa pong kilalang stock analyst at isa pong economic at business analyst. Siya po ang bahagi ng Capital Markets Institute of the Philippines, si Mr. Astro Del Castillo. Kasama nyo ngayon si Bobo Elmar at aking co-anchor si Bombo Everly. Good morning po sa inyo, Mr. Del Castillo, sir. Good morning. Magandang umaga sa iyo, Elmar. Magandang umaga rin kay Ever. Magandang umaga rin sa ating mga kababayan. Ang hindi magandang umaga dito, itong peso, grabe yung pagbagsak, pagsansad, record low. Nais naming malaman, lalo yung mga simple nating mamayan, anong epekto nito at bakit nagkagaganito ang peso kontra dolyar, Mr. Del Castillo, sir? Yes, Elmar, maganda katanungan yan, hindi mo pa siguro na-consider yung ginawa ng US Fed or Federal Open Market Committee or Federal Reserve kagabi sa atin. Nag-increase sila ng interest rates. So ibig sabihin na to mukhang yung 58 pesos mo na all-time high
against the peso, mukhang masihina pa ang piso versus the US dollar, no? So mukhang yan ang realidad. Ang dagdag pa niyan ay may balita na mas naging agresibo si Putin, no, sa gera sa Russia at sa Ukraine at tinreten na yung Western nations, no. So anyway, ang resulta niyan ay tingin natin na nahulog ang financial markets overseas, no. Baksak ang Dow Jones. Tingin natin ganyan rin ang mangyayari sa mga financial markets sa Southeast Asia including the Philippines. So expect nyo na masihina pa ang piso ngayong araw na to or sa susunod, no. Anong epekto sa ating mga kababayan? Alam mo, Elmar, karamihan ng ating mga tayo ay import dependent, no? Binibili natin ang langis overseas, pati pagkain, no? So kailangan talaga paghandaan, no? Well, despite these challenges, nakikita naman natin dahil nagbukas ng ekonomiya, almost totally open, almost lahat face-to-face, mas madaming activity sa ating ekonomiya. So positibo to. Kaso lang, ito yung mga pagsubok. Mataas na presyo ng bilihin, ng pagkain, ng mga produkto at serbisyo, no? Kadahilanan pa to ng mga supply chain effects, no? Climate change disaster sa buong mundo na apektuhan ng produksyon ng agrikultura, no? So kaya talagang kailangan paghandaan ng ating mga kababayan. Gumaganda ekonomiya, pero madaming pagsubok pa bago natin mas makita na mas stabilize na yung ating ekonomiya. Puro namang negative, ano? Yung epekto ng ating piso, may maganda rin naman. Sir Astro, kagabi nababanggit po itong habang tulog ang Pilipinas, nagtaas ang Amerika ng interest rates at tinatawag. Bakit hakbang ito ng Amerika? Anong ibig sabihin ng interest rates, Mr. Del Castillo, sir? Oo, Elmar, ang ekonomiya kasi ng Amerika ay humihina, no? Humihina dahil sa epekto pa rin ng COVID na aggravate pa nung problema sa Russia, no? Tumataas ang bilihin sa kanila. Simula nung nagbukas ang kanila ekonomiya, open na open, tumaas ang presyo ng mga bilihin. Hanggang ngayon, nararamdaman pa rin natin yung problema sa mga supply chains, no? Yung mga trade, international trade, no? Madami pang nasa stock na mga barko sa mga port areas. May laman, karamihan may laman pero hindi makapag-drop off, no? Tapos ang China sarado pa, no? Ang produksyon napakahina. Alam naman natin karamihan doon rin ang gagaling, no? So itong supply chain naapektuhan talaga rin sila, no? Mas lalo na sila given that one of the largest economy. Sa kadahilanan na yan, kailangan nila i-control yung inflation. At ang pag-aakit interest rates ang isang action na pwede nilang gawin, no? Ano ba tong interest rates sa ito, no? Para hindi umikot masyado ang pera sa sistema, inaakyat nila ang interest rate, no? Pinalalakas nila ang kanilang US dollar, no? Pinalalakas nila ang kanilang financial system. So para maiwasan yung pagbili ng karamihan, no? Ilalagay na lang nila muna sa bangko. Ilalagay muna nila sa US dollar, no? So itong higher inflation at move ng US Federal Reserve, no, ay para talaga mas mapalakas ang kanyang ekonomiya. So ang consequence, lumalakas ang US dollar. Hindi humihina ang US peso literally, hindi mahina ang ekonomiya natin. Malakas ang US dollar against other currencies. Yun ang hinaharap natin. At na-aggravate pa nung drumbeats of war, no? So, ayun, yun ang mga tingin ko, hindi pa rin internalize yan ngayon. Ang na-internalize ang nararamdaman pa lang natin yung epekto ng Federal Reserve. Pero pag nag-aggravate yung pagigirian tungkol sa gera, tingin natin mas hindi maganda yung magiging sitwasyon ng piso at ng inflation, no? Yung source natin ng mga pagkain, no? Kasi ini-import natin, mas mamahal. So again, Elmar, mas mamahal ang bibilihin nating mga imported goods, no? Kasama na dyan ang mga langis at mga pagkain. So kailangan paghandaan to ng ating mga kababayan.
Nako. Okay, ang aking co-anchor Bombo Ever, your question to Mr. Del Castillo. Go ahead, Bombo Ever. Yes, Mr. Del Castillo, banggit niyo po kanina na isa sa mga driving factor talaga ito, nagpapatuloy pa rin na Russian invasion po sa Ukraine. May tendency po ba na maranasan pa rin po ito hanggang sa katapusan po ng taong ito pong pagsadsad ng halaga po ng piso, Mr. Del Castillo? Yes, ever, no? Tingin natin for the next 12 months yung forecast natin. Actually, yan ang basis ng Federal Reserve, no? Yung chairman ng Federal Reserve, sinasabi niya na until next year, they're looking at a weaker US economy, no? So kaya kailangan nilang gumawa pa ng aggressive action. Yung pagtaas ng interest rates kagabi ay hindi huli. Yun ang sinasabi niya. Posible pa magtaas ng isa pa or dalawa pa na pagtaas ng interest rates, no? Aabat ng mahigit na 4%, no? Ngayon is around 3.25%. So ibig sabihin, mas malaki pa ang gagawin nilang action. So yung yung mas mahina na piso ay talagang expect na natin. Mas malakas na dollars against other currencies. Mas mahina na piso, expectin na natin. Hihina yung ekonomiya. Actually, nag-adjust na yung ibang mga kasamahan natin ekonomista, no? Medyo binabaan na nila yung forecast sa ekonomiya. Ekonomiya natin. Pero compared to the other economies, medyo ahead pa rin tayo. Maganda pa rin yung ating ekonomiya. Yun nga lang, medyo mas magigipit tayo ng sinturon habang gumaganda yung ekonomiya natin. Sana hindi magpanik yung ating mga kababayan. Nakita na natin itong mga gantong galaw siguro nung 97-98 financial crisis, nung 2008 crisis sa US rin ulit, no? Kailangan lang matuto talaga ang ating mga kababayan, lalo na in terms of knowledge, financial literacy, no? Sana matuto silang gumastos ng tama, mag-save ng tama, huwag silang magpaloko, ang daming scams, no? Huwag silang mamadali kumita, no? Kung nakafocus kasi tayo sa financial literacy, tingin ko the country will have a better economic security. On one of this effort natin, awareness, itong interview natin sa iyo, at itong literacy na sana maintindihan ating taong bayan, aabot ba sa 60 pesos ang isang dolyar? O may git pa? Narinig mo yata na nadulas ako. Elmar, pwede. Ayoko sana talaga magsabi ng mga hindi magandang storya, lalo na umaga, no? Posible. Tandaan mo, saan ang galing ang ating piso? Ang ating piso ay nag-start nung itong taon na to. Naalala nyo pa ba, ever, Elmar? Umabot pa tayo ng 50 pesos and 99 cents. Wow. Nag-start, no? Magkano na ngayon? 58. So, 8 pesos. So, yung 2 piso na sinasabi mo na dagdag para umabot sa 60 pesos at meron pang more than 1% na iaakyat ang interest rate sa Amerika, ay talagang posible. No? Tapos, naggugulo pa yung boyfriend ni Ever, si Putin. No? So, baka every time there's a warmongering or higher risk, usually investors flock to the US dollar as a safer haven, no? Yan yung mga safer instruments sa financial markets, US dollar, gold, no? Yan, kaya expect mo na tataas ang presyo, lalakas pa ang US dollar. Alright, we're very honored na makasama kayo ngayong napakaagang ito, Mr. Astro Del Castillo ng Capital Markets Institute of the Philippines. Maraming pong salamat at God bless po sa inyo. Maraming salamat, Elmar. Maraming salamat rin, Ever. Mabuhay po kayo. Mabuhay po ang ating mga kababayan. Maraming pong salamat. Mabuhay din po kayo. So yan, isa pong kilalang stock analyst dyan sa lungsod ng Makati, Mr. Del Castillo. So ang payo sa ating mga kababayan ay maghigpit po ng sinturon, Dahil sa inaasahan na yung matinding epekto dito sa ating piso, lalo na kagabi ay may hakbang naman ito tinatawag na Fed, ng Amerika, o dahil po naman sa tatawag na mga interest rates. Bombo International News.
Sumentro sa paglusob ng Russia sa Ukraine ang naging laman ng talumpati ni US President Joe Biden sa United Nations General Assembly. Sinabi nito na ang ginawang paglusob ng Russia ay nagdulot ng malawakang pagkagutom sa buong mundo. Dagdag pa nito na malinaw na maraming paglabag sa polisiya ng UN ang ginawang paglusob ni Russian President Vladimir Putin sa Ukraine. Nananawagan din ito sa mga bansa na dapat gumawa na sila ng hakbang para tuluyang mapigilan ang anumang mas mabigat na balak ng Russia. Iginiit nito na walang mananalo sa sinumang gagamit ng nuclear weapon, kaya tiniyak nito na gumagawa ng hakbang ang US para hindi ito magamit bilang armas. Narito ang naging pahayag ni US President Joe Biden. Now, Russia's calling up more soldiers to join the fight, and the Kremlin is organizing a sham referenda to try to annex parts of Ukraine, an extremely significant violation of the UN Charter. This world should see these outrageous acts for what they are. Putin claims he had to act because Russia was threatened. But no one threatened Russia, and no one other than Russia sought conflict. In fact, we warned it was coming, and with many of you we worked to try to avert it. Putin's own words make his true purpose unmistakable. Just before he invaded, Putin asserted, and I quote, "Ukraine was created by Russia and never had, quote, real statehood." This war is about extinguishing Ukraine's right to exist as a state, plain and simple, and Ukraine's right to exist as a people. Bahagi yan ang naging payag ni US President Joe Biden. Samantala naman, binigyan naman ng standing ovation ng mga dumalo sa United Nations General Assembly sa New York si Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Sa kanyang video message sa United Nations, nananawagan ito sa mga bansa na dapat patawan ng parusa ang Russia dahil sa ginawa nilang paglusob sa Ukraine. Ang mga ginawaan niya ng Russia na kumitil sa maraming buhay ng Ukraine ay nararapat na mabigyan ng karampatang parusa. Iginiit nito na ang Ukraine at maraming mga bansa ang nagnanais ng kapayapaan. Tanging ang Russia lamang umano ang nasisiyahan sa ginagawang paglusob nito sa Ukraine. Pakinggan naman natin ang naging pahayag ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa UN General Assembly. For this, it's necessary to have with intelligence data, just do it. But what is not needed is lies. We can return the Ukrainian flag to our entire territory. We can do it with the force of arms, but we need time. We tried to speed it up. We tried to implement the basic provisions of the UN Charter for Ukraine through negotiations, but Russia is afraid of real negotiations and doesn't want to fulfill any fair international obligations. It lies to everyone, as it's typical for aggressors, for terrorists. Even now, when Russia talks about negotiations, it only wants to slow down its retreat. Russia wants to spend the winter on the occupied territory of Ukraine and prepare forces to attempt a new offensive, new Buchas, new Izums. Or at least it wants to prepare fortifications on occupied land and carry out military mobilization at home. Giyan na naging talumpati ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa UN General Assembly na ginanap kaninang madaling araw. Samantala, balik tayo sa mga balita sa Pilipinas naman. Makikipagtulungan umano ang Chinese government sa Pilipinas sa pagsupil sa mga krimen na may kinalaman pa rin sa controversial na operasyon nitong tinaguriang Philippine Offshore Gaming Operators o POGO, kung saan iginigit nito na ang gambling o pagsusugal ng mga Chinese citizens online man o overseas ay may tuturing na illegal sa kanila. Sinabi ni Chinese Ambassador to the Philippines Wang Xilian
Handa naman daw ang gobyerno ng China na palakasin pa ang kanilang law enforcement cooperation sa Pilipinas upang hindi maapektuhan ang interes ng Pilipinas kasabay ng pagprotekta sa kaligtasan at lehitimong karapatan at interes din ng kanilang mga mamamayang Chinese na nandito naman sa bansa. Ginawa ng China ang naturang commitment kasunod na rin ng pagkikipagpulong ng Chinese Ambassador kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla kung saan kanilang natalakay pa rin ang usapin para sa marisolba itong mga POGO-related crimes. Ito'y matapos na makarating na rin sa Chinese government ang impormasyon kung saan karamihan sa mga krimen na target ang Chinese nationals ay may kaugnay nga dito sa operasyon ng POGO. Bagamat sa nasagip daw ang ilang mga Chinese nationals at ilang mga operators na rin ang ipinasara sa bansa. Patuloy pa rin naman ang pagpaugnayan ng Chinese Embassy sa Metro Manila sa mga Philippine law enforcement agencies para matugunan naman ang naturang issue. Nangako naman si Justice Secretary Remulla sa patuloy pa ring pagsupil sa mga illegal na aktibidad ng POGO at tutulong umano sa deportation ng mga perpetrators. Una rito, binulgar sa Senado na maaaring umabot sa 40,000 yung mga illegal na Chinese pero posible daw na umabot pa sa 100,000 ang bilang sa ngayon. Samantala, pinanatili naman ng Asian Development Bank ang kanilang growth forecast sa Pilipinas. Ngayong taon yan, lalo na ang Gross Domestic Product o GDP sa 6.5%. Tinukoy ng ADB ang umano'y malakas na rebound sa domestic demand kung saan patuloy na nagbubukas na ang ekonomiya sa kabila ng pagtaas din ng inflation rate. Sa Asian Development Outlook 2022 Update Report, ang kanilang forecast ay mababa naman doon sa target ng gobyerno ng Pilipinas na maaaring umabot yan ng hanggang 7.5%. Naniniwala naman si ADB Philippines Country Director Kelly Bird na magpapatuloy pa ang pag-recover ng Pilipinas sa larangan naman ng turismo at pagpasok pa ng mga private investments at pagpapalakas sa public spending sa malalaking infrastructure projects at remittances mula sa overseas Filipinos at makakatulong ng husto sa economic recovery ngayong taon. Anya, ang target na 6.5% na pag-angat sa ekonomiya ay inaasahang magiging fastest growing economy ang bansa sa buong Southeast Asia ngayong taon kasama na ang Vietnam. Samantala muna, bago tayo magpatuloy, isa pong malagaring tatalakayin na issue, lalo na dyan sa Kamara de Representantes, kasama na yung Senado. Ito may kinalaman naman dito po naman sa mga cellphone at mga SIM card na dapat daw i-register. Ito sa gitna na rin ng mga usap-usapan na paglagana pa lalo nitong mga text scam at iba pang mga panloloko. At makakasama natin dyan po naman sa Kamara de Representantes sa mga oras na to at via Zoom si Congressman Jude Asidre mula naman sa Tingog Party List. Ay maupay nga agahain mo, Congressman Asidre. Pamati aton Radyo Bombo. Sa lahat na nakikinig sa atin sa Radyo Bombo, magandang umaga po. Marano, itong mandatory SIM card registration, pasado na, third and final reading. I understand sa Senado, nasa second reading na rin. So talagang mabilis naipasa. I understand, nakalipas na administrasyon, ay kunti na lamang ito, ipipirmahan ng dating Pangulo. Ano ang bintahe para sa taong bayan itong mandatory SIM card registration na Congressman Asidre, sir? Well, of course, I'm sure everyone naka-experience in the last couple of weeks, in the last couple of months na nakakatanggap tayo ng mga unsolicited messages, minsan scam messages pa, may phishing messages. Lahat ang nakakabahala lately, pati pangalan mo alam na nila. And many of those messages are untraceable. Kumbaga, hindi natin alam saan ang gagaling. And I think we can all speak from experience na kung meron ng pamamaraan para malaman kung sino ang may-ari ng bawat cellphone number na ginagamit, magiging malaking deterrence po ito sa paglaganap ng ganitong mga scam. Isa lang po yan sa maraming rason bakit kailangan natin merong SIM card registration. Pwede pa rin natin tignan yung maraming mga krimen like terrorism, like trafficking in persons, at kahit yung mga online sexual offenses,
na ginagamit ang mga cellphone. So marami po ang pwedeng masolusyonan nitong mandatory registration ng SIM cards. I'm just curious, Congressman, kung yung prepaid na SIM card, yung binili mo, walang linya, ito ba i-register ka agad? Kasi sa ngayon, ang registrado talaga kung ikaw ay may linya, yung postpaid, yung babayaran mo na pag monthly bill ka, ganun. So kasama ba dito yung pagbili mo kaagad dyan ng SIM card, registered ka agad, may pangalan ka? So paano po ang ilang mga binalangkas dyan sa Kamara pag ng registration? Pag naging batas na po, pag naging batas na po itong House Bill number 14, Bob Elmar, ang magiging procedure po natin, una sa lahat, 3 points po, salient points ang batas. Una, lahat po ng mga authorized direct sellers kailangan na ho autorisado at ililista, isusumite, i-report ng mga telco providers. So hindi na ho pwedeng bumili at magbenta ng SIM card kahit saan at kahit sa bangketa, di ba? Dapat you are an authorized direct seller. Second, para ka makabili ng SIM card, kung ikaw ay prepaid subscriber, kailangan ka mag-submit ng identification document. So, isang government ID o di kaya government document na nagpapakilala sa iyo o nagpo-prove ng identity mo. Tapos dun ka rin, you will be asked to fill out a registration form kung saan may serial number na connected dun sa SIM card na binibili mo. Dun naman sa mga existing prepaid, even postpaid subscribers, ang procedure is you will have to register with your telco. Binibigyan mo ang lahat ng 180 days para magparehistro at kung hindi man magiging sapat yung 180 days, may standby provision tayo na pwede pa siyang extend by 120 days for as long as may explain ng telco bakit may delay sa registration ng mga subscribers. Ang aking co-anchor, Bombo Everly, your question kay Representative Asidre. Go ahead. Yes, Congressman, dito po sa mandatory SIM card registration bill, may ano po yung nakasaad doon sa probisyon kung sakali man na may mga violators po nagagamit nitong mga SIM card na ito na gagamitin nila sa mga illegal activities, Congressman? Well, kung yung mismong gumagamit ng SIM card for illegal activities, meron namang karapatang parusa yon according sa krimen na gagawin nila. If they use it for human trafficking, if they use it for terrorism or for swindling people, may karapatang parusa yun ayon sa batas. Ang kaibahan lang dito may matritrace na natin yung dating anonymity na gusto nilang gawin. Mas malakas ang gawin kasi hindi makikilala ay yun na nila magagawa yun. Okay, si Congressman Asidre, nawawala yung linya niya, ilang punto pa sa natin, balikan natin. Congressman, please come back. Okay. Nawawala yung signal ni Congressman, sana palakasin din itong mga signal ng ating mga telcos, hindi lamang yung itong pagpapalakas ng registrasyon sa mga SIM card. Sige, para stable na, Bombo Everly, babalikan natin si Congressman Asidre, ilang punto na lamang ating tatalakayin, kaugnay pa rin dito sa napakahalaga, dahil sa posibleng umusad na ito ng tuluyan at perma na lamang ng Pangulo at napakabilis may pasa dyan sa both houses itong mandatory SIM card registration. Okay, si Congressman, please come back, Congressman. Naputol, Sige, babalikan kita, Congressman. Samantala muna sa patuloy natin mga balita. Samantala muna, panibagong 1,886 daw ng mga bagong kaso ng COVID-19 cases ang nai-record ng Department of Health o DOH, kaugnay pa rin sa meron din namang 37 ang mga nailista ng mga bagong namatay sa Pilipinas, bunsod pa rin ng deadly virus. Sa ngayon, nasa kabuang 62,657 na yung kabuang namatay dahil pa rin sa COVID-19 sa Pilipinas. Meron din namang active cases pa ngayon. Yung mga pasyente po na nasa mga ospital, nasa 27,284. Sa mga bagong bilang ng tinamaan ng virus, ang halos 1,000 ay nagmula naman sa Metro Manila. Samantala, naitala rin naman yung tinatawag na positivity rate
mula September 18 hanggang September 20 ay nasa 14.5%. Mula naman sa September 12 to September 18, ang recorded na average ay nasa 2,101 daily infections sa bansa. Bagamat ito ay 4% na mas mababa kumpara naman sa nakalipas na mga linggo. Balikan ko si Congressman Judah Cedriano. Congressman, ano ang assurances dila sa meron pa rin kontra paano mapapangalagaan yung mga pribadong buhay at yung mga nangangalaga sa mga pribadong mga cellphone, mga SIM card dito naman sa mandatory SIM card registration, Congressman Sidri? Well, we have to put everything in context now. When the bill was first introduced in the 15th Congress, malaki na yung kinaibahan ng ating mga batas ukol sa data privacy. Medyo naging mas mahigpit na tayo. Second is ang kaalaman ng tao tungkol sa social media. Medyo iba na yung mas alam na ng tao anong mga risk. Malaking bagay po 'yun. Kasi nung bago pa lang yung itong social media, itong SMS technology medyo hindi pa conscious ang tao sa security. Ngayon, medyo alam na natin ang paano gagamitin at paano pangangalagaan ng ating mga information. Pangatlo po, ang teknolohiya medyo nagbago na At ang teknolohiya ngayon, mas mahirap na. In fact, kung iisipin mo, mas maraming information ka pang nilalagay sa Facebook o di kaya sa mga naglalasada. Minsan, pati pa yung credit card number mo nandun, di ba? So, hindi na siya kakaiba. Lalong-lalo na, kung iisipin mo, mas gugustuhin ko nang alam ko saan nanggagaling yung mga scam messages ko. Hindi naman sa binabaliwala natin ang privacy, pero mas malaking bagay para sa isang mamamayan na isang subscriber na malaman niya saan nakukuha yung number ko. Kasi ako, I have to be honest, itong bill na to will be a game changer in the sense na mawawala yung anonymity na gustong-gusto ng mga may ginagawa, yung mga nag-i-scam. Pero kung iisipin mo, hindi naman natin talagang mapipigilan yan. May gagawa talaga ng kalokohan, ng krimen, pero at least this time, hindi na sila pwedeng magtago. Hindi na sila pwedeng maging anonymous. At malaking bagay po yan. Pahabol na lamang briefly, gaano kayo kakampante, kapositibo na agad itong pipirmahan ng Pangulong Marcos? Kasi the past administration, pasado na to both houses. At lagda na lamang ng presidente. Ngayon naman, kumusta po ngayon ang porsyento? Ang naging kakaiba, last time was mayroon hong pinasok sa Senate na version na may provision na pinasok ang Senado na kasama yung online social media accounts registration na hindi naman naging kasama nung pagpasa sa House of Representatives sa mababang kapulungan. Kaya nga po nagpapasalamat kami na medyo ito at least alam na natin na napag-aralan at sa tingin namin ang social media registration ay kailangan pa na mas masusipang pag-aaral. Pero at least itong SIM card, actually, tatanggalin nga natin yung SIM, hopefully makapag-agree kami with the Senate. Kasi darating na ang panahon, hindi na kailangan ng physical cards para sa SIM. So itong SIM registration would really be focused simply on very straightforward and focused on SIM card registration. So hopefully that would be compelling enough for the President, considering the need and the circumstances we find ourselves in right now, for the President to support and sign this into law. Alright, maraming salamat sa inyong panahon po na napakaaga po. Congressman Judah Sidri, advocate pa rin dyan sa bill on mandatory SIM card registration. Mula sa Tingog Party List, maraming salamat. Good morning po sa iyo, Congressman. Maraming salamat po. Magandang umaga sa lahat. Magandang umaga din po. Abangan pa ang detalye ng mga balita. May follow-up tayo doon po naman sa mga Noche Buena products. Abay, ngayon pa lamang ay may nagtataasa na. So kanina, yung mga forecast ng ating mga ekonomista ay medyo negatibo. Pero sana naman ay magkaroon pa rin tayo ng positibo sa panahon po ngayon. Samantala, dyan sa Senado naman, yung gobyerno ay kinalampag naman nilang para sana sa mas maigpit na proteksyon sa ating mga overseas Filipino workers. May mga detalye pa si Bombo Raymond Tinasa.
Bombo Elmar, Bombo Ever, eto nga at muling naungkata sa Senado yung mahigpita o kaya ay masaklapa na dinaranas ng ating mga kabayang overseas Filipino workers na nagtrabaho partikular doon sa bahagi ng Middle East. Kaya muling mainita na tinalakay sa plenary session. At kaugnay nga niyan, Bombo Elmar ay isinusulong sa Senado ang mas mahigpit na proteksyon sa mga overseas Filipino workers laban sa pag-abuso at pagmaltrato ng kanilang mga employers at pananamantala ng kanilang mga agency. Ginawa ito ni Senator Risa Ontiveros, chairperson ng Committee on Women, Children and Family Relations sa plenary session ng Senado kasunod ng panibagong kaso ng pagmamaltrato at karumal-dumal na pagpatay sa Pinay domestic helper sa Saudi Arabia. Base sa report na tinanggap ni Ontiveros, pagdating sa Saudi, nadiskubre ng employer ni Jovelyn Tang Andres na siya ay buntis, kaya siya ay pinabalik sa kanyang agency. Imbes umano na tulungan, pinainom pa ng agency ang Pinay DH o ng domestic helper ng pampalaglag na sinasabing sanhi ng kanyang pagkamatay. Pero meron pang ibang kahindig-hindig na kwento rito at pakinggan natin yung naging bahagi ng paglalahad ni Senator Ontiveros. Ang pangalan ng ahensya nitong ating kababayan ay Manabe Aleklas Recruitment Agency. Di umano, pinainom siya ng pampalaglag. Oh my yes, na naging dahilan ng kanyang pagkamatay. Oh my God. Yes. Ang sabi po ay namatay si Jovelyn, yan po ang pangalan ng ating kabaro, gentle lady, pero duda dito ang kanyang mismong kamag-anak. At wala pang nakakaalam kung bakit, masintabi po sa mga kumakain na nakakarinig nito, kung bakit nahiwa siya mula leeg hanggang tiyan at tinanggalan pa ng dila at utak. Dumating po ang kanyang labi ni Jovelyn nitong September 17, 2022 sa Davao Airport sa isang maliit na bag. There are so many points that this raises, Madam President, gentle lady from Taguigan Pateros. Una, we really need to address the gender differentiated needs of women workers, mga kabaro natin. Ito na ang pangalawang beses na nadinig natin ang pilit na pagpapalaglag. Ang una po ay ang witness natin laban sa human trafficking galing sa Yan ang naging bahagi ng pahayag ni Senator Ontiveros. Ito ay nag-ugat, Bombo Elmar, doon sa naging privilege speech naman ni Senator Pia Cayetano at kung saan ay kanyang iniulat naman yung diskriminasyon sa ating mga overseas Filipino workers na kung saan ay marami yung mga pagdating sa eroplano ay pinipilit ng kanilang agency na pagsuotin ng tinatawag na PPE o yung Personal Protective Equipment. At ang init yung may face mask, may gown at lahat na, may face shield, Bombo Elmar, sa loob ng eroplano papunta sa kanilang destinasyon. Pero yung ibang mga pasahero ay wala namang ganong kasuotan o mandatory na pagsuot ng personal protective equipment. So yan yung mga tinalakay sa plenary session ng Senado, kaugnay pa rin sa kalagayan ng ating mga kababayang overseas Filipino workers. Bombo Raymond, nakakagulat yung kwento, nakakalungkot ha. Kasi although may mga nangyari rin before sa ibang mga bansa, doon sa Kuwait at iba pa, na nasa loob pa ng maleta, itong Saudi Arabia, Bombo Raymond, katatapos lamang negosasyon the past week, na ibalik yung deployment this coming November, Bombo Raymond. Mayroon kayong mga rekomendasyon yan kasi ang dating Pangulo ng Duterte, nirekomenda pa noon na iputol muna, pansamantalang itigil yung deployment matapos mapaulat din dyan sa Middle East yung matinding yan, naranas ng ating mga kababayang mga OFW, Bombo Raymond. That's right, Bombo Elmar. So with this development, dahil medyo bago pa lang ito, September 17 lang dumating yung bangkay, so kung mapalaki ito, baka magresulta ito ng panibagong aksyon ng particular ng Department of Migrant Workers, Bombo Elmar, na silang nakatutok sa o kaya may mandato sa proteksyon ng ating mga kababayan
lalo na dyan sa Middle East. Alam niyan, lalo na yun yung laging tinutuligsa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, Bombo Elmar. Dahil iba yung kanilang sistema doon. Lalo na kapag ikaw ay domestic helper, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala sa patuloy pa ng ating mga balita, naitala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ang nangyaring paglindol dakong alas 10:28 kagabi na natukoy yung magnitude 4.4 ang magnitude na ang lalim nito ay 3 kilometro. Diyan po naman sa may bahagi ng bayan ng Real sa Quezon Province. Naitala rin ang intensity 4 sa Real Quezon, intensity 3 diyan sa bayan ng Lucban, Infanta sa Quezon at lungsod ng Maynila. Maging sa General Nakar at Quezon ay intensity 2 at medyo napakahina naman, intensity 1 lamang dyan sa Quezon City. At ang yung Pulilio, Infanta, Quezon Province yan ay intensity 3 at naitala rin kagabi intensity 2 dyan sa may Dolores, sa may Quezon Province yan, intensity 1 naman at hindi na halos maramdaman sa iba pang lugar sa may bahagi naman ng Luzon. Samantala, nangako naman ng suporta ang Indian government sa Pilipinas para sa pagtataguyod ng technological innovations sa larangan ng edukasyon sa bansa. Ginawa ni Indian Ambassador to the Philippines, Shambhu Kumaran, ang naturang commitment kasabay na rin ng kanyang courtesy call kay Vice President at Education Secretary Sara Duterte. Ibinahagi pa ni Vice President Sara Duterte na nagpahiwatig din ng intensyon ng Indian diplomat na tutulong ito sa Pilipinas para sa mga plano ng Education Secretary sa ilalim ng kanyang liderato. Tinalakay din ni Vice President Sara sa kanilang pag-uusap ang planong educational system ng bansa. Tungo yan sa pag-recover mula sa impacts ng COVID-19 pandemic. Saad pa ng Education Secretary na ibinahagi ng Indian Ambassador na pinuri din ng gobyerno ng India ang medical education sa Pilipinas, partikular na sa Davao City kung saan maraming mga mag-aaral ng mga Indian nationals. Samantala, makikumusta muna tayo sa ilang mga reaksyon matapos magbabala ang Department of Trade and Industry kaugnay po naman sa presyuhan ng Noche Buena products, lalo na nasa mga bare months po tayo ngayon. May mga detalye pa rito si Bombo Marlene Padiernos. Kumusta ngayon dyan sa isang palengke sa Metro Manila, Bombo Marlene? Yes, Bombo Elmar, Bombo Ever. Alam nyo ba, ilang buwan pa lang bago itong Pasko, bago yung Noche Buena, ay ramdam na umaaray na itong ating mga kabayan, mga mamimili sa pagtaas nga nitong presyo ng mga bilihin. Alam naman natin na ilan doon sa mga Noche Buena products ay ginagamit din natin bilang pang-araw-araw na pangangailangan. So dito may mga nakuusap tayo dito sa Public City Pasay Market na Pasay City Public Market, na mga sinasabi na baka daw posibleng mabawasan yung kanilang mga ihahanda pagdating ng Noche Buena dahil nga doon sa pag-budget nila bilang paghahanda na rin sa pagtaas na itong mga presyo ng Noche Buena. Sabi nila maaga pa lang daw siguro mamimili na sila kasi kung aantayin pa nila itong buwan ng Nobyembre kung kailan maraming magdadagsaan ng mga mamimili na maghahanda o bibili ng kanilang panghanda para sa Noche Buena ay baka pagsapit daw ng mga ganong panahon ay lalo nang magtaas itong presyuhan sa mga Noche Buena products. So kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi ng pahayag nitong isang mamimili, si Manong Angelito de la Cruz dito sa Pasay City Public Market. Napapaaray tayo, araw-araw tumataas. Ay, nag-umpisa ng tumaas ma'am, noon pa. Ito na nga lang halos araw-araw, 5 o 10 piso yung tinataas. Tapos, bukod pa sa mga pang Christmas, ay yung pang araw-araw. Yung talaga yung mga asukal, tapos yung mga ganyan, suka, ketchup, mahal, bigat. Ma'am, baka siguro mag-umpisa na next month. Opo, kasi pagka November ka pa bibili, nako, lalong yan. Kaya medyo aga-agahan na lang ng konti. Pagbabago ma'am, kasi sa mahal ng bilihin ngayon, parang pagkasahin mo na lang siguro kung ano yung mayroon. Ito kasi ma'am, mayroon kaming kunting business sa pagtitinda. Araw-araw ko na mamalingke. Hindi na talaga, hindi na nagbabago yung presyo, pataas ang pataas. Yan yung bahagi
bahagi ng ating panayam kay Manong Angelito de la Cruz, isang mamimili nga dito sa Pasig City Public Market. Samantala, Bombo Elmar, Bombo Ever, may mga nakausap din tayo syempre ng mga tindera. So tinanong natin sila kung kamusta na ba yung bentahan ng mga Noche Buena products sa panahon ngayon. At sasabi nila, sa ngayon matumal pa itong bentahan dahil nga sabi nila, posibleng yung budget nga daw talaga yung nakaka-apekto kung bakit medyo mahina pa yung bentahan. Sa ngayon kasi ang inuuna daw muna ng mga mamamili yung mga, yun nga, yung mga kakailangan nila pang araw-araw sa kanilang mga buhay. At ito pa yung kanilang bahagi ng pahayag. Sa ngayon matumal pa. Siguro kulang sa budget pa. Usually mga pag malapit na yung okasyon. Hindi pa nagalaw, matumal pa. Hindi ko alam, siguro walang budget at sobrang taas. Sobrang taas na ng mga bilihin ngayon. Hindi pare-parehas. Ang asukal lang grabe. Halos sa isang sako parang kulang-kulang 400 ang tinataas. Halos tuwing ikatlong araw tumataas. Siguro mga mga December na siguro, mga first week, ganyan. Yung iba nagbibigay na, yung iba hindi pa. Kasi hindi pa naman kami na-order ng mga pang Noche Buena kasi matumal pa eh. Bali, mga pang araw-araw lang naman yung mga paninda namin na pangangailangan. So ayan yung bahagi naman na naging pahayag nitong ating mga nakapanayam na mga tindera nitong mga groceries o Noche Buena products ito sa Pasig City Public Market. So ayan, Bombo Elmar, itong mga reaksyon na ito ay kasunod nga noong naging babala ng Department of Trade and Industry na posible pang magtaas, madagdagan itong presyo ng mga Noche Buena products. So batayan sa kanilang last na naging pag-usuri, pagkalap ng mga informasyon at sabi nila na posible na tumaas ng 5 pesos hanggang 65 pesos yung mga produkto na ginagamit sa paghanda sa Noche Buena, Bombo Elmar, Bombo Ever. Kung ganun may babala, ano naman ang payo ng DTI, iba pang mga opisyal para sa ating mga mamimili na sa akala nila ngayon, sabi nila wala pang masyadong namimili ngayon. Bombo Marlene. Ito nga, Bombo Elmar, ang payo ng mga kinuukulan na syempre, bumili na ng maaga, wag nang hintayin pa na mapapalapit palalo itong Christmas season dahil nga sinasabi na ngayon pa nga lang, Bombo Elmar, ramdam na natin yung pagtaas ng presyuhan sa mga bilihin. So possible yan. Siyempre tataas pa, magpapatuloy pa yan hanggang sa mga susunod na araw, susunod na buwan, hanggang sa malapit na yung mismong Pasko. So itong mga kababayan natin mga mamimili, pinapayuhan niya na hanggat maaga bumili na, mamili na ng kanilang mga pang Noche Buena para sa ngayon, kung medyo mababa pa yan, kung totoosin, ay hindi na nila kailangan pang mag-ipon pa, mag-budget ng sobra pagdating ng mga susunod na panahon. Sakaling sobrang tumaas pa itong mga bilihin sa mga merkado, Bombo Elmar. Alright, maraming salamat sa mga impormasyon na yan. Bombo Marlene, ingat kayo dyan. Live mula dito sa bahagi ng lungsod ng Pasay, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! May update pa rin tayo sa delegasyon ng Pangulong Marcos doon sa New York at itong pagdepensa pa rin ng presidential sister. Kaugnay po naman sa 50 years na anibersaryo ng martial law. Bago mga balitang yan, samantala muna sa mga paalala. DG SB, give the SB Combo Quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or rice? Oh, large coffee and Bonwich. 140. Just Dunkin' Yan had a rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB Combo Quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño!
At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Pangulong Bongbong Marcos kasama ang delegasyon ng Pilipinas nakipagpulong sa mga opisyal ng World Bank, nakipag-usap din sa dating British Prime Minister. Alamin natin yan sa nakalap na balita ni Bombo Annalise Sobirano. Habang nasa Amerika, nakipagpulong si Pangulong Bongbong Marcos sa mga opisyales ng World Bank sa New York City sa pangunguna ni na Mr. Erivaldo Gomez, World Bank Executive Director for the Philippines, at Ms. Manuela Ferro ng World Bank Regional Vice President on East Asia and the Pacific. Nagkaroon ng palitan ng kuro-kuro sa pagitan ng Pangulong Marcos at si Mr. David Malpass, ang World Bank President, Mr. Axel Van Trotzenberg, ang World Bank Managing Director for Operations, at si Mr. Pablo Saavedra, ang Chief of Staff. Kasama sa pulong ng Pangulo ang kanyang delegasyon sa pangunguna ni na Speaker Martin Romualdez, House Senior Deputy Majority Leader Ilocos Norte Representative Ferdinand Alexander Sandro Marcos III, Special Assistant to the President Secretary Antonio Lagdameo, Trade and Industry Secretary Alfredo Pascual, Philippine Ambassador to the Philippines Jose Manuel Romualdez, at Finance Secretary Benjamin Diokno, National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan, at Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Felipe Medalla. Nagkaroon din ng maikling pagpupulong ang Pangulo kasama si First Lady Liza Marcos at ang delegasyon ng Pilipinas kay dating British Prime Minister Tony Blair. Nagpaabot naman ng taus-pusong pakikiramay si Speaker Romualdez kay Blair hinggil sa pagpanaw ni Queen Elizabeth II. Samantala, sa ikalawang araw naman ng budget debate sa plenary sa Kamara, nasa 31 government agencies and departments ang inaprubahan na ng Kamara ang kanilang 2023 budget. Una nang tiniyak ni Speaker Romualdez ang commitment ng House of Representatives para sa swift passage ng 2023 proposed 5.268 trillion national budget. Ang nasabing pondo ang siyang magsusustain sa economic growth ng bansa sa pamamagitan ng iba't ibang programa at proyekto. Pakinggan natin ang pahayag ni House Committee on Appropriations Senior Vice Chairman Representative Stella Kimbo sa isinagawang interpelasyon. Total of 5 din po from 2012 up to today, and for decoupling meron isa since 2017. So yun po. And number 2, dun po sa sinasabi po ninyo na sana mag-report sa atin. Well, unfortunately, baka kailangan natin siguro amyendahan ng kanilang charter. Kasi pag binabasa po natin, it's very clear here, at tayo pong gumawa nitong batas na to, babasahin ko po, upon determination by the GCG that it is to the best interest of the state that a GOCC should be reorganized. Yan si Representative Stella Luz Kimbo. Mula Kamara, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala naman, Presidential Sister Senator Amy Marcos dumepensa pa rin sa pagdeklara ng kanilang yumaong ama sa martial law. May mga nakuha ring impormasyon si Bombo Jovino Galang. Ipinagtanggol ni Senator Amy Marcos ang deklarasyon noon ng amang si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. ng martial law. Kasabay ng paggunita ng ika-50 anibersaryo ng Martial Law Declaration ay nagsagawa rin ng senador ng pulong kasama ang ilang mga personalidad ng martial law gaya ni Chief Presidential Legal Advisor at dating Senador Juan Ponce Enrile, dating Senador Gringo Unasan at dating Senador Francisco Kit Tatad, ganon din si Attorney Larry Gadon. Kwento ng senadora, kaya nagdeklara ang kanyang ama ng martial law ay para mapanatili ang kapayapaan at ipatupad ang batas. Meron po ako sa aking puso na nagnanais makawala mula na sa matagal na panahon tulad ng aming pangalan, Marcos. Matagal na pilit sinisira ng salitang martial law na para bang walang mabuti o may katuturan na nagawa para sa Pilipinas. Ang ating mga narinig sa hapong ito at naunawaan ay para bang ginawa tayong saksi, testigo sa katotohanan ng tinakpan ng ambisyon at malisyosong pampolitika. Gayunpaman, hindi na ito ang panahon para muling ungkatin ang nakaraan ng ating bansa.
Ang ating bansa ay ang ating mamamayan. At dahil ang boses ng mamamayan ay tinig ng Panginoon, ang pagkaluklok sa aking kapatid ay ang pinakamalinaw na hatol ng bayan na ang martial law na tanging ibinabato sa pamumuno ng aking ama ay hindi alintala ng mga Pilipino. Ang gusto ng bayang ito ay kaunlaran. Kaunlaran makakamit lamang kung may kapayapaan. At inyong mga nais ng bawat lingkod bayan na nasa inyong harapan. Sino ako para pusasan ang mga nagkamali? Gayong ako at ang aking pamilya ay hindi naman perpekto. Sino ako kundi isa ring Pilipino, laging nangangarap ng katiwasayan, pagkakabuo at paghahawak kamay. Mga kamay na humahawak sa dibdib tuwing nagpupugay sa ating watawat. Kasabay din ito ay humingi ng kapatawaran ang ilang mga dating membro umano ng CPP, NPA, NDF dahil sa kanilang ginawang karahasan noong panahon ng panunungkulan ng dating Pangulong Marcos. Ngayon na ang panahon umpisahan ang total amnesty. Ng kaliwa man at pati na rin ng kanang hangay ng mga nagkudeta at iba pa. Pagkat ang pagpapatawad ang umpisa ng pagkakaisa. Unawaan natin ang isa't isa pagkat sa hunot dulo ang bawat isa sa atin ay Pilipino at Pilipino lamang. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Maraming mga ekonomiyang sa buong mundo ang binulabog kagabi matapos magtaas itong Federal Reserve ng Amerika ng kanilang tinatawag na interest rates. Inaasahan makakapekto pa ito lalo sa laga ng mga currency, lalo yung piso. Kahapon ay naitala ang pinakabababa sa kasaysayan ng ekonomiya ng ating bansa na bumagsak pa sa 58 pesos. Ang katumbas naman ng isang dolyar rito sa Pilipinas. Sa Bangko Sentral ng Pilipinas, iba pang mga currency, ang Hong Kong dollar ay katumbas yan sa Pilipinas na 7 pesos and 31 centavos, habang itong Singaporean dollar ay 40 pesos and 72 centavos. Ang Saudi Riyal ay katumbas naman sa Pilipinas ng 15 pesos and 26 centavos. Ang euro ay katumbas sa bansa 57 pesos and 25 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us.
San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo ka-Star Nation, stress ka na ba o nagpaplano ka ba ng holiday getaway kasama ang iyong pamilya, mga kaibigan o mga mahal sa buhay? Well, maraming magagandang lugar sa bansa na nagpapakita ng mga tradisyon ng Pasko sa Pilipinas para maging exciting at unforgettable ang iyong vacation. First on the list, sa top 3 best Christmas holiday destinations sa Pilipinas, sa San Fernando, Pampanga, na isang Christmas capital ng Pilipinas, kung saan dito rin makikita ang pinakamagandang parol at syempre, hindi mo din palalagpasin para saksihan ang Giant Lantern Festival. Ikalawa, kung gusto mo naman ng cool ambience, nandyan ang Baguio, ang City of Pines, kung saan tampok tuwing Christmas season ang taunang Christmas Village sa Baguio Country Club. At kung gusto mo rin naman ng short but delightful Christmas staycation sa malamig na lugar, perfect dyan ang Tagaytay. Maaari kang magpalipas ng buong araw sa outstanding sceneries sa Picnic Grove at breathtaking na mga views sa Taal Lake at Taal Volcano. Sa ating Christmas countdown, 94 days to go bago ang Pasko. Mula naman sa Bombo News Center Makati, kami ang naghatid ng mga balita. Si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 3 minutos sa nakaligad sa tangang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sa Bradondoran Bomboharay Big Time adlaw sa Webes Pets of Vietros sa bulan na sa Setyembre sa mga tig 2,000 Vietros. Ikaapat ang adlaw sa Webes sa ikasyam nga bulan sa mga year 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato ng Christmas countdown, 94 dias sa banwa na bilin antes ang adlaw sang Pasko. 94 days to go before Christmas. Ato na pag-welcome sa ato mga suki ng mga taga-Balamati diri sa maya syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas, sa mga nagatutok abroad pinaagi sa pagalantaw sa ato na sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Subong nga aga manginakaw po ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita hasta las 9:30 ang atak na subong aga sa pagdulong sa inyo sa dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa subong man, mga balita sa Batagas sa Ginampang, kaga balita sa artista. Karon sa mga balita sa bangman mga tubig ko nga mangina sentro sa aton nga talakayan na subong nga aga. Sa mga balita lokal, ang mga community well so kon na mga bubon na dira sa maya barangay Mansilingan nga nagapositibo sa E. coli bacteria. Igapay dalo sa chlorination na subong adlaw pagkatapos nga ginapasirado sa nga Bacolod City Health Office sa tinalikdan ng mga inadlaw banwa. Kaya mayayara sa nga nauna nga nagwa nga report nga may rasa nga kaso sa nga cholera diri sa aton na sa syudad. However, nagapagwa sang pagpathag ang Bacolod City Health Office nga tong pasyente ang napatay manggodaman sa gastroenteritis. I-check na ito na karon na direkta dira sa maya barangay Mansilingan na Bombo Carla May Defensor. Subong nga nagsulod na ang Berman sa maghatag ang presidente labi na sa maya bulan na sa Desyembre sa executive clemency o kung pagpatawad sa mga priso. Ang Bureau of Jail Management and Penology nagalaom nga mas manamo nga mga persons deprived of liberty o kung mga priso ang ma-qualify for the executive clemency. Kaya tingi banadra ng hugot tagaydabala sa tigipuso nila ang pagbago kaga subang man pagkatadlo nga sa nga ilang kabuhi. I-check ata na karon sa report with the Bombo Cherry Grace Santillan.
Kahapon nagasaruro tapagid ang balor sang piso batok sa dolyar. Nagasirado ang trading 58 pesos. Ang kambyo sang isa ka dolyar nagdugangan na banwa sang 52 centimos. Ang kambyo sang US dollar. Subong nga ganiyo ang Department of Trade and Industry nag-abiso na nga lauman na naman ang pagsaka sang presyo sang Noche Buena products. Pagod na sini nga nagasaka na naman ng balor sang piso, lauman naman ang balor sang dolyar banwa, lauman naman nato ang ining pagsaka dugang sang presyo sa mga nagapangunang mga balaklon, kaya kadamong nga sa mga gina-importan naton nga mga goods. Siyempre, una kita nga produkto nga petrolyo, ang ahos na gina-importan naton. O ang kalamay, mag-import man kita dugay-dugay, hindi man na siguro mag-nubo man gyapon ang presyo kay dako nga kapital ang kinangladon sa mga negosyante. Manginakapo na ito nagkaroon na si Mr. Winnie Sancho, ang Secretary General sa General Alliance of Workers Association. Sa balitan nasyonal, President Bongbong Marcos magpakigsapol kay US President Joe Biden sa sidelines ng United Nations General Assembly sa New York. Vice President Sara Duterte magpadulong sa Japan sa masunod nga semana para magatambong sa state funeral ni former Japanese Prime Minister Abe Shinzo. Kadong na kahapon sang anibersaryo sang martial law, si Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile, mumaning isa sa mga kambyo man sa masami, nagdepensa kung nga ginadeklarar sang anay presidente ang batas militar. Pero siling nga dere sa mga nagbantay kag nagapatigayo na sa hublag protesta, magbantay kami gyapon para mapunggan ang ining misinformation angot sa martial law. Sa balita international, ang US Federal Reserve sang Amerika ang nagdesisyon na kay na sang kagahon nga basakaan ang interest rate sang dolyar. Amo ning isa sa mga rason base karon sa hapon sa pagkasirado sang trading banwa ang presyo o ang kambyo sang dolyar labi pagid nga magasaka. Matian nato na karon na balik ang isa sa mga interview kaina sang ato na Bombo News Center para mas maintindihan naton si Sir Astro Del Castillo sang Capital Markets Institute of the Philippines. Ano nga botang balon basta magasaka ang interest rate sa US Federal Reserve. Sa iban pang mga balita international, ang presidente sang Amerika nag-deliver na sang yasaning speech sa tubang sang mga miyembro sang United Nations. Ginakonsideran ni US President Joe Biden ang Russia sa pagbayolar sa UN Charter. Pero ang pinuno sang United Nations nag-appeal sang kooperasyon para nga ma-address ang mga world issues. Una gid ang sarurot sang ekonomiya at the same time sa supply sang pagkaon. Samtang funeral ni Queen Elizabeth II, ginalantaw sang 11.4 million na ka mga tawo sa bahin sang Estados Unidos. Way pananalaki pa diri banwa kita diri sa Pilipinas sa iba na pangabahin sang kalibutan. Sige, iban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 11 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Labi pa nga nagbakod ang balor sang dolyar batok sa piso. Kaga sa iban na pa nga mga currencies sa bilog nga kalibutan. Kahapon nga adlaw banwa
na record sang Philippine peso ang pinakamalala nga performance sa bilog nga kasaysayan bangod man na sining ginalauman na nga pagpasaka sang US Federal Reserve sang interest rate. Kahapon nagsirado ang trading nga yara ang balor sang dolyar ang kambyo 58 pesos. Nagdubo sang 52 centimos sa aton na sining local currency halin sa 57 pesos kag 48 centimos nga kambyo sang dolyar sang Martes. Kahapon nga adlaw ang isa ka dolyar mayara sang kambyo nga 58 pesos. Ang latest performance amoning ikawalo sa all-time low subong nga tuig 2022. Kayang previous nga record, Setyembre 2 ang kambyo sang dolyar 56 pesos kag 77 centimos. Setyembre 5 ang isa ka dolyar mayra sang kambyo nga 56 pesos kag 99 centimos. Setyembre 6 57 pesos sa sirado. September 8, 57 pesos and 18 centavos. September 16, 57 pesos and 43 centavos. Kag sang Setyembre 20, 57 pesos kag 48 centavos. Ang pagdugang banwa sang weakness sang local currency kasunod naman ni sa natalana kahapon nga pagsinapol sa US Federal Reserve Setyembre 21 kay ginalaumban na to nga magapasaka sila sang interest rate. When we say US Federal Reserve Banwa, this is the central banking system of the United States of America. Daw kaangkay man sa ato na baladre ang Bangko Sentral ng Pilipinas. So once nga magdesisyon ng Bangko Sentral ng Pilipinas nga basakaan ng interest rate, meaning ang ginapatago naton nga kwarta sa bangko nagadugang ang interest sa baylo nga spend ina naton ang kwarta pabilin lang anay naton sa bangko amon na nga isanay sa mga paagi sang Bangko Sentral ng Pilipinas or sa US Federal Reserve System nga ma-arrest nila ang inflation. Ma-arrest ang inflation, ma-encourage sa mga tao nga hindi sa agad gagasto, kundi taguon sa bangko ang kwarta. So, kadungan sining pagsaka sang kambyo sang dolyar banwa, lauman naman naton ang pagsaka sang presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon bangod kon subong nga Martes. Mayara sang rollback sa presyo sa produktong petrolyo. Base sa masunod nga semana, another price hike na naman ang magatampa sa mga motorista. Kamatian na to na balik-balikan na talang parang mas clear pagida sa aton na tanan. Si Sir Astro del Castillo kay nasa Bombo News Center sa aton Bombo Network News sang Capital Markets Institute of the Philippines. Ano ang patag, ano ang butsilingon kung maghambal nga mapasaka ang US Federal Reserve sang interest rate. Pero lauman naman nato ng pagsaka sa mga nagapangunang mga balaklon. Si Sir Astro del Castillo. Ang ekonomiya kasi ng Amerika ay humihina, no? Humihina dahil sa epekto pa rin ng COVID na aggravate pa nung problema sa Russia, no? Tumataas ang bilihin sa kanila. Simula nung nagbukas ang kanila ekonomiya, open na open, tumaas ang presyo ng mga bilihin. Hanggang ngayon nararamdaman pa rin natin yung problema sa mga supply chains, no? Yung mga trade, international trade, no? Madami pang nasa stock na mga barko sa mga port areas. May laman, karamihan may laman pero hindi makapag-drop off, no? Tapos ang China sarado pa, no? Ang production napakahina. Alam naman natin karamihan doon rin ang gagaling, no? So itong supply chain, naapektuhan talaga rin sila, no? Mas lalo na sila, given that one of the largest economy. Sa kadahilanan na yan, kailangan nila i-control yung inflation. At ang pag-akit interest rates ang isang action na pwede na lang gawin, no? Ano ba itong interest rates sa ito, no?
para hindi umikot masyado ang pera sa sistema, inaakyat nila ang interest rate, no? Pinalalakas nila ang kanilang US dollar, no? Pinalalakas nila ang kanilang financial system. So para maiwasan yung pagbili ng karamihan, no? Ilalagay na lang nila muna sa bangko. Ilalagay muna nila sa US dollar, no? So itong higher inflation at move ng US Federal Reserve, no, ay para talaga mas mapalakas ang kanyang ekonomiya. So ang consequence, lumalakas ang US dollar. Hindi humihina ang US peso literally, hindi mahina ang ekonomiya natin. Malakas ang US dollar against other currencies. Yun ang hinaharap natin. At na-aggravate pa nung drumbeats of war, no? So, ayun yun ang mga tingin ko, hindi pa rin internalize yan ngayon eh. Ang na-internalize ang nararamdaman pa lang natin yung epekto ng Federal Reserve. Pero pag nag-aggravate yung pagigirian sa tungkol sa gera, tingin natin mas hindi maganda yung magiging sitwasyon ng piso at ng inflation, no? Yung source natin ng mga pagkain, no? Kasi ini-import natin, mas mamahal. So again, Elmar, mas mamahal ang bibilihin nating mga imported goods, no? Kasama na dyan ang mga langis at mga pagkain. So kailangan paghandaan to ng ating mga kababayan. Okay, si Sir Astro Del Castillo, Senica Financial Analyst Banwa from Capital Markets Institute of the Philippines. So isa sa mga lauman nato naman na ng pag-asaka sa presyo sa produktong petrolyo at iban pang mga goods na gina-import naton. Because for example, kung sa una ang kinahanglanon na sang isa ka importer is 50 pesos, so buong nagkinahanglan siya sang 58 pesos para nga makabakala sang isa ka dollar. So kung ikaw nagkapital sang 20 million sang time nga nagabalor ang dolyar sang 50 pesos, so buong kinangladon nila is 28 million pesos. Kay ang isa ka dolyar ibaklo na niya sang 58 pesos. So bawion man lang na nila gyapon sa presyo sang ila nga ginabaligya. Sang damlag lang ginaprobahan ni President Bongbong Marcos ang pag-import nato na sang kalamay. However, dolyar man gyapon ang ginagamit sa pag-import nato sa kalamay. Amo nang hindi man nagurog gyapon amo na ginakadako ang iganubo sang presyo. Kung na mag-abot ang ahos ang na-import nato sa China, magkita nagabayad dito sang piso o kung na Chinese yuan, batang ginagamit nato sa US dollar. Ang bala sang Department of Trade and Industry, preparahan na kaya nagligad naman nga mga binulan, nag-request ang mga manufacturers nga magapasaka na naman sang presyo. Amon na nga magasaka o ang iban nagdugang na ang presyo sang Noche Buena products. Pagtungtong nga pala nga bula dahil sang Setyembre. Amo na siling kalabanan kaya kumodo subong ang libo wala ang isa ka libo do papel na lang agad siya perte kanubo sang value sang ato ng kwarta bangod sa inflation, bangod sa pagsaka sang presyo sa mga nagapangunang nga mga balaklon nga ngimo nga 500 daw ni gani makapuno sa plastic. Pila na gaman ang ato na sa purchasing power subong yara sa piyakalinya si Mr. Winnie Sancho ang Secretary General sang General Alliance of Workers Association. Sir Winnie, live kita sa Bomba Radio Bacolod. Dapan mo si Bombo Erlin mayong aga. Yes, Bombo Erlin, good morning. No? Binagid sa aton mga mamumugon nga nagapamati sa atong programa. Doon ni mayong aga subong nga para sa aton kay ang US dollar sir 58 na pila gid man subong ang balor sang piso, pila na lang ka sentimos Sir Winnie? Well, ang ginatawag na purchasing power sang workers, no. Ang ginabaton niya actually is what we call nominal wage. Mas lintabi nominal wage is 450 pesos per day for the commercial and industrial workers. But that nominal wage should be translated into what we call real wage. Ang formula sa real wage is 1 divided by consumer price index times 100. Siguro ang iyas ang gobyerno yung estimate sa subong
usually is ang 1 peso is equivalent to 82, no? 82 centavos. 82 centavos. So ang centavos, ang ang disparity, ako ng difference, amo na siya ang ginatawag naton 82 times 26, ang 250, no? I-multiply mo na siya sa 450 level, multiply mo siya sa 82, amo na ginatawag naton na real wage. Okay. Now this deterioration of the real wage will continue because of what we call cost inflation. Minsan nagataas ang inflation, nagataas man ang consumer price index, samtang ang atong purchasing power o kung real wage naganubo. Aside from the dollar, ang devaluation ng peso against the dollar, gindugangan pa ini tungod nga siyempre ang Bangko Sentral ng Pilipinas nagapasaka man sa nila interest rate correct. sa loan nga ginahulam sa ila. So this would exacerbate the situation. Kung sa mga kung ano tawag pass-on bala, kung ano gani ang pagsaka sa pagnubo sang peso sa dollar, pagsaka sang interest rate, and all other factors, all of these are passed on, no, to the consumers o resulta niya to the workers rather. Paano mo bumbuhin ma-reconcile? The wages are going down. Correct. The wages, the real wages are deteriorating while the prices are going up, sometimes skyrocketing, no, including water and power supply and its services. So ang ginambal ko nga continue ini ang recession, no? It will continue. That ang unabated increases in the prices of basic goods and services including petroleum products will result, no, to the economic strangulation of the workers. Amo na siya ang resulta. Unless government will control inflation, amo na makabulig-bulig. Pero kung wala mo girlin, tayo yun na diretso na ni ang aton nga ginatawag recession, no? So-called kung sa economics, at the expense of the workers. Sir, kung 82 centimos ang piso, ang isan naton kalibo is 820 na lang ang iyang balor. Correct? Yes, no? Kung inabalaan ko ang siguro ang the most practical example is this, no? Sa una, ibutang mo na lang during my high school days, may edad naman tamo. Ining ang 500 mo sa una nga dalon sa merkado, ang basket mo galawas na, no? Sang himong ginbakal. Pero karon na kung may 1,000 ka o may 1,500, makadto ka sa merkado, pila lang naka-plastic ang imong bitbit. So, dira nagapakita ang ginatawag naton na deterioration of the purchasing power of the peso. Sa una nadumduman ko, I think elementary siguro to 60 pesos mo ang ang kilo, no? Ang kilo sang bugas. I-compare mo subong, no? That is why the continued deterioration of the purchasing power of the workers will limit, no, if not prohibit them access to the basic needs, goods and services by their families to the extent, no, that it would lead to hunger and poverty. Subong sir, hindi na makatraspasser bala ang sweldo sa katason na sang presyo sa mga nagapangunang mga balaklon because kung ikaw minimum wage earner, for example, 450 ang imo adlaw, kung mayroon ka pamilya, ang 450 mo na kulang gina sa kinanglandon sa inyong pamilya. Kaya magabot ka sa merkado, perte ka mahal sang presyo. Ang 450 per day bumurling dapat sinada sa isa ka pamilya may nagaubra nga 2 o 3. Kasi kung isa ka lang solo earner ka at 450 pesos times 26, that would be about 11,700 per month. Kaya ang 11,700 buhinan sa kuryente, buhinan sa tubig. Kung kila ka pa sa balay, buhin pa nada. How about the food? Gaman 40% sa atong
income nagakadto sa pagkaon sa pamilya mo. So, ang guaya sinada, Bumbuilen, 450 pesos divided by 5. Kaya man mo na ang talaksan mo, pamilya of 5. Kaya ang resulta, sinada mo na ang magastos ng tao sa isa kadlaw, which is insufficient, no? And is not, wala na sang nutritional value, Bumbuilen, ang kaunon niya nga pagkaon, tungod na limitado, no? Mabuhi lang siya he can exist, but he cannot economically survive, no? At this point in time of economic crisis. Kahapon na sir nag-close sa ring trading 58 pesos ang kambyo sang isa ka dolyar. Okay ni para sa mga pamilya balang mga nagabaton na sang remittances nagikan sa luwasang pungsod. Pero hindi man gyapon sir makatraspasser ang gindugang sa ginabaton nila kay dako man naging saka sang presyo sang basic and prime commodities. Yes, amo ginaan ko ang focal point. The basic goods and services needed by a family of 5. Di karon kung tagaan tagid na sang nagakaigo abi nga pagtamod. Ang kinahanglan gid tani to survive economically is between mga 500 to 700 per day, assuming that not only one is working in the family. So kung magsiling ka nga isa lang ang nag-aubra, that is why may underemployment because most people are looking for more work in order to augment their meager income from the daily minimum wage, which is not sufficient for the survival of a Filipino family. Okay. With this, Mr. Winnie Sancho, thank you good sir sa time ni mo diri sa Bamboradyo Bacolod sa liwat mayong aga. Thank you and good morning. Maraming salamat kaya gawa Sekretarya General Winnie Sancho. Sa latest, so dali nga ginapagwa sa nga ng gobyerno, 82 centimos ang balor sang piso. Meaning, ang aton nga piso, hindi na siya 1 peso ang value sina, kundi nga 82 centavos. Ang 1,000 is 820 pesos na lang. Abo nang kumod sa kalabanan ng mga budget officers ang panimalay, no? Mga budget officers ang panimalay, ang 1,000 hindi mo gani malibot ang libertad waay na. Kay perte kamalas ang mga nagapanguna ng mga balaklon, bisan lang gani lamas sa imo balaklon, no? Ang libertad, din mo gani malibot. Ubos ang 1,000 ang ginauyata na mo, pila lang man naka-plastic. Kaya kamahal sang presyo, ang napagadayhan na kung nagawakala ka sa may supermarket. Atensyon na dra sa mga budget officers ang panimalay, kung may sulo-sobra na kamungadaan, matamat na bakala sa bunga sang Noche Buena products. Ang importante sa 2023 lang siya ma-expire. Kay base kon samtang nga nagahilapit ang bulan sang Disyembre, magasaka pagid ang presyo. Although ang ginaprobahan sa Department of Trade and Industry, ang suggested retail price sa mo lang ni, hindi mo man na galing ya maperpekto gid. Nga amo ginang implementar sang supermarket o kon sa mga tulotsangge, sa mga kabanwahanan bala naton kahit ginansyahan pa Manila kag mayara gidya sa nagahingalit man niya sang kaygayonan kahit amuna na iya ang tiyambong ginahulat nila at least pa bisan paano sila ang makaginansya. Subong nga nagsaka ang kambyo sang dolyar banwa. Somehow ang mga nagabaton sa mga remittances from abroad, iba na ganin sa mga seafarers, nag-cash advance na sila kay kapitan. Kuha na, request na. Parang kismisan na paano, panaog bala do dako-dako ang madala nila. Ya, kay pag bota nila diri, ang mapakambyuhan na nila is kung ano gidya sa muna yung adlaw mo. Kasi kung magasulod sa imo sa sweldo, kung nakaysa, hindi gina muna ya ang ginahatag man niya sa nga bangko. So, okay ang mabaton sang mga nag-receive sang remittances.
Kay kung sa una, nagabaton ka 50 kada dolyar mo, ang mabaton mo subong 58. Base sa masunod nga mga inadlaw, magasaka pagid. However, this is not the total gidyang good news. Kay ang presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon diri sa aton pungsod, why man yan nag-uloanggid sa or why man niya nagpabilin or why man niya gani naganubo, kundi nagasaka nga nagasaka. Kung magtaas ang kambyo sang dolyar banwa, ang presyo sa produktong petrolyo, lauman naman naton nga magsaka. Because again, ang ginagamit naton for the importation is US dollar. Kinahanglanon nila sang dugang piso subong para nga makabakal sila sang dolyar. Since nga ang aton sunay pungsod, iban nga mga goods sa dira nagadepende sa importasyon, nagasaka ang demand sang dolyar batok sa piso. Nagasaka ang demand sang dolyar, kaya mo ning ginagamit naton for the importation. The law of supply and demand says, kung magtaas ang demand and ang supply medyo maninit or amuman lang gyapon, pero nagasaka ang presyo. So, mabakod subong ang US dollar kay ang mga Amerikano o kung ang mga ato dito sa Estados Unidos, they are being discouraged nga magpangutang. Ilabi na kon sa bangko. Kay kung mangutang ka, mataas ang interest rate, pero kung ipabilin mo ang dolyar nimo sa bangko, mataas ang interest sina. So, amo nang isa sa mga subtle nga ideya kag paagi sang mga ekonomista dira sa gobyerno nga mapaganhagan ang gasto sa mga pumuloyo. Kaya hindi lang kita danay magasto kay mamagluwas ka kamahal sa nga presyo kung taguon talang aton nga dolyarya sa may bangko, mataas ang interest sina. Kag nagaka-discourage ang mga negosyante nga mag-utang kay dako ang ila nga balayran. Dako ang interest rate sang utang. Amo ni subong isa sa mga issues nga nag-confronta sa Biden administration kay nagasaka ang presyo sang mga nagapanguna nga mga balaklon, nilabi na fuel dito nagamahal man. Magsaka ang presyo sang produktong petrolyo nga gina-importan naton, domino effect banwa magasaka man ang mga nagapanguna nga mga balaklon kaya nagamahal ang transport cost. Bisa na paganiya why na gana mo nagakalawigon sa biyahe bala sa nga goods. Di mga negosyante yan ngalitan man na yan ilang kay gayonan. Masiling mahal na naman subungo. Saka naman ng presyo sa produktong petrolyo, masabay naman na kita. Dito wag kita may mo kay konsumidor kita mo. Ang mga negosyante sila man nagyapon ang nagakontrol sa presyoanay. Once nga magdako ang demand sang mga kinanglanon sa mga importers sang US dollar para nga makabakal sila sa gina-importan nila, bawion man na nila gyapon sa presyo sang ginabakal naton nga mga produktong petrolyo, diesel, gasolina, and then kerosene para sa mga pamalay. Kaya mo na yung subong medyo hugot-hugot pa hagig kita danay. Hugot-hugot pa hagig kita danay nga kung na pwede pa man lang may raketa sa nga dugang nga mga sources of income and minimize expenses, mas maayo gid. Aba na subong nga preparahan na gid naton, na pero kita subong sang subay nga nagapreparada sa tigululan banwa. This is not something i-disregard lang naton o kung ibaliwala lang naton. Kung na pwede pa man lang may raketa sang panigana sa tigululan, mas maayo gid. Because hindi naton mapaktan ang dalagan sa ekonomiya sa bilog sining kapungsuran kung mapaiway naton ang mga unnecessary nga mga expenses, mas maayo gid. Kung makatipid kita sang husto, amo gina ang the best nga bagay
ang pwede na to na mahimo sa subong kay perte ka mahal ang presyo sa mga nagapangunang mga balaklon. Once nga daan naga-import kita, kadamo manabis ang mga goods nga ginakuan naton nga gina-import nato na bala. So sila mga importer, okay lang abisan kinaglan naton isang dugang nga kapital, bawion bala nagyapon nato na sa presyo. Ang bugas mong gina-import naman naton. Kita nyo ng mas manaming mga kalidad nga bakal ninyo sa merkado o kung sa mga supermarket, imported din na. It's either from Vietnam o kung Thailand. Di magbakal kita dito, kita nagabayad sa kung anong currency nila. Kundi nagabayad kita sa US dollar. Ang kalamay, dugay-dugay, ma-import na naman kita. Ang iba na pang mga ginabakal na naton, abono, syempre nagapanguna ginang fuel. Ang sweldo lang ni naton ng way nagasaka. No? Ang sweldo, way nagasaka, magkadto kita sa merkado, pwerte ka mahal sang aton nga galastuhan. Kaya di man na pwede nga kita magakaon. Di pwede nga ili-ilihon talang nga aton sulok-sulok nga nagarinaguok. Di mabaka lagi kita sa pagkaon ang presyo ang plete na to no. Saka naman sa bulan sang Nobyembre saka na naman sa bulan sang Oktubre ang pamasahe. It's either October 1, October 2, piso lang na to ng saka pero masupot man na siya. Masupot man kung pag-touride sabi, ang imo yung biyahe, antes ka makaabot sa imong sa imong destinasyon. Amo na nga kung pwede pa man lang manginwais sa pagginangaton sa gobyerno sa pag-spend sa ngato na balang pondo. Hindi nga magpayin kita dira sang pondo halin sa kaban sa gobyerno nga hindi mapaidalom sa audit. Kangay sa mga confidential funds sa muning gina-criticize sa mga Pilipino kung pwede ba lang magamit na sa gobyerno sa mga programa o kung sa mga proyekto nga maka-beneficios para sa tanan. Inang kung gastuhon man sa gobyerno, it's either makadto man gyapon sa makuturan naton nga mga construction workers o kung bilang pa-circulate tabi sa nga dugang kasi ning kwarta, mas mayo gid. Sang-sang inang dako man tuod ang kwarta nga ginapain sa nga to na gobyerno para sa amo lang na iyang appropriation o kung ginalukaran na sina, pero magkita kabalo kung sa di na siya nagkanto. Kaya nga kang ining pondo kaya sa kabansang gobyerno aton man ini tanan. Ginbayad naton as buwis in any form. Kung ano man yung mga produkto nga ginabakal naton na banwa sa mga supermarket. At the same time kung mayara kadra sa negosyo and ang imo siningan in ang imong income mabala is taxable. Sus, kada bulan kalupok tag 2,000 no? Sakit mo na lang taon, 2,000 na naman Pila imo mo Harold? Kada bulan 2,000 ang kalupok sa imo nga payslip pa bala sa katapusan na balang adlaw. So isa makumog ka dako sa tax ko pero duay man ko nakaganar de. Ang korupsyon na to sa gobyerno tanambot na kung masolbara pa niyo kung mas magalala pagid. Sige, so gotogot kid kita danay pa sa mga banwan kita magpinagusto lang ka gasto. Kay preparan natin basi kung di ba na bias ang problema kung ga-preparar kita for the worst case scenario or for the worst case scenario because why man gis kita pierdehon kung naga-preparar kita mo. Wala man kita sang pierdehon kung naghanda na kita yang daan. Kabadlay kung saga na kita balagasto dason inutanga naman lang. So ang utang mo to nga dan mayroon naman na to interest.
pagabot sa imo nga sweldo, ang sweldo mo kulang nga pagani bayad sa utang. Subong siguro suniyo kung medyo walang alang agad kung mga birthday dra bakla na lang kuno cupcake. No, hindi na lang kuno bakal cake, cupcake ka na lang. Ayo, sige lang habang may buhay may rasang pag-asa. Ang sila nga ganin natin, manok ka ganin, buhay man ganin nga pangaray kay lang. Importante wala kita nagauntata sa pagtrabaho, himakas and save to the max. And earn sang dugang pagid. Subong sa mga work from home ni balang nga mga setting, ang iba na nila sinati ang ilang nga mga employer ara sa lawasang pungsod. So tiba sila gamay. Kung ka mo sa mga kontoran natin magluwas sa mga business sa process outsourcing ani sa mga work from home balang mga setting nga ang ilang employer ato sa lawasang pungsod nagadugang sila sa pagpasulod sa supply sa US dollars. 41 minutos sa Banwa na Kaligan sa takanang alas 8 sa aga. Pagbalik naton report ni Bombo Carla May Defensor direktadra sa may barangay Mansilingan at the same time report ni Bombo Cherry Grace Santillan. Balikan tadre sa Bombo Haray Big Time. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide. Sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winner. Unang hatag! 1,000. Ikaduha! 1,000. Ikatatlo! 3,000. Ikaapat! 4,000. Ang ikalima nga hatag! 5,000. Ang imo nga balde sang Orocan. Ayunod nga grocery. Ako gali si Alicia Gozon, taga San Roque, Sumag, Bacolod City. Nagdaog sang 5,000. Kag 1,000 worth of gift pack bilang first winner sa Swerte sa Palengke 2022. Studio Draw. Sang Star FM kag Bombo Radio, madamo gid nga salamat sa mga sponsor sa sininga promo. Ang kwarta nga nadagaan ko igamiton ko sa medikal sang bata ko. Sa liwat madamo gid nga salamat Star FM. It's all for you. Basta Radio Bombo number 1. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
vegetables. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Minutos na nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Paabalik na sa atong pagpangalaga diri sa Baratunduran Bomboharay big time. Sobong mga balatian na pagid amo ning ginapreparahan na taman kaya nagduluging ilabi na mga waterborne diseases. Nagligad sa isla sang Panay, mayaras ang mga kaso, may mga nagkalamatay bangod ba sa gastroenteritis and may pila ka mga na-hospital man bangod sa ning bacteria. Ang E. coli bacteria na detect man sa 4 ka mga bubon na dra sa may barangay Mansilingan and ginpasirado na ni sila because they are sources of potable and washing water para sa muna nga komunidad. Tiko na dra nga daan man yan inom ang mga kotoran naton kaya subong bisan na tubig kamahal man Amo gining sila nga pante na lang ginalus-lus mo. Pante na lang ginapaidalob ang nagpanao gaya kay ang presyosos nagasaka. Ginpasirado ni sila tinalikdan ng kadlaw bangod mayara sang na-detect ang Bacolod City Health Office inspection na team base man to sa laboratory test nga positibo ini sa E. coli bacteria. Tinalikdan nga weekend meron sa nagwa nga report meron na sang na-detect nga kaso sang cholera diri sa aton sa syudad. However, days after nagpagwas ang clarification ang Bacolod City Health Office nga islis ito ang kaso sa nga gastroenteritis. Tigapay dalom ni subong nga sa chlorination ang mga community wells dira sa may barangay Mansilingan. At least bisan na paano hindi na madugangan na pa kay kabudlay man nga dana subong kon ikaw ang ma-hospital. Kamahal sang bolong, kamahal sang kalastuhan. Amo na nga samtang makapreparar kita panigana gid. Direktada sa barangay Mansilingan with Bombo or with punong barangay Rodolfo Boy Pico, Bombo Carla May Defensor. Sa report, come in. Yes, pagkain dahil kita sa subong sa barangay Mansilingan, yung po din natin sa punong barangay Boy Pico, Bombo Erlino. Sa subong sekaron din natin ang kay tungod nga mayara isang cases din sa syudad sa Bacolod sa case sang cholera Bombo Erlin kag diri sa area sang Mansilingan mayara sang test ang ipatigayon ng CHO kag mayara sang 4 ka mga 5 ka mga wells diri Bombo Erlin nga nagpositibo sa E. coli. So mayong aga asa sa inigin test ini nga mga wells sa cat. Una-una mayong aga sa Bumburan sa program ni Bumbo Limilita. Good morning, sir. Mayong aga. Globally, sang Tuesday, gin-test ni ang mga wells tungod sa isa ka case sang cholera diri sa silang area. So bali ang confirmatory result wala pa gid manaw. Promo inita lang suspected na sa suspected sang
E. coli. Pero ang bahin sang cholera, mabalaan ni karon sa result, no? Sang CHO kay Soriana kami na Dr. Grace Tan nga hulaton ang result, no? Ma-confirm gid kung bala may ang mga well sa diri sa isa ka area sa Mansilingan kontaminado sang sina nga bakterya abe, no? So bali pro samtang wala pa ang result, subo nga aga matagpon na to ang team sa barangay, no, nga para mang decontaminate na sa talang nga wells. Protect advice ni Doc Grace, hindi agad ang tanan dunganon, no, kay way kahon tubig ang tao nga gamiton, no. I-advise lang ang mga tao nga kung maggamit sila, especially kung maligo, siguruhon nga hindi nila pagdilap-dilapan ng tubig lang. Siya may maligo, pero kung sa bibig mo, no? Kung ang mga utensils, pabukalan gidalay. So, ikikong gidalay, pabukalan, no? Para ma-ensure na makatay ang bakterya. Di, kung napuntang result karon sang nga igahatag sa CHO, kung bala alogid, no? Ano ang nako nga bakterya. Pero sa Tuesday, umutang ang bali sang resistant, nga sang Tuesday nag-test ang CHO sang full alert test, no, ini lima ka bomba do pansya, no, so suspected siya nga may ara, no, wala pong tagil ang result alay sang CHO nga ma-confirm kung hindi siya positive gid o hindi. So bali hindi pa nagili confirm nga positive sa E. coli. Hindi pa man siya kumpirmado nga positibo sa E. coli, kundi nga wala pa ng kagwaang result. Ang final result, Bomber Erlin, why pa, suno kay Dr. Grace Tan, karon pa, no? Karon pa ma-release ang result. Amo lang ginahulat-hulat ko, pero subong pa lang yan, ma-decontaminate na kami, no, sa siling mga wells. Okay. Gintest inakap kay may mga nag-LBM dira sa palibot? Suno sa investigasyon to, bali isa man lang to katao, no, ang victim sa cholera abi, no, kay sa sila nga balay kadabo na sila, no, kay dolaga pa may mga residents pa siya. Kaya ang balay ni Bali ginarkilahan niya, no, pagkatapos nagparenta siya sa mga both the bed space siya kung gaano, no, sa sila nga balay damo sila, pero siya lang niya ang biktima. Kay kung sang posible sang kaon niya, no, kay do may party pagkaagad yung may kaon siya ato abi ang mga pagkaon ko nga wala kang mainit liwat. Kag may talabak sa nga kaon sa aga na. Okay. So amo tong hindi kita kung sa diin gito abi, no, puti siya malang ang gin cholera ang tanan sa sulod sang balay wala siya malang gijagan. Okay na siya subong, sir? Okay naman siya, no, solo sa atong dring okay na siya. Ining mga bubon Kap, ano ni siya nga purok kadara sa Mansilingan? Isa ni siya kapurok diri sa Bakyas, no. Sa diin ang na-identify din lima ini ka mga wells, no. Ang isa na din ganito well do private kasi. Oo. May electric motor ug may artificial well, so bali ining apat amon siya ang gin-install sa barangay. Okay. Pero bisan sino man lang pwede makasag-ob dira? O bisan sino lang, no, kutob sa mga wells niya sa barangay, ang tanan nga pamalay sa palibot pwede gid sila makasag. Oo. So, delikado ni abi, sir, especially kung ginasabaw nila bala sa ginluto nila or tinigang abi dira. So, amo man nagyapon kung mayra bacteria, kung makontaminar gyapon ang ila pagkaon. O bali ining mga wells ang gin-install sa barangay, no, kaya every time na mag-install ginapamangkot sila kung bala ginaingnan nila. Suno sila wala sila gagamit na para imnon, no, kundi lang sa mga panglaba, panghugas pinggan, paligo. Kundi tulo kay Dr. Grace Tan, no, even though nga wala nila ginailom, galing kung maligo pa, siyempre masulod sa ilong mo, masulod sa bibig mo, o ang pinggan na ginagamit mo, ginahugasan sa mga tubig, may contamination gapon. Correct. Or basi mag-toothbrush bala sila, sir?
na mula mag-toothbrush na sigurado wala makatulong na ginagtang gabay na tubig. So, saan unigin pasirado ang mga bubon? Bali, ginadaysa na ni sila no, i-insure lang na mula magamit sila. Sigurado nga hindi nila sila kumapaligo, hindi sila magtubig. Especially sa mga kabataan, no? Yung mga kabataan nila, kilam-kilam din sa tubig, maglalabay tubig nila. Oo. At gina-advise ang hindi naman lima pasiratalan, kaya wala sila karungkuan sa tubig. Pinaka-importante yung tubig, mas may paway sa suga, mas may tubig lang. Correct. So, ang barangay, anong mga ayuda nga nahatagabi ninyo sa ila? Di asubsubong kaya ang kaso sila sama lang katago to, no? Pag hindi manggigali na confirm na sa tubig ng halin, posible basi sa ating kaon niya man, kay kung silid sa kabina nga may naging kaon sa isang agan na bilin mga pag-party-party sa nagligad na adlaw. Isa kadamo na sila, siya ba lang po ang lagwan, ang cholera, no? Oo. Pag na-consider sa CSO, galing isolated case, no? Alapan sa mga lugar, sa sila hindi ka mga-wells, no, ay pagbidyasang kaso ng cholera, except siya lang tuabi. Kung sila nakasunod sa balay, nakadamo sila, siya malang ang cholera. Kung nagkaisabi ng talababala, Sir Raud, inalita niya gidsyanta mo, kung matabuan mo bala? Hugid. Kaya tikagi ka mo di sa ula. Ang isa na mo di ka-uploads na barangay Kagawads, nag-attend kami sa seminar sa pagkaon siyang umulang kikaon lamon kung lukos, wala natulawan, insigida, nagpangkat siyang dayon. Mga pila na deserve ka pamilya ang apektado sa Bakyas or ang nagakuha abis ang tubig dira sa apat ni ka mga bubon? So sining mga wells ni isang barangay, damo ni nga mga pamalay. So as of subong, wala gid sang case, no, gin cholera siya o kung nagsakit ang tiyan o kung damo ni siya mga pamalay, no. Siguro sa sining ining apat ka wells siguro i-average pa lang sa 8 ka pamalay, no? Oo. Mag-apat, mga sobra 30 sa mga pamalay, no? Sobra 30. Iniabi dapat agad ang may proactive measure dari ang City Health Office. Kay man sa Tabok kabala, sir, sa Panay, may mga kaso nagliga ay kaluoy man to, may mga nagkalamatay gid because of gastroenteritis. Bali kamay pa, no, dili sa amon, hindi matabo. Amo na, no, subong ang ining aga ang himuon subong sa barangay. Ang pag-amat-amat decontaminate sa mga bomba, no, kay hindi tani madululungan tanan, kay wala gid karon gawi ulang tawo, no, wala gid sa tubig. So bali ang i-identify tani kung ang ining mga bomba kung may tupad man nga sa ulungan may ala bomba, ang isa i-decontaminate pagka after 24 hours ang isa naman tong i-decontaminate na quantity mga siling ni Dr. Jason, mga 24 hours after naging decontaminate amo na pwede magamit ng simple na tubig. Dugay-dugay managali. So, ang chlorine nga ni sir, ginhatag man sa inyo sang CHO? Ang chlorine, bali, bilin pa ni sang amon po bala sa hike dito bala sang COVID-19, no? May duwa ni kako ng ibakala, duwa ni ka doong container, program may bilin pa kami, amon ang amon subong gamitin. Oo. Laurel ni siya, sir. Ano ning laurel, sir? Purok? Purok na siya. Purok laurel sa Bakyas. Purok laurel Bakyas. Bakyas. Sige. Finally, Kapiko, anong mahatag ni mga mensahe sa mga pumuluyo? Hindi lamang siguro diri, sir, sa laurel, but sa bilog na lang barangay Mansilingan. So, tiyan mo na, no, ang ako lang ulo-aligbat kita, especially diri sa Purok laurel. Tapos diri nga may case may case sa cholera, so hindi pag-gili siya confirm ko sa tubig ng halin. Ang importante lang, no, nga mula ang aton alay nga after sa paghugas kung pwede makapabukal kita sa tubig kung dira naton uluman alay, no, aton nga mga utensils para mapasigurado din naton nga ang atong gawion nga mga utensils, no, sa pagbata na tawag na kung sa ininit na tubig, no, nahuluman sa ininit na tubig. Oo.
with this sa parang barangay Boy Pico, sir. Salamat gid sa time nimo diri sa amon sa Bombo Radio Bacolod. Sa liwat ta, good morning. Salamat din Bombo Erlin sa panahon ginatan mo no, para balo ang putuyo, especially sa sining case Subong no, sabay pa hindi siya nagalingid sa tubig no, sabay pa kabataan nila sa tubig na para gina-consider mo sa isang isolated case. Di babala nila karon no, kung ano gid ang result sa conduct na test dito sa 5 ka wells no, dito sa Pulaclaw. Okay. Bamo Carl. Yes, Bomberlin, sa muna, no, upod magkita sa pagbutang sa mga chlorine disease area sa Laurel. Sige, Abe. Yes, Bomberlin. Oo, sige. Kaya para maibaluan nato na dito ang sitwasyon, mayumanik kay at least temprano pa bala ang mga tikang pagaymoon na parang hindi na magdadamo pa. Kati ko na kaysa nga daan, kung hindi mapaidalom dira sa test, gali kay positibo sa bacteria, magdamo pagid bala ang magabatyag. Imaginean mo na kapoy man nga daan nga gina-diarrhea kabala mo, Carl. It could lead to dehydration, dason galuya gid ang imo nga lawas. Kag apektado kung ikaw nagatrabaho bala, imaginean mo na pila kadlaw nga hindi kaya makatrabaho. Yes, sakto gid na Bombo Erlin, no, kag last time na topic naman ini sa aton senior Dr. Bombo, baling una gid rin nga pagaymon sa aton sini nga makauturan na Bombo Erlin, mag-inom lang gid sila sa tubig nga mayara sang asin Bombo Erlin para at least nga mapagwa gid nila tanan-tanan nga kung mayara ini sila kung pasensya lang gyud na lupot gid ini sila Bombo Erlin. Kay ang toxin dra sa sulod amo mala na dapat ang mapagwa mo. So kung makagwa na tanan at least makaraos ka na. Actually, advice sa ganay sang iban, kung may kamalang balakadtuan, kung gina LBM ka, pagwaon na lang gidya. Hindi nga maimna na drasang kung ano man ang bulong, kay daw gina, ano mo lang siya bala sa sulod, gina punggan mo lang bala siya, Bombo Carl. Sakto gina Bomberlin, no, kung wala ka man lang sa laktan, mas maayo nga ipagwa gid ang Bomberlin kay tay bakterya ina nga ra sa mga tiyan Bomberlin. Sige, okay lang nga kadto lang kamo dito sa may Laurel para may baluan naton gid kun ano ang sitwasyon na dito. Kag kun ano bala ni kalayuan ay mga bubon na Bombo Carl. Thank you, Ged. Yes, Bomberlin, ka ato ni pagkatsekeron. Bomberlin, nagikan diri sa barangay Mansilingan, ini si Bungo Carla May Defensor para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Ito si Santa Paula Nabawan sa Bacolod. Basta Radyo. Bungo. Madamong salamat kay Bombo Carla May Defensor with the punong barangay Boy Pico. Dinaktadara sa may barangay Mansilingan. So, sa mga merasang pagmamutang sa chlorine sa mga bubon na dara sa may Laurel Bakyas. Para nga masiguro na kay ginaulat pa man nato na diri ang laboratory test sa ginapatigayon sa nga Bacolod City Health Office para ma-determinar gid kung bala ini sila ang positibo nga mayara sa bacteria nga nagatuga sa cholera, an acute diarrheal infection nga ginatuga kung ikaw ang nakainom o kung nakainom sa tubig o kung nakakaon sang pagkaon nga kontaminado sang bacteria nga Vibrio cholerae. Ang ining kabalatian nagapabilin nga global threat sa bilog nga mga pumuluyo kag indicator sang inequity and lack of social development suno sa World Health Organization. Ang mga sintomas sang cholera ang ginalakipan sang syempre masaming pag itsar, masaming nga pagwa sang imo nga higko. This is extremely virulent disease nga nagatuga sang severe acute watery diarrhea. It takes between 12 hours and 5 days for a person to show symptoms after ingesting contaminated water or food. Kag ang cholera nag-apekto sa mga kabataan kag subang man mga adult. However, it can kill within hours kung nagapabilin nga wala na bulong. Ang kalabanan nga mga tawo nga infected sang bacteria
nga nagatuga sang cholera ang nagadevelop or why gani nagadevelop sa naman nga sintomas. Although the bacteria are present in their feces for 1 to 10 days after infection, kag nagabalik na naman sa palibot o kung sa environment, potentially infecting other people. Ang mga tawo nga nagadevelop sang sintomas, majority have mild or moderate symptoms, while a minority develop acute water diarrhea with a severe dehydration that can lead to death if left untreated. Amo nang ginahimuan na gina sa nagakaigo sa nga tikang mayo gina at least mayra sa mga report bala nga mayra sang tawo nga gindayariya na dra check ron na gidaan trace na din sila nagakuha sang tubig nga ginainom Manila o kon mga ginatigang nila dara o kon na ginahuga sa pinggana nila or ginasabawa sa ginaluto. Kung may raman lang kita sang sobra siguro kag makabakala kita sa mga distilled or purified water ni bala, so mas mayo gid mo na ang itig-ang naton or isabawa sa tinolata mga ginaluto para nga makalikawa kita sa pareho sini. Hindi naman na nato ang sitwasyon sa mga nagagamit sa mga community wells because medyo kulukulabos sa isa bakal, pero kung mayara sa mga reported nga mga kaso sang diarrhea, kanang lano na gid nga mayara sang immediate gid bala o insigida. Meron sang katikang ang ato ng City Health Office. Wala ba tayo na talaga nagkaroon ng resulta sang test sa ginapatigayon sang Bacolod City Health Office para matumo na gid kung bala may sang bacteria o kung wala. Magmasakit ang kanyang daan kabudlayan o kung ikaw bala nagatrabaho pila kadlaw nga way ka sang sweldo pero ka sakit sa bulsa ang nadula gid. 7 minutos ang nakaligad sa nagalasan Nueva Saga. Pagbalikan naton report ni Bombo Cherry Grace Santillan. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano
Ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Sanwada sa aga. Pabalikan na sa atos nga pagpangalaga na diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Sa pagsugod sang per month sa preparado ng mga parol sang mga person sa deprived of liberty. Kaya di ba na sa ila sa nga income, iba na gani ginapadala nila sa miyembro sa ilang pamilya. Kaya yabi kumera sila asawa kag subong man kabataan. Kaya ang mga priso kung matutukan lang mayara gid sila ya abilidad. So, wanakandan na ni basta nga magasulod ang Vermonts, meron gina sa nga ginaproduce ang mga parol ang mga priso. Iba na sila mga LGU dira nagabakal ni sa mga detention facility sa nga Bureau of Jail Management and Penology. Inabala mga gina-display sa mga plaza o kung sa ginapakabit bala sa mga street lights o kung na puno sa nga kahoy. Di pa man na in fact last year ang Negros Occidental kita mayara sa pinakadako nga gross income halina dre sa pag-obra sa mga inmates sa parol kay man tinagadiretso man sa ila ang income sa ilang ginaobra. Maya yun tani ko medyo madamo-damo man matagan sa executive clemency kadunga na sang bulan na sang Desyembre kating iba na sila mga priso nagagilinutok nagiba na sila sa mga detention facilities. In fact ang iban na din na ganin ni makahimo sang parol kasi syempre limitado man lang ang space and kagutok ka sang mga detention facility. Kamustaon naton from Bacolod, from Bureau of Jail Management and Penology, kaya iba naton sa mga utod pagasulod sa nga Vermont sa mga nagkumukoti-kutitap na. May mga nag-iligpat-igpatan na sa balay, iba na dati nagabutang na gidya sang parol. Bombo Cherry Grace Santillan sa report. Come in. Yes, Bombo Erlin, nagasugod na sing pag-ubra ang mga person deprived of liberty o kon PDLs diri sa rehiyon sang mga parol. Suno kay Bureau of Jail Management and Penology Region 6 spokesman Attorney Jairus Anthony Duhirio, bulan pa lang sa Agosto, Galea Bombo Erlin, nagasugod na ang mga ini sang pag-ubra ka mga parol para damo ini ang ila mahimo kag mas dako ang income. Bali mga 4 gid ka bulan nga obrahanay kag preparasyon nila sa pag-obrahanay sang parol. Kaya syempre ang ibandaan niya Bombo Erlin, layo pa Disyembre ga prepara na iya sang inug-design bala o kon i-dekorar sa tagsa-tagsa nila panimalay or pwesto. Suno man kay attorney nga last year masubra 2 million ang na-income sang ini nga mga PDL sa pag-obra nila sang parol. Kag hindi gali tanan. Yes, Bombo Erlin. Support man gali no? Yes, Bombo Erlin no. Makon mo ng 2 million gid ang na-income nila last year. Kag suno man gali Bombo Erlin kay attorney ang mga hindi balatanan nga mga PDLs may oportunidad nga makahimo o kon makaobra sing parol. Kay syempre gina-assess man nila kung kwalipikado bala ang ina nga PDL sa tagsa-tagsa sa ila. Kay syempre sa working area daan nila hindi gina maimbitar nga may matalom bala nga bagay sa pag-ubra. Diba si karon may mga kaimpon nga maisog or gamay pasensya kag base magresulta pa sang pag-ilinaway sa sulod sang prisuhan, dako pa na nga problema. Amo gid kay kinanglan na nila da konsilyo or binangon mismo na bala panghilagis nila sang kawayan. Yes, Bombo Erlin, no? Kay amo ginayadaan ang foundation bala sang paghimo sa parol kawayan. Ginayati delikado kung may gamay pasensya nga makaimpon bala nga inmate ti basi magginamo pa or magbinon-anay pa bala sa sulod. Amo na nga gina-assess gid ang tagsa-tagsa Bombo Erlin nga
mag-intra o kung mag-upod man sang paghimo sang mga parol. Ang mga gina-display bala dire sa may Burgos before, Burgos Street bala, Burgos Gatoslao Street da bala bamoche, obra na sa mga PDL. Bisa na ganin ng may mga Christmas lights bala yang doon ang dalagan, kita mo na? Yes, Bombo Erlin, no? Mo ba na nila? So, depende sa design, no? Kung anong order? Yes, Bombo Erlin. Kag nakadepende man, Bombo Erlin. Kay ang iban bala nga gapaubra na sila mismo halin ang mga material nga ginapaubra nila sang parol. Okay. Sige. So, Bombo Erlin, pamatian bala naton si Attorney Jairus Anthony Duhilio. Di man na mo nga mga binulat, especially sa mga big jails na to, nagasugod na. So far, nag-coordinate ang aton ng mga welfare and development officers sa mga stakeholders naton nga nagapahimo sang parol, no? And hopefully, ma-break naton ang record naton sang previous year. And actually, ang Negros Occidental ang may pinakadako nga income, no? When it comes to parole making last year, around 2.4 million ang na-generate nga gross nga income sang atong mga PDL dira sa Negros Occidental. So hopefully mataasan tuloy natin na sa mga tuig. Mga September gasugod na sila obra, Attorney. Yes, actually iban nagasugod August pa lang, no, gasugod na. Sino nang ga-provide sila sa mga materials, Attorney? So depende sa nagapahimo o may ara nga sila ang naga-provide sa materials, labor lang ang aton nga mga PDL. May iban man nga ng kumana, per piece na lang ang pagbakal sa mga stakeholders natin. So sa aton mismo nga mga PDL workers, no, may mga group of workers ang aton nga mga jail, nga mga PDL. Sila na, no, nag-aagi na sa assessment man, no, ang mga PDL naton. Hindi man pwede nga tanang PDL naton mag-join, no, kay wala sang space nga maka-accommodate sa mga PDL workers. So may security risk assessment man, no, nga ang aton nga PDL kung capable siya nga trabaho upod sa iban, may ang risgo ay man may involved ina nga paggamit sa mga patalon, no, especially sa pagpihak sa mga kawayan nga ginagamit sa aton nga mga parol. So gina-assess ina sila. So ang qualified nga mga PDL gina-prioritize na sila. Kag ang income mismo diretso man ina sa ila. Kag ang iban ginapadala na nila sa ilang mga pamilya. That's why amo nang dako nga impact, no. Kay para ini nga parole making makabuligid not only sa aton PDL but as well as sa pamilya sang tagsa ka PDL workers na naga-entra sa pag-ubra sang parole. Despite nga sang ilang incarceration, makahatag sila financially sa ilang pamilya, especially sa Christmas season. Depende na sa design nga ara na mismo sa aton nga mga jail facilities. May ara man yan nga nagapaubra, may sarili sila nga design nga ginapailog sa aton nga mga PDL. So, mga December, Attorney, mga pila man nakabilog ilang maobra nga parol? Solid, 1,000 siguro. In fact, dira sa Negros Occidental District Jail last year, amo nang may pinakadako, no? And ang patakuling kag handumanan, amo na silang mga medyo dagko gud sang mga orders coming from our service providers, LGUs, at mga local officials natin. So, bali, gina-trade lang na within Negros, Attorney, or outside Negros, ginabaligya Manila? So far daw, dira lang man sa Negros. Ang sa Negros lang man. Ang Iloilo, may ara man eh. Okay. So sa Iloilo,
may mga gaubraman sa mga big deals naton diri sa Iloilo. Okay, so sabot-sabot pa man kay direkta ginigali sa ila ang income no bumuche dason tulo-tungaon nila. So bisan nara sila sa sulod sa nga prisuhan makapadala gid sila sa ilang pamilya. Yes, Bomborly, no? So, maglapit na gani. Disyembre, good news giniya para sa aton mga PDLs. Kaya syempre, maka-income sila kag makabulig sa ila pamilya nga yara sa guwasang prisuhan. Okay, sige. Thank you, Gid. Mamuche. Yes, Bomborlin, report para sa pagpangalagad sa bumbuhalay big time. Ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo. Madamong salamat kay Bombo Cherry Grace Santillan. So, nagligada pa, nagkamamakalan na sa mga materials nila kay maniban na mag-order bala. So, gatag man sila materials and then ipahimo na lang. Mayara man niya sa nagabakal na lang gidya sa human. Kahit kadamo man niya sa ato nagapate yung adan nga. Bisan kulukulabos lang nga dara. Or gustuhan ba lang 30th month pa. Importante may mga nagakoto, nagailigpat-igpat, no? Gani may mga parol para nga mas mabatyagan nato ang espiritu sa Christmas. Speaking sa Christmas, pila na lang kadlaw na bilin. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 94 días sa banwa na bilin antes ang adlaw sang Paskwa. 94 days to go before Christmas. Sige, kulabos na ang aton nga tiyempo diri sa palatuntunan Bomboharay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bomboharay sa Udong. Dirigid lamang sa matudod nga numero 1. Updanay kitabwa sa moment sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapalagay
kapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri
Sa syudad sang Bacolod, ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan,
ipadala lang diri sa aton panatuntunan mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa mga misteryo sang kabuhi. Katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa ton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Hindi. Ano ini nga lugar ang nahamtangan namon? Tuari kami sa kway ba? Pulos bato kag mga duta ang makita ko sa palibot. Astro! Hindi ka magkahadlok. Kaupod mo ako. Dali ka. Papadahin kita sa paglakat. Ate, oo. Dalangkag ng mga kaupod ko nga makita ka. Kinausoy namon ang banas nga kipot? Hindi. Ang nagsugata sa aman, mga tanga ang mga itsura. Kagdaw mga kabog. Kadalag ko sang ila mga ngipon. Kataliwis sang ila mga dulunggan. Kag napuno sang balahibo ang bilog nila nga lawas. Kag nagaduko sila sa amon atubang. Bilang pagkilala kay Astro, nga ila pinuno. Oh, Diyos ko, amo balain ang ginasiling ni Astro nga kalibutan. Kag siya ang pinuno, dire? Oh, Diyos ko, ang braso ni Astro, ang braso niya nga ginauyatan ko, hinali lang nga napunos ang balahibo. Kag hindi ako makapatisi eh. Kakulihin na ang tanan. Tungod nabihag na ako sang unod sang duta. Tulokan ninyo ang tagaduta ngayon eh. Siya ang pinakamatahom. Kag pinakamaalam sa ila lugar. Nga nakatuan ko. Kag siya ang napilian ko nga magdala sang akon kaliwat. Kag nagadala siya subong sang akon anak. Ang matason nga mangin pinuno, ang mangin bag-o, galudhan sang bugos nga ginarian. Oh, Diyos ko. Nakahibalo ako nga wala ako sang mahimo. Kundi ang maghibi. Wala gid ako maguna-una. Nga ang lalaki nga ginigugma ko. Kagintugyanan sa kaugalingon ko. Isa gali kasakop sang demonyo. Isa kasakop sang demonyo. Na nagpakuno-kuno lang nga tawo. Malapad nga bato. Bato nga napuno sang sari-sari nga klase sang dahon sang kahoy. Samtang si Astro nagatulog lang sa akon. Kag doon nalipay siya nga ginabudlayan ako. Nagahiwat sila sang kasadyahan.
Kag makita ko ang madamo nga lamisa nga human sa bato. Kag ang mga baso kag pinggan, pulos-bulawan. Apang hindi mga prutas. O kung manamit kapag kaon ng unod sang pinggan. Kundi, itong nga kanon. Kag ang ilim nun nga ginatigi sa baso. Kulor itong nga likido. Hindi. Ano ini? Ang akong tiyan. Amat-amat nga nagadako. Kag daw ginalagas ko na lang ang akong pagginawa. Aragay. Ang tiyan ko. Kasakit. Kag gagalumbayag ang unod sa akong tiyan. Hindi. Do gusto na ini nga magwa. Kasakit! Manong-abot na ang ating Diyos! Magwa na sa lawas ko. Ari na ako dyan. Magwa na siya! Magwa na siya! Salawas ko. Naglakat na padulong kay Astro. Tao nga kabugang ginubunag ko. Nangilada ko matulog sa iya. Katalong sa iya mga ngipon. Kag malaba ang ikog. Si Astro. Nagkapalapit siya sa ako. Tapos na ang misyon mo sa among kalibutan, tagaduta. Anong buot mo, Silingon? Kinahanglan mo na magbalik sa imo ginhalinan. Apang wala ka sang may madumduman sa mga natabo sa duog na ini. Hinali lang nagpalamduram ang panula ko. Ano ba lang natabo? Ano? Walain ang ginatumpukan sa mga bata sa unhan. Ginapasaot nila ho. Anay ka, palapitan ko. Ay, oy, mga bata! Sino ang ginapasaot ninyo nga ina? Ang buang na! Hindi ako mahimo nga magsala. Si Karina. Siya ini. Karina, anak. Ginakas ako sang tigulang. Sino ka? Ha? Lola Maring? Kilala mo siya? Kilala ko siya. Siya ang akong anak ka na tula. 20 katuig na ang nakaligan. Hala! Katugay-tugay na gali! Kag wala gina ko maglaon, nga makita ko pa siya liwat. Ang dumdum ko, anay, kung mapatay na lang ako, na hindi ko siya makita. Karina, anak, dali ka. Mapauli na kita.
Kay Maring, Bah, Junel, ikaw gali? nabalitaan ko nga nagpauli na si Karina. Pag nadulaan siya sa gusto nga una-una. Oo, Junel. Kado ginakumos ang dughan ko magtulok sa iya. Ang sad to, talahaon nga babae diri sa aton lugar. Subong, nanginisa nakakaladlawan nga tinuga. Tungod nagbuang na siya. Kag wala ko makaibalusang rason kung nga ang nagsubong siya sinha. Nga hindi natin pagtilawan ipabulong siya, Chay. Ano? Basi lang kung mag-ayos siya kasubong ko. Be, pusto. Nadumduman ko. Apang hindi bala. Tungod sa kapaslawan mo sa paghigugma, kung nga nadulaan ka sang husto nga panghuna-una. Hindi, Chay. Be, anong buot mo silingon? Amo sining natabo. Magpamati ka, Chay. Oh, Diyos ko. Amoy lang matuod, Chay Maring. Ang lalaki nga nakita ko nga ginatabo ni Karina, dito sa kakahuyan, dito sa may nagasanga nga dalan. Isa ka tinuga nga katunga. Tao, apang ang dagway, kabog. Oh, Diyos ko. Kagsalamat niya napinsaran sa ginikanan ko nga ipabulong ako sa isa kasampaton nga surhano. Kagsakaluoy sang Diyos. Nagbalik sa normal ang paminsaron ko. Makaligad ang pila ka tuig. Sino? Sino nga mo nga surhano? Mangayo ako sang bulig sa iya. Basi pa lang kung mapaayo niya si Karina. Ginakulbaan ako, Junel. Ipahamtang na ang buot mo, Chay. May salig ako sa surwano ngayon. Mapaayog niya si Karina. Nagapati ako. Nga isa lang ang naghalit sa amon. Kag ang pamatuod, amo ang pagbalik-balik niya dito sa kakahuyan sa nagasanga nga dalan. Oh, ba? Oh, nagsinggit ang akon, anak. Dali ka, Chay. Kantuan natin siya. Tama na, anak. Hindi ka na maghibi. Luwas ka na. Nay! Ay, salamat. Salamat ka nakabalik ka. Matapos ka na dula ka sa silunsang 20 anyos, anak. Ano, Nay? Kanagapasalamat ako kay Junel. Tungod sa iya, nagbalik sa normal ang kaisipan mo. Si Junel siling mo, Nay? Oo. Apang... Naglayan na akong paminsaron. Tungod yung gamitan ako sang gahom sang lalaki nga ginatabo mo sa kakahuyan sang tion nga ito. Tungod sa kalayan sang buot sang pagpaslaw mo sa akon. Nagdesisyon ako nga panilagan ka. Kung makita ko kung sinong lalaki nga ginhigugma mo. Malayo ka na sa ginhandom ko siya nga sakiton. Apang naunahan niya ako. Inali lang ako nga nadula sa kaugalingon ko. Nanginbuang ako sa panulok sang tao sa sulod sa malawig nga panahon. Kagsalamat nga nasalapuan sa mga ginikanan ko, si Apoy Tansyong. Napaayo niya ako. Kagsubong, ikaw naman ang nabuligan niya. Diyos ko. Nuyagin ako sa imo, Junel. Sa pihak sang pagsakit ko sang buot mo, wala mo kita ko kintalikdan. Amo ko ikaw sinakapalangga, Karina. Junel? Nagtubtob subong. Wala ka madula diri sa kasing-kasing ko. Habang hindi na ako bagay sa paghigugma mo, Junel. Sana siling ko na. Ginahigugma ko ikaw.
Ano ka man, sino ka man, kag sa ikaduha nga kahigayunan, suliton ko sa pagsiling, nga ginahigugma ko ikaw. Kag kung batunon mo ako, mapakasal kita dayon. Junel? Kay Maring, okay man bala sa imo kung pangayoon kung pahanungkot mo, nga makasal kami ni Karina? Kung batunon gid man niyang paghigugma ko? Ay, wala sang duha-duha, Junel. Tubtob subong. Nagapabilin nga likom ang natabo sa akon. Sa kalibutan sa mga tao nga kabog. Ang pagpati nila. Nga ginhampangan ako sang taglugar, kag ginbayaan. Kani nga nagbuang ako. Kani ginapabahian ko na lang sila. Kag bisan si Junel. Wala makahibalo sang ginbuhat sa ako ni Astro. Gani, pabahian ko na lang nga magpabilin nga liko ang pagbunag ko sang isa ka anak ni Astro nga isa ka tawo nga kabog. Natapos na itong matahong kasaysayan kaysa itong palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Radio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13, 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa mas nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. 6.5 million pesos cash siyahan total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa! Narito ang isa sa mga online winners mula sa Sari-Sari Stores at Mini Groceries. Una nga hatag! 1,000. Ikaduha nga hatag! 2,000. Ikatatlo nga hatag! 3,000. Kag-aring imo balde sang Orocan, nganot nga 1,000 pesos worth of gift pack. Ako gali si Rocky Gomez, taga Barangay Kaduhaan, Cadiz City. Nagdaog bilang first winner sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 online activation sang Star FM kag Bombo Radio. Madamo gid nga salamat sa mga sponsors sang sining promo. Ang akong kwarta nga nadagan, igamiton ko ini sa dugang sa pagpamakal namon sang mga grocery para dugang unod sa tiyanggi kag dugang alawan. Sa liwat, madamo gid nga salamat sa Star FM kag Bombo Radio. Star FM, it's all for you. Basta radyo, Bombo, number 1. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno.
Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa sakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kuntiin man ako makaabot, kuntiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sa kasaysayan ni Dayan, gagin pasakop ni Cha Bising, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa ato bratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Nagpabilin sa kasing-kasing ko. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Kaayo gid kay Christian. Wala siya nagakataka sa pag-spoil sa akon. Ngabla nga makita ko kung ano nga klase sang lalaki ang ex-BF ko. Nga sa sulod sang pila ka adlaw, nagbalik ang paghigugma ko sa iya sadto. Oy, bisan ako, hindi makikipalukon nga Basta, ginagamuhan ako. Pero, nakahibalo ako. Wala sang patod nga padulungan ang balatsyagon ko para sa iya. Abi ko anay kung simple lang alangaang ang ginabatsyag ko. Apang naglala pagit.
Kag si Christian. Wala man untat ang iyagwas pasulod diri sa kwarto ko. Kag gina-check niya ang kahimtangan ko. Wala untat ang hikap niya sang liog ko. Hindi gid siya mapamtang. Gani, nagadtugang ang akong pagdayaw sa iya. Hindi ako kumplito sa gamit. Wala ko sandalang at thermometer. Abang nakaibalo ako, hindi magnubo sa 38 degrees ang hilanat mo. Kinanglan niya balason ka para madulang hilanat mo. O sige na, magbalik ka na sa pagigda. Nahuya na gid ako sa ginapakita niya nga kaayo sa akon. I'll be fine. Pwede ka na nga makagwa. No. Mababilin ako diri. Ha? Sige na. Magtulog ka na lang. Christian. Dayan, please. Hindi kay bodyguard mo lang ako. Abyan mo pagid ako Remember? Ay. Dali. Nalipat ako. Friends lang kami nga duwa. Dapat. Hindi ako magpaminsar sang kung ano. Sige na. Tingway nga makatulog. Sige na lang kani Mahigda na lang ako. Dayan. Oh, grabing balhas mo. Masikunubuhon kasi na. Kung magmalang balhas mo sa likod mo. Madali lang Butangan ko sang paper towel ang likod mo. Mas maayo ini kumpara sa sibin Kay maabsorb sining balhas mo. Sige na, pagtalikod ka. Kay butang ko ini sa likod mo. Ako na lang. Come on. Hindi ako magtulok sa likod mo Ibutang ko lang ini Sige na lang gani Nabatyagan kong kainit sang kamot niya sa likod ko. Kagagdasig ang pagpitik sang kasing-kasing ko. Ay, Pasik kung mabatian niya ini. Okay na, tapos na. Magigda kaliwat.
Ka magtakilid. Para nga mas okay ang pamatsyag mo. Sige na. Sige. Nahan na mo, ina. Magwanay ako ha, para makapaway ka sa Mayo. Kung may kinanglan ka, arala ako sagwa. Christian. Salamat ha. Makahuluya sa imo. Nangin pabugat pa ako sa imo. Don't mention it. Sige. Sagwala ako. Kaya tingwaing makatulog ka ha? Okay. Kung magdugay pagid ang amo sining sitwasyon, hindi na ako makahibalo. Kung paano ko punggan ang balatyagon ko para kay Christian. Matuod ka rin ginasiling nga first love never dies. Ay, salamat. Nag-okay na gid man ang pamatsyag ko. Hindi na ako mahuya kay Christian. Kag makapahuway naman siya, sang sagad pulaw buktaw sa pagbantay sa akon. Kag sa tago, nagakalipay ako. Tungod sang pagtamod nga ginapatumod niya sa akon. Ginabuhat gid niya ang hindi dapat nga buluhaton sang isa ka bodyguard para sa iya boss. Si Chester. 2 ka semana na nga wala makapanawag sa akon. Apang milagro. Nga wala ako makabatsyag sang kahidlaw sa iya. Ay, deep inside, nakahibalo ako sang rason. Kagdaw kinakonsensya ako. Dinner is ready. Ay, thanks. Ara na ako. Naset sang maayo ang lamisa. May nasindihan nga kandila sa tunga. Kag may isa ka bulak nga rose pa. Kag daswan, may wine pagit. Take your seat, madam. Do ka seryoso gid sa iyaw. Ano ba lang special nga okasyon? May 2 ka rason. Kung nga special ang gabi ngayon. Ano bala ina? Makaon lang anay kita. Karon ko lang ihambal sa imo. Nika. Ginbutangan niya sang red wine ang 2 ka baso. Aring imo, kagari man ang akon.
Cheers. Cheers. Oh, nag-inom ka na sa tubig? Hindi ka na? Okay na ako. Wala mo, dala dito sa biranda ang kupita mo. Kaya masunod ako. Imusong ko lang ang lamisa sa makadali. Dito kita mapadayon sa pagsugilan. Ano galing kinasiling mo nga duha ka rason? Kung nga ang espesyal ang gabi nga ini. Nadakpan na si Ed. Matuod? Sangsan ulang? Sa diin? Kaya na. Nakabaton ako sang tawagalin sa NBI. Wala ko na inigin sugi dayon sa imo. Kaya basi kung mangagad ka na sa pagpauli. Gusto ko nga buwas na lang kita mabalik sa syudad. Natultulan sang NBI ang ginapanaguan ni Ed. Kaya hindi lang gali si Aprilin ang naging biktima niya. Pang-apat na gali ini. Pang-apat nga kalibin? Oo. Atong una kag ikaduha, ginpatay niya tungod sa pagpangimon. Ang ikatatlo, nakapalagyo. Kag siyang naghatag sang kasanagan sa tanan niya ini. Si Aprilin? Nakutkot ng bangkay niya. My God! Patay na gid gali si Aprilin? Kag isa ako nga balasulon. No. No, Dayan. Wala ka sang sabi. Mayara! Tungod na batian ni Ed, nagpanawag sa akon si Aprilin. Kaginlaygayan ko siya. God! Ginakonsensya ako. Dayan. Dali. Dayan. Hindi kay si Aprilin lang ang naging biktima niya. May ara pa, hindi bala? Tata. Gusto na ina. Hindi pagbasulang ka galingan mo. Gusto na ina. Dapat gani maging malipayon ka na eh. Tudadak pa ng lalaki nga naghahandom sa kabuhay mo. Mabalik na sa normal ang kabuhay mo, Dayan. Ginbuhat mo na yung trabaho mo. Hindi mo silang kamatayon ni Aprilin. Ang importante, namatagan na sa hustisya ang kamatayon niya. Amo bang duha ka biktima pag ni Ed? Kag hindi gali Ed ang matuod niya nga ngalan, kundi Agustin. Agustin Bilyones. Taga-Leyte gali siya. Leader gali siya sa isa ka gun running syndicate dito. Kaga-aral na sa subong sa kustudiya sang NBI. Kagsunod sa abogado niya, may balatian siya sa paminsaron. Kapag siguro ko sa imo, nga hindi maging excuse ang diferensya niya nga ina. Agud hindi niya pagbayaran ang sala niya. Kung sa bagay, gusto ka. Kung magpaapekto ako, paano na lang ang iban nga mga biktima man sang pang-abuso? Sorry Mixed emotion lang ako. Right. Christian, ano gali atong ikaduha nga rason? Kung nga ang espesyal ang gabi nga ini. Amoy ng katapusan nga gabi nga mag-upod kita. Ano?
more tears to cry. Never cry, just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? I hate to say. Magabiyan sa dagitin niyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Dayan, gagin pasakop ni Tia Bising, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Nagpabilin sa kasing-kasing ko. Direksyon, Marnie Mungkal. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai. Good is the heart without someone to love. Good are these arms without someone to hug. What's the use of this lips without someone to kiss? What's good in embrace without the one that you miss? Tell me what's good in forever without the two and not together. What good is me without you? Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai. Tell me what's good in forever without the two and not together. What good is me without you? La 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 la. La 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 la.
kung itrap ka niya. I-report natin siya sa mga otoridad kung makadungka na kita sa isla. Kaganong mabulig sina sa aton, ha? Luring? Money talks. Pangita kita sa gusto nga pamaagi. Bayai ako. Oh, Bayai ako! tira ka na. Lorraine, kung nagkahibalo ka lang, akong unang nga ginasakitan sa mga tinagang nga ginahambal ko sa iyo. Apang kinahanglan niya palayuan mo ako. Kinahanglan niya palayuan mo ako. Animal! Animal! Wala sang record dito sa aton claim. Wala dito sang record. Naging pangabudlayan nato naging file. Kaglabaw sa tanan. Ang clerk nga mo nga aton gipaprocess ang aton claim nagbalibad nga wala kuno siya makakilala sa aton. Wala kuno Maria. Lorraine! O animal. Animal! Pati siya nabayaran ni Van Dyke. Nabayaran siya! Ang tanan nga ginhimo namon, naging wala sa pulos. Nagdaog na si Van Dyke. Kag subong nagdaog naman si Luat. Ang kasakit nga ginantos ni Chief Pablo, naging wala sa pulos. Kag subong na kay balo ako. Ang nagahimo sang matarong, sala. Kag nagahimo sang sala, among nangin matarong. Sapat ka, Van Dyke. Sapat ka. Apa magakita ay pakitaliwat. Magakita ay pakitaliwat. Sa diin na ba na si Jack? Wala man siya gihapon makabalik. Dapat. Ari na siya diri. Bangod nga siya naman ang mabulo sa pagbantay kay Pablo. Kag subong i-transfer si Pablo sa regular nga kwarto. Basi kung may nawilihan siya. Kag amoy na nga wala siya makaabot. Hindi ako makapati nga mabuhat niya ina. Ara na gali si daddy mo. Nagwa na sa kwarto ni Pablo. Pahuway na si Pablo. Wala pa si Jack? Wala pa, Conrad. Conrad, nasugiran mo na ba na si Pablo sa natabo? Wala ko sang kaisog sa pagsugid sa iya sang tanan. Dapat sa gana niya subong ang kasakit sang iya tiil. Kag hindi man niya gihapon mabaton nga wala nang iya nga tuhod. Sa ano ko masugid sa iya ang tanan nga natabo. Naging pangabudlayan niya, wala na. Mahulat lang anay kita. Kag hindi pagbasulang kaugalingon mo, Conrad. Hindi ako malipat sina. Sagsano lang. Daw pariho ba lang nga nagalupad kita. Daw sa hari ang akon kahalimbawa. Ang aton palibot daw pulos lang bulawan. Apang sa hinali man, naghari ang kakugmat kag kahadlok. May nahimo ayan ako nga hindi amo. Kung naghulag ako sang madasig, ayan na punggan ko ang nagakatabo. Sumpa ni Lorelai
Sa lambaha sila tanan. Pato pa ang silot sa ila tanan. Amoy ng masamig ang ginasiling ni Pablo. Conrad, isa ka aksidente ang natabo. Wala sang labot ang sumpa o kung ang mga istorya nga ginpalaton-laton. Kag nakahibalo kasi na, Conrad. Nakahibalo ako sina Maria. Nadulaan sang isa katiil si Pablo. Kag daw sa damgo lang nga ari sa punta sang aton tudlo. Nga nahimo nga daw sa morto. Kag wala kita sa may mahimo na. Amo lang ina. Nabudlayan kita tanan. Wala na kita sa may mahimo. Kinahanglan mo ng pahuway, Conrad. Mabalik na kita sa hotel. Buwas sa aga, buhato naton ang nagakadapat. Ma'am, Dad, sige na, lakat na kamo. Kinahanglan matuod ninyong pahuway. Kag ikaw, Lorraine, makapaayo si imo nga maglibot-libot diri sa hotel. Magpainit ka anay sa makadali sa silak sang adlaw. Oo, Mami. Makadto ako sa beach. Doktor, pangabayon ko kunta ni ikaw. Nga kunta ko ng ginasiling mo nga espesyalista para sa kay Choy Pablo. Mabuhat ko na, Mr. Galindo. Salamat kay doktor, ha? Kaga, doktor, gusto ko kunta ni mahibalaan kung pilang utang ko dire sa ospital ay. Kag kung pilang gastuhon ko, kung dalon ko ng tiyo ko sa biyak nga ospital, nga mong masugpon sa iya tuhod nga nadula. Wala bala sang medical insurance ang imo tiyo? Wala, doktor. Pero bayaran kong utang ko dire. Bayaran ko buwas. Mamangkutan-kutan niya ako sa schedule sa akong pagbayad. Para mahibalaan ko. Tugod mahimo pa ako sa paagi nga makakita sang kwarta para nga ibayad diri. May programa ang gobyerno nga makabulig sa inyo. Hindi magpasugot sina si Chuy Pablo. Nga ipadalom sa buhat sang kaluoy ang pagpaopera sa iya. Kaya baro ka, di prinsipyong tiyo ko nga inay. Ikaw ang mahibalo. Kag natabuan nga mabas ko kang imong tiyo. Maka-recover siya physically. Makahimo pa siya sa pagsalong kung gusto niya. Apang kinahanglan niya ang suporta. Kinahanglan niya makabulig para sa iya. Akong may balo sa iya, doktor. Kag doktor, salamat gid sa pagluwas mo sang iya kabuhi, ha. Kilalahon ko yun nga kabalaslan sa imo. Wala sang problema. Katungdanan ko ang magbulig, Mr. Galindo. Apang sabahin mo, masarangan mo ayan ina. Nagaisahanon ka lang. Masarangan ko, doktor. Bisan isahanon lang ako sa pamilya namon. Masarangan ko sa pagbayad ang utang namon. Mabalik ako kay Chuy Pablo. Pagkatapos nga matuman ko nga akong ginaplano. Ibaligya ko nga akong sakayan, kagamuman ng mga gamit. Siguro makabayad na ako sina sa ospital. Kaya ko naman, wala sa nabilin sa akon kundi ang akong bayo sa lawas. Kagang kwarta nga nabilin, gastuhon ko sa pagdala sa iya sa ospital, sa diin. Masugpunan ng yatil. Kag ang treasure, ngagin panguha namon, wala na. Nadula lang nga daw isa kaso. Kaya siguro sa mga tinion nga ini, nakasaylo na si Choy Pablo sa regular nga kwarto para sa iya.
Laom ko anay kung hindi ka mag-abot. Katahom galis ang kwarto nga kinsayluhan mo, Choy? Hindi ako interesado nga magdugay diri. Hindi ka gid man magdugay diri, Choy. Tugod masaylo kita sa ospital sa diin, among masugpon sang nautod mo nga tiil. Matakod na nga kung duha ka mga tuhod. Isa ka kahoy nga natakdan sang siradura. Choy, makabuta man kita sang strap kung gusto mo. Choy, nakakadto na bala diri mga palmas? Nakakadto diri si Conrad. Apang ginpahalin ko siya tugod. Daw hindi ko mabatas nga magtulog sa iya. Gadaw sa nagalukdo si San Cruz pakadto sa Kalbaryo. Di ng nurse. Kinahanglan ko na ang pills tugod nagasakit ng akong tiil. Sir? Karon ka na lang na akong hatagan sang bulong kung tapos ka nakaon? Hindi ako magkaon sa inyo pagkaon gado sa damog sa baboy. Hambalon ko anay si Doktor, sir. Choy, kung ako sa imo, hindi ba magbuhaton, ina? Basi bala mabalik ato, ha? Nga may dala nga dako nga dagom, kag-injeksyonan ka. Mahapos lang paghambal mo sila tugod may duha ka mga tiil. Oo, Choy, may duha ko ka tiil. Natuman ang akong handong. Nakaangkon ako sang madamo nga kwarta. Apang inalang ugaling. Manggaranon, apang inutil. Kagano buhaton ko. Babakal ako sang yate, kag maglibot sa bugos nga kalibutan. Apo nagasakay sa isa ka wheelchair. Wala sang huya ang sumpa ni Lorelai. Ang ila kamot nagahatag sang manggad. Apo nga isa ka kamot nagabayaw man sini. Wala namon makita ang kulintas, Joy. Arasay dalo mang kulintas. Apag wala makapatay sa ako ng gahom. Ginhimo lang niya ako nga inutil. Manggaranon nga inutil. Inutil, Joy, kag hindi manggaranon. Anong buot mo silingon? Ginsiguro ni Van Dyke nga mangin inutil ka lang. Anong buot silingon? Anong buot silingon ni Van Dyke? Ginagaw niya ang aton claim, Choy. Ginkuha niya ang tanan. Aton! Aton ato. Kag si Conrad, amo ang nagpa-register sa to. Wala na kita sang aton niya claim, Choy. Ang kay Van Dyke na lang ang ara. Ang ginhimo niya, ginbangalan niya ang mga opisyalis ng gobyerno. Punggan mo siya. Pang sano nga pagit, Choy? Madamo sa isang taong armado. Nagatrabaho sila sang wala sang untat. Kag nakapatod ako. Nadala na niya sa malayo ang tanan nga nakuha naton dito. Kagamo man ang ila namina sa Santa Filomena. Kagingkuha niya tana ang treasure nga ara sa akon sakayan, Choy. Bastardo! Kagingpabayaan mo lang ang himo niya, ina! Ginpabayaan mo lang siya! Ginpabayaan mo lang! Ginpabayaan mo lang ang kuhaw niyang tanan? Matalaw! Matalaw! Choy, hindi ka magbangon. Hindi ka pa maayo. Magbalik ka na sa pagigda, Choy. Sige na. Naamo sina, maghigda ka. Choy, makapalain pa sa imong pagbangon. Ang parte naman kay Van Dyke. Nagdala sa sang madamo nga mga tinao, kay pulos pa armado. Wala sang untat ang ila pagmina. Ganyan mo na. Nakuha niya ang tanan nga nakuha naton. Kaging pabayaan mo lang sa kabuhaton nila.
Ginpabayaan mo lang? Naglakat ka na kaging talikdal ang tanan nga to? Jack, ginpuhunan ko ang akong tiil. Nakaibalo ako sinatyoy. Nakaibalo ako kung nga nadulay na. Naglakat ako. Apang hindi ako magpanginmatay. Tungod lang sa salin sang Santa Filomena. Wala kita ko maghuna-huna nga amo kagani sina katalawan. Kung wala na ako nahigot, ni Jack. Nagliso siya. Doon ang giliad siya magtulok sa akon. Joy, kung wala ka na higot dire, hindi mo na ako makalakat. Ang buhaton mo lang nga mo nga magpaayo ka, anay. Kung magayo ka na, mahimo mo makalakat. Pag gusto ka kung diin ka makadto, kung anong buhaton mo. Apang samtang wala ka pa makalakat. Ako anay mamatod. Malakat kita, kag magsaylo sa laing nga ospital. Kag sa ano kita makahalin diri? Wala kita sa kwarta, Jack. Kag wala pa ako sa tuhod. Ang sakayan ko, Choy. Ibaligya akong sakayan ko, kag ang iban ko nga mga gamit. Kabisan paano, makasupot ako sang kwarta. Ginbaligya mo ang sakayan? Wala ka sang mataro nga ibaligya to, Jack. Akon ato, kag hindi imo. Akon ang katunga sa to, Choy. Subong din ibaligya ko ato. Kagamo man ang mga gamit dito. Upo ditong partida mo. Choy, ginhimo ko lang nagakadapat nga buhaton. Good is the heart without someone to love. What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without you? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo!